Presidente nga may ara sang 32,208,417 votes. Ti si Marcos na kag si Duterte sila niya ang first tandem nga gin-elect sa sa duha ka mga elective positions dariya sa aton sa pagka-presidente kag vice-presidente. Ini matapos nga sang sadtoan na isang 2004 ang gin-proclaiman sadto nga magtandem amo man sanday anay Presidente Gloria Macapagal Arroyo kag si Senator Noli De Castro. Kag ang pahayag gani diri sang President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga ang pinaka-valuable kuno yang butang nga mahimo yang mabaton amo ang boto sang mga Filipinos. Kaya makon mo 31 milyones ka mga boto kag mga individual ang nagaboto ya para ya sa imo. Dako ni actually nga dako ni nga pasalamatan kag dako man nga papel kag katungdanan ang obrahon sang isa ka presidente mangin sa sa mga sa nagapungko or magapungko pa lang nga vice-presidente. Kag tiang hambal dari sang ni BBM nga tiang iya dari nga makasalig sa iya ang tawo nga himuon niya ang tanan, himuon niya ang iyang mga pangako sa mga Filipinos. Kag nagpromesa man dari siya nga ti bisan nga hindi man niya mangin perpekto nga isa ka tawo pero tinguhaan niya o mag-strive siya para ya sa ikauswag sang aton niya nga pungsod Pilipinas. Nagpangayo man ni siya, naghingyo siya sa publiko si President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Naghingyo siya sa pangamuyo para ya sa iya kagaagod nga matungdan niya ang iya nga obligasyon bilang bag-o nga presidente sang Pilipinas. Yari bala pamatian naton ang nangin pahayag ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. I am humbled because for anyone in public service or in a public life, the most valuable thing you may receive from a fellow citizen is their vote. Because embedded in that vote are their hopes and their aspirations for the future. But also embedded in that vote are the trust and the confidence that they give to you to take them to that aspirational future. And that is why to have received over 31 million votes from our countrymen is as valuable a expression of trust as can be had by anyone in public life. And so for that I thank our people. And beyond that, I promise you that we may not be perfect, but we will always strive to perfection. Thank you very much. I congratulate all of those involved in the electoral process, the COMELEC, our teachers, our BPI, up to the National Board of Canvas here in Congress, for what I can say is, in my experience, the best run election that we have seen, and that it has reflected truly the voice of the people and the choice of the people. So I am all inspired by this responsibility that has been given me. So I ask you all, pray for me, wish me well. I want to do well, because when a president does well, the country does well. And I want to do well for this country. Nabatian si President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr.
Ti sa 58% niya nga boto nga nakuha si Marcos amoya ang unang presidente nga gin-elect sa mayorya matapos ang natabo nga EDSA Revolution nga amuman ang nagpahalin niya sa iya nga amay nga si Ferdinand Marcos Sr. Kagti si Duterte Carpio, si Sara Duterte Carpio, amo naman niya ang nagkakuha sa mayorya man sa pagka-vice-presidente nga may ara sang 61% gidya nga boto. Masulusobra siya sa katunga. Si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Siya ni actually ang nagadominar sa tuanay sa mga pre-election survey since pag-file pa lang niya sa Certificate of Candidacy sa November kag apisar sa apihak sa mga ginapangatubang niya kontrobersiya during niya sa campaign period. Kaangay na lang niya sa mga tax liabilities sang iya nga pamilya sa iya nga failure abi sa pag-attend sa mga biggest presidential interviews, mga forums, kag bisan sa debate nga gin-organized mismo sang Commission on Elections o kon COMELEC. Diyang pag-inisipay ni sang boto para sa pagka-presidente kag vice-presidente sa subong nga eleksyon naglawig lang gid lamang sang duha ka adlaw. Si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kaupod niya kahapon sa proclamation ang iyaman nga asawa, amo si Attorney Liza Araneta Marcos, ang iya nga mga anak nga day Simon, ang anak niya nga si Simon, kag ang iyaman nga iloy nga si former First Lady Imelda Marcos. Ara man ang iya nga mga kauturan, sanday Senatora Amy Marcos, kag Irene. Samtang si si Vice President-elect Sara Duterte Carpio nag-abot man siya sa batasang pambansa kahapon mga around 3 in the afternoon. Bangod gati naghalin pa dariya si Sara dariya sa aton sa Iloilo. Nagpadulong siya una sa may bahin sa Antique kag nagpadulong sa may Pasig City agod ngati magpasalamat man sa mga nagboto ya sa iya. Kaysa nangin pahayagan niya kahapon dito man sa may Pasig City, do hindi siya halos makapati nga dari sa Panay Island, hambalya, nakibot gid sa bangod nga ti una pa lang ginambal na niya sa iya kuno sa iya nga abyan nga ang Panay hindi gini niya makuha bangod nga ti iya niya sang iya nga kontra. Naging napasalig yan na niya nga buot nga hindi niya makuha ang mayorya nga boto dari sa may Panay Island. Pero sa pagkita niya sa mga boto nga ginisip dari sa Panay Island, siya pa yaang nagdaog. Di ang balyagan ni kahapon, wow! Nakibot gid siya nga nakuha niya ang mayorya nga boto sa pagka-vice-presidente dari sa may Panay Island. Kaupod man niya kahapon dito ang anay man na presidente nga si Gloria Macapagal Arroyo. Di pagkatapos niya, nagaling siya actually sa may Antique, bangod nga tiging bisita man to niya ang isa ka BBM Sara supporter nga napatay bangod ya sa amumani sa ginapahayag pagbuli sa iya bangod sa iya yang ginpili nga mga kandidato sa pagka-presidente kag vice-presidente. Kag amoni kahapon ante siya or pagkatapos niya kadto sa may Antique, nagpadulong siya dari sa may Iloilo kung sa diin madamo man nga mga local officials ang nakita naton dito sa may bahin sa Pasig City Arena nga nag-upod man sa nag-welcome man kay Vice President-elect Sara Duterte Carpio. Kagara matugani si Iloilo City Lone District Representative Jamjam Baronda, ara man si Vice Mayor Jeffrey Ganzon, manginang iyaman nga anak, ara man dito ang mga opisyal man sa kada distrito dariya sa may probinsya sa Iloilo. Di pagkatapos na dito, actually dasig lang man
si Vice President-elect Sara Duterte dito sa may bahin sa Pasig City bangod nga ti ginapadasig lang bangod nga ti may tambungan pa siya kahapon gintambungan niya ang proclamation dito ya sa may Manila. So kahapon kaupod niya nga nag-abot sa may batasang pambansa si Anay Presidente Gloria Macapagal Arroyo kag si Davao Occidental Governor Claude Bautista. Kag wala to ya actually ang presensya sang iyang amay si President Rodrigo Duterte, wala to ya sa may proclamation sang iya nga anak. Ti ang ilada ni nga mga promesa aside abi sa pagduso sang unity o kon pag-isa sa mga tawo dari sa bilog nga Pilipinas bisan ano man niya ang imuya nga political preferences lain man ang ginboto mo sadto kagati ang pahayag dari sa nga anuman sa mga nagdalaog especially sa under abi sa unity ilayan nga ti ilang tawon nga balanse o kon alalangay tululupong lang ang tanan equal lang ang tanan bisan niya ti sa mga tawo nga wala yan nag-upod sa ila or wala yan nag-boto para ya sa ila. Tinagpromesa dari sa aton nga matandaan, nagpromesa dari si President-elect Marcos nga panubuan ang electricity rates kag maga-provide man sang energy supply. Iya man dari gin promesa nga panubuon ang presyo sang bugas kun siya ang magdaog tay subong nagdaog siya maging proklamar na hoping ato na iba lang tawon ato ni lauman ang mga promesa nga gin pasalig sa aton nga kabay pa madayon. Isa diri sa ginalauman amo ni ang pagnubo sang presyo sang bugas 20 to 30 pesos kuno. Pero ti ilang tawon takod na possible gid man ini ang ining pagpanubo sa presyo sang bugas bangod nga ti kun lang tawon mo lang makaluluoy naman ang aton nga mga local farmers. Pila na lang ayhan ang humay nga ibaligya nila kung mag-amo na lang ni ang presyohanay sang bugas naton. Samtang nagpasalig mandari ang Marcos or si BBM nga padayunon niya ang Build program sang Duterte administration. I-prioritize niya ang development sang digital infrastructure. Sa may bahin naman sa foreign relations, nagpahayag dari ang spokesperson ni Ferdinand Marcos Jr. nga si Attorney Vic Rodriguez nga mahimo nga inclusive ini sa idalom sa Marcos administration kagti ang priority malang dari abi sa ilaya nga administrasyon amoya ang Philippine interest. Kung anong makapamayo sa pungsod Pilipinas amo na iya ang hatagan sang prioridad. Samtang si Vice President-elect Sara Duterte amo naman ni ang ginpili nga magapamuno sa Department of Education. Amo na nga kahapon sa may Pasig City ginwelcome man niya si Vice President-elect Sara sang mga katapo man sang Department of Education. Yara dito si Director Oitico, yara man niya ang mga personnel kag iban pagid nga mga manunudlo under Department of Education. At ginbaton na niya ni Inday Sara ang ining offer sa iya ni President-elect Marcos kag nagapasalig nga ang iya nga pagatutukan amo ang mga magaproduce kita ang magaproduce ang Department of Education sang skilled learners nga may ara ya sang potensyal o kon may ara magatatakya sa ilang paminsaron nga ang ilaya nga potensyal amo ya ang magatibong sang pungsod Pilipinas. Si Mayor Sara man or si Vice President-elect Sara Duterte nagpromesa man ini siya nga mangin supportive kag mangin loyal sa Marcos administration. Kag ti ang iya man dari nga ginpahayag tatlo actually ang iya nga promesa or plataporma para ya sa iya nga pagpungko.
Ang iya dari nga tutukan, una, amoy ang trabaho nga ti magahatag sa nga dugang dugang trabaho sa aton nga mga pumuluyo, especially nga naapektuhan kita diri sa nga COVID-19 pandemic. Ikaduha diri niya nga tutukan amo ang edukasyon para sa aton nga mga kabataan. Kagang ikatatlo amo ang matalunsay kag malinong nga pagpangabuhi sang mga Filipinos. Tikabay pa nga tanan nga mga ginpromesa kag tanan nga mga plano sa mga dalaog sa pagkapresidente paidalom pagkadto dari sa mga local positions dari sa aton kabay pa nga matupa ni mapatuman ini tanan para ya sa ikasanyog man naton o kung ikasanyog sang aton ya nga pungsod Pilipinas. Kung tani hindi lang kita maskam, hindi lang kita mabudol, hindi lang kita magsiling ti ang ginpangwaka nila patayog-tayog lang gid lamang sang ilaya nga ilang pagpasalig para sa mga Filipinos. Tinagapati kita nga ang ining mga ginpang promesa nila sa aton matupa gid. Oras sa Bombo Philippines Standard Time 2 minutos makaligad ang 5 sa aga. Iban pa nga mga balita aton balikan pagkatapos lang sa mga pahanumdoma. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mugid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayaras ang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Nahibalawan nyo bala nga ang pagkaon nga nagakontain sa mataas nga level sang oil o kung mantika makatugas ang heart disease kag hypertension? Isa sa mga rason sa heart disease amo ang oil nga aton ginakaon. Mayara sang 3 kasahi sang oil. Ini amo ang saturated fat, unsaturated fat kag trans fat. Kinahanglan nga may baluan kung ano ang maayo nga oil o kung cholesterol para sa aton lawas. Samtang kinahanglan man nga lantawon kung maayo sa lawas ang mantika nga ginagamit sa balay. Ang healthy nga mantika nga dapat gamiton sang tawo amo ang olive kag canola oil. Ang animal oil naman ang posible nga magpasaka sang level sang kolesterol. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon?
Kon kaisa, bangod sa imong nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imong nga kaugalingon, bangod ang imong nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Philippine Standard Time 5 minutos makaligad ang las 5 sa aga. Subong nga adlaw, mapagalauman nga karon sa hapon ang proklamasyon naman sa winning party list groups ang patigayunon sang Commission on Elections o kon COMELEC. Gina-anunsyo ni COMELEC Chairman Saydamen Pangarungan ang schedule bangod nga tinatapos na sang COMELEC amo man ang mga nagapungkong nga National Board of Canvassers ang pag-isip sa katapusan nga Certificate of Canvass halinya sa may Tuburan, Lanao del Sur. Di matandaan sa ginpatigayon ning special elections dito sa may bahin sang Tuburan bangod sa failure of elections sa among banwa kun sa diin 12 diri ka mga barangay ang naka-eksperyensya sa election-related violence, threats kag intimidation. Yang supervisor group nga ang maga-notify sang sining mga winning party list representatives ginathagman ni COMELEC Commissioner George Garcia nga ang party list group ang may bisang pending disqualification case ang hindi iya paghatagan sang certificate of proclamation. Apang kung ang disqualification case gin-file batok sa nominee sang party list, iga-proklamar sa gihapon ang party list organization. Tinatumod naman sa poll body kung ano yung party list groups ang may ara sa pending petition for disqualification. Lakip sa mga winners sa mga party list, amoy ang Uswag Ilonggo, rank 8 ini sila. Samtang maara man nakasulod ang Ambis Owa, ika-53 nga pwesto. Di ang lantawon taman kung ano yung amangin plano or mga programa man nga igapatuman sa mga ining mga regional party list organization, especially dari sa aton nga mga Ilonggos kag dari man sa may bahin sa Western Visayas. Oras sa Bombo Philippines Standard Time 8 minutos makaligad ang las 5 sa aga. Siya kiron ta sa hindi lamang madugay ang linya ni sang patrol. May baloon ta ang latest situation subong sa syudad sa Iloilo kag kun ano yang mga subong nga mga balita ang dapat yang pagabantayan. Oras sa Bombo Philippines Standard Time 8 minutos makaligad ang las 5 sa aga. Kag sa hindi lamang madugay aton man hibaloon ang update man sa sining ato balang ang lapsag balang na sa Puana sa may kanal sa may barangay Rizal, La Paz. Kay ti grabe man nga pagpanginwala sa lalaki o kon sa ginapahayag amay sa sining lapsag nga hindi tuya kuno ya bata ang ginhaboy nga nasulod sa may plastic. Ang ginpahayag lang tuya nga ti pasensya lang sa mga nagapamahaw subong dugo lang kuno to nga nasulod sa karton. Pero sa ginpamangkot kung sa diin ang karton wala sa mansa sang may itudlo amo nang malain bala kay ang gapadaso-daso sang emosyon kung sa nasiling paganisang iba na nagapanamit ka mga duwa pero kung katungdana na gani ihaboy nyo lang yung insigidang bata nga wala man na iya sang sala kung nga ayang syayaang naukpan. Oras sa Bombo Philippines Standard Time 9 minutos makaligad ang las 5 sa aga. Shakiron taanay ang linya naton sa patrol. Yara sa piyak nga linya si Bombo Rex. Bombo Rex, mayong aga. Mayong aga, Bombo Lensi, kag mga kabumbombo. Yari kita di subong sa Iloilo Terminal Market o ginatawag din naton nga super, no, usually. Kung makita din naton sa sulod buong mga kabumbo, may mga tao dire, pero kung di ba kung magwa kita, tama agad kadamo sa mga tao sa gwa. Kaya usually, hindi convenient gid para sa tanan sa ang ini nga oras para sa pagpanindaon para makasigurado ang mga manugbakal naton nga preska in terms man sa gulay o sa prutas sa mga karne, manok, kag baboy ilabi na gid sa isda.
convenient man kay tungod hindi init ang ini nga oras para sa pagpanindaon. Sa subong mga kamumbo aton man ibalon ang presyo sa mga utan diri sa merkado sa super. Sige, sige. Yari ako po daton si Sir Romel. Oo. Ibaloon ta kay Sir Romer Bomborex kung tagpila subong ang mga balaklon kung wala saka ang presyo sa mga ulutanon naton dira kag iban pagid nga mga baligyaanay, pero sa imo dara subong na obserbahan Bomborex medyo madamo-damo na gid man sa mga tawo nga nagapanindahan dira. Gini kadamo ang mga tao sa adlaw-adlaw nga tanan no. Labi na gid sa Bombolense, damo gid tao. Alos gani wala kita di parkingan taga-aga giniya. Alos daily gini. Oo, amo gani medyo masako-sako ginaya adlaw-adlaw ang mga merkado naton, hindi lamang dira sa may Iloilo Terminal Market kundi sa diin pagidya nga mga merkado naton sa syudad sang Iloilo. Sige pamangkoton taguro si Sir dira Bomborex kung tagpila subong baligyaanay sa aton nga mga ulutanon. Sige, Madam, mabilang salamat ng Bolense. Ikaw po natin subong si Sir Romel. Sir, mamangkot kita sa isang presyoanay sa isang Bombay. Mga lang presyo yung sakap. Kadang naman ng Mumbai nga ba ito yun ang imported mo na ng saka ang presyo. Oo, pila liwat Sir? Mumbai nga lokal ang mga saka presyo niya kadang imported niya white onion niya pan Mumbai. So, bali sir, ang lokal nga Bombay, sir, pila ang presyoanay subong? Pila subong retilanay. 80. Oo. Paano naman ang Nagmahal? white onion? Ang 100. 100. So, bali Bombolense, ang lokal nga Bombay, kag white onion, ang diferensya nila, 20 pesos gid. Oo, pero nagmahal man ko tabi si Sir kung nagmahal gid man. Nagmahal man gid, nagsaka, mag-isang presyoanay, isang Bombay, sa bansa. Ang saka. Okay. Bali isang ligad, mga pila na ang presyo, sir. Paano kita makambal nga nagmahal? Kaya isang liga, itong presyo nga amon niya retail sa lokal nga Bombay, 60 lang ang kilo. 60. Silong takiti na. Kung saka ng presyo. Nung gusto ko na sana. Mahalang gasolina. Kada mo man ang weapon niyo, no? Saka mo na kay layo man na lima naman, porkid. Oo. Sige, Kaya naman sige. hindi, wala yung nagsaka na presyo, mo lang ang dawa ka, ano, fighting. Oo. Maka-sustainer man, makatibawas man sila, Bomborex, kung amo na ang presyohan ay damo man, may nagabakal man ng mga customer dira sa ila. Bali sir, damo man sir ang manugbakal naton sa limbawa nga nagsaka man ang presyo sa Bombay, damo man sa Japon ang gabakal. Wala magalaban ng baklanay. Bali Bombolense, wala man kanugalubad ang baklanay dire kay tungod si wala gid choice ang tao mo kay tungod sa pangadlaw nga tanan amo gina ang ginagamit naton. Okay, sige. Madamo gid nga salamat kay Sir Bomborex. Madamo gid sir nga salamat, Sir Bombo Romel. Madamo gid nga salamat. Sige. Bomborex, sa ato na lang nga mga headlines. Akag sa aton nga headline news, Iloilo City Police Office may yara na sang kaugalingon nga forensic unit. Top 1 most wanted person nga may kaso nga duwa nga 2 counts of rape sa San Miguel, Iloilo, arestado. Kagang detalye sa among balita, bantayan sa akon nga pagpanumbalik nagikan diri sa Iloilo Terminal Market or Super ini si Bomborex Teves para sa pambansang radyo ng Pilipinas at consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo, Bumbo! Madamo gid nga salamat Bomborex Direktarya sa may Iloilo Terminal Market. So halos na tanan niya nga mga balaklon subong nagtalalaas na ano na lang yabi ang naganubo subong. Kay do wala gid puro na lang tanan nga nagamahal. Ikaw lang ang hindi. Oras sa Bombo Philippines Standard Time 15 minutos makaligad ang las 5 sa aga. Sing hindi lamang malugay, Shakiron manaton ang linya naton sa ilo kitaya. Tabok kita sa may pihakya nga pungsod. Shakiron taman karon ang linya naton sa may United Arab Emirates. Bangod nga ti baluon tato may ara na to nga una nga kaso nga na-record ang ining monkeypox case nila dito sa may United Arab
Emirates. Sila ni siya ang first Gulf country nga nag-announce sa kaso sa monkeypox. Ngati sila man mismo ginpahayag nila ginpahayag sa ilaya nga health agency nga fully prepared naman sila nga i-handle ang anuman nga outbreak. Kag tiini subong nga daan nagalapta na ang ining monkeypox virus sa nagkalain-lain nga mga pungsod dariya sa bilog nga kalibutan. Magluwas sa COVID-19 pandemic nga ginapangatubang naton, ini naman ang nagahatag sang kahangawa sa pila ka mga pumuluyo naton bangod sa sining itsura sang monkeypox nga daw kaangay sang sulalob. Pero ipaanggid mo siya sa sulalob, medyo madako niya ang iyaya nga madako niya ang mga bilog-bilog nga nagatubo sa imo nga kalawasan. Tiambaga ni isang iban, bisan pa kuno nga mag-2,000 ang ilang hazard pay. Kung in kaso nga ti palayo man, way taman ginapangayo, magsulod diri sa aton sa Pilipinas, hindi na lang kuno sila yung magwa sa ilatag sa ka mga panimalaya. Kay tikon lang tawon mo ni, ang ang ining una nga kaso, nga na-record dito sa may bahin sa UAE, amo niya ang natukiban nga isa ka 29 anyos nga babaye nga naghalin sa may West Africa. Di siya subong na bulong na ini siya ang ining nasambit nga babaye. Suno iya sa Ministry of Health and Prevention. Di ang sa halos pila na masobra pulo na ka mga lugar ang naapektuhan sang sining monkeypox virus. Actually ang ining transmission o kung paglaton niya man, hindi man siya actually kuno hindi siya bala madasig nga maglaton sa isa man katawo, pero amo lang ina ang may ara iya sang ginapatigayon nga isolation within 21 days. Hindi kita magsala, 21 days. Amo na iya dito sa may bahin naman niya sang United Kingdom. May ara iya sang isolation nga ginapatigayon, kaangay na lang abi sa sining mang pag-isolate sa kaso man sang COVID-19. Kay tibisan pa nga hindi niya madasig nga maglaton, pero ti ang siling bala nga makalalaton man siya sa gihapon. Lang siya siguro mahinay-hinay lang siya nga maglaton. Ipaanggid mo ya abi sa iban nga mga balatian. Ti ang ining monkeypox virus actually madugay na ining balatian nga natukiban sadtong payang 1900s. May ara na ya sang na-record nga monkeypox virus. Subong lamang ni nagatuhaw nga naglapta, hindi lang niya sa isa ka pungsod, kundi sa madamo nga mga kapungsoran. Kagamo ni subong ang ginaanuman diri sa aton sa Pilipinas, wala man kita sang may na-detect nga monkeypox virus, pero ang aton nga Department of Health nagapasalig na ya nga tikita diri ang aton nga monitoring mas ginpabaskog pagid, especially sa mga ports and seaports. Kay bangod nga ti ang mga travelers naton halin sa nagkalain-lain nga mga pungsod, amo na sila subong ang gina-screen kag ginatest man kag gina-monitor in kaso nga may ara sila sang sintomas sang monkeypox virus o kung sang iban pagidi nga mga balatian. Di madamo na ya subong magluwas sa COVID-19, may iban pa nga mga variants kita nga ginapangatubang kag amo naman ni subong ang monkeypox virus. Oras sa Bombo Philippine Standard Time, 19 minutos makaligad ang 5 sa aga. Check-in na ang linya naton, direkta sa mga United Arab Emirates. Yara sa piyak na linya si Bombo International Correspondent Evangeline Perez Evangelista. Yara sa piyak na linya, ma'am, maayong aga. Welcome sa Bombo Reports First Edition. Kaupod mo si Bombo Lindsay. Good morning, Bombo Lindsay. Good morning, bilog nga Western Visayas. Ma'am, oras diri sa amon, 20 minutos makaligad ang 5 sa aga. Dira sa UAE, ma'am, anong oras dira subong? Ang UAE time, 1:20 sa kaaganon.
Bao, aga-aga padagali sa inyo, ma'am. Salamat gid sa pag ano diri sa amo na pag bugtaw san temprano pa. Pero dira sa inyo sa UAE, nagakahangawa man dira subong ma'am Evangeline ang mga tawo dira sa inyo bangod nga tinaka-record na dira isang una nga kaso sa monkeypox ang UAE. Kung sa bagay ang tungod sa bilog nga GCC, ang UAE lang ang may pinakauna nga kaso sang monkeypox o ang ano kanini siya inang ginatawag nga viral zoonotic disease o monkeypox. Pero ang amon diri nga Ministry of Health and Prevention nag-assure naman sa mga residente sang UAE nga tanan nga safety measure ang himo nila para nga seguridad sang mga residente kung sa diin tanan nga investigasyon kag follow up kag contact tracing sa 29 years old gikan sa West Africa ila ginaubra. Ano pa daw assure daw kung ano bala safety naman kami dire. Okay. Pero ano ma'am Evangeline ang ginahimo nga measure sa inyo dira nga Ministry of Health and Prevention like for example sa UK may ara to sila nga ginapatigayon nga isolation within 21 days. Dira sa inyo ma'am may mga isolation man nga ginapatigayon? Ginpangambala naman sa Ministry of Health ang prevention ang mga medical facilities nga mag-report gid ila yon kung mayara si ang ila facility nga mga suspected nga mga sintomas para matap na ang pagpanglaton sang amo nga virus sa pungsod kag may ara naman sila sang lugar nga kung if in case na may kaso sang monkeypox dito na nila i-isolate ang mga affected. Okay, oo. Pero ang ining ano ma'am, ang first case nga ni amogid man ni ang babae nga halin sa West Africa. Oo, ang inisya na detect sang May 24, African siya, halin siya sa West Africa nga nag-edad siya sang 29 anyos. Kag inisya bisita lang diri sa may Abu Dhabi. Hindi siya residente. Okay, oo. Pero sa subong, ma'am, wala ni siya sang iban nga mga upod ang ining babae nga ni nga tibasi bala may mga naka-close contact siya nga mahimo or malaton sa ila ang ining virus nga ni Ma'am Evangeline. So far daw nag-contact tracing naman ang Ministry of Health pero daw wala man sang na ano nga may nalatunan siya pero naka-isolate na siya. Kag ginahatagan na siya sang mga safety niya parang hindi na siya nga makapanglaton pa. Okay, sige. Lastly na lang, Ma'am Evangeline, ma-request lang ko ma'am nga matagalog kita, bisan makadali lamang. Ngayon ma'am, ang ginagawa na measure ng gobyerno dyan sa inyo, especially itong Ministry of Health and Prevention upang hindi na mag-spread pa itong monkeypox virus since mayroon na kayong isang kaso dyan ma'am. Ngayon, ang Ministry of Health ng UAE, hindi na sila natatakot or sila ay naka-prepare na para if in case na meron dumami man ang kaso ng monkeypox dito, ang mga residente ay handa na at meron na silang paglalagyan kung saan man ang gagaling kaagad at hindi na makakapag-spread ng mga virus. Okay, sige. With this, Ma'am Evangeline Perez Espinosa, ma'am, madamo nga salamat sa oras nga ginhatag mo dari sa amon. Basing may luyag ikaw nga tamyawon dari sa Iloilo, especially sa Igbaras, ma'am. Good morning nang kalitira sa Hacienda Press sa Saraga, kay Sheila kag kay Alia kag kay Nabin, and then sa family ko sa Igbaras sa Barangay 4 ang Espinosa kag Perez family, kag sa parinti ko sa Kipot ang mga Imagi, Espinya, Antinor, Iorolpan, and Alipaw family kay nagapamati gid sila subong. Sige. Madamo gid nga salamat Bumbulensi, ini si international correspondent take two. Direkta diri sa Abu Dhabi, ini si international correspondent Evangeline Espinosa, Basta Radio, Bombo.
Madamo gid nga salamat Bombo International Correspondent Evangeline Perez Espinosa direkta ya sa may Abu Dhabi. So muna subong ang ila to yang bahin sa Ministry of Health and Prevention, may mga tikang naman nga ginahimo agod nga ti matapna o kun hindi na ya maglapta ang ining kaso sa monkeypox nga may ara na sila nga daan. Isa ka kaso nga na-record dito, isa ka babayi nga halin niya sa may West Africa. So ang United Arab Emirates, this is the first Gulf country nga nag-announce nga may ara na sila sa kaso sa monkeypox virus. Pero ti pahayag dariya sa Ministry of Health and Prevention, wala man gid ini nagatuga sa ika-alarma nila. Bangod nga ti nagasalig sila nga ting monkeypox virus, hindi man gid siya madasig nga maglaton sa isaya ka tawo. Ti madamo naman na nagabutang na sila sa mga precise mechanisms para sa pagdiagnose sa mga suspected patients nga may amos niya nga balatian. Ang ilang technical advisory team para sa pandemic control nakaprepara naman sa comprehensive guide para abi sa surveillance, para sa early detection sa mga balatian, kag management man sa clinically infected patients, kag mga precautionary measures. Ti ang monkeypox nga ni matuod nga ti hindi man ni siya fatal gid. Ugaling kay ti magkatuga na siya sang hilanat, muscle aches, mga swollen lymph nodes, chills, kag kaangay nga ti rashes bala kung ikaw yung matubuan sa chicken pox, matubo ina siya sa imo man nga kamot, kag sa imo nga guya mangin sa nagkalain-laing nga bahin sang imo ya nga lawas. Ang ining virus nga ni mahimo ni siya makatransmit pinaagi sa pag-contact man sa skin lesions o droplets sabi sang fluid nga halin niya sa imo lawas, halin abi sa imo nga infected person padulong man sa isaya ka tawo. Oras sa Bombo Philippines Standard Time 27 minutos makaligad ang alas 5 sa Agat Shakironta sa hindi lamang madugay ang linya sa patrol kay Bombo Rex si Baloon taya ang ining sabahin sang Iloilo City Police Office bangod may ara na to ya sang gintukod nga forensic unit. Amo man na ibaloon taman ang iban pagid nga mga balita nga dulong sa aton sang patrol kay Bombo Rex. Sa pihak nga bahin, ang ining istoryanta liwat ang ining outbreak man sa mga Europa kag sa North America. Bangod nga ti ang World Health Organization nagpahayag man niya nga ang ining risgo sa monkeypox virus mahimo ni siya matuod nga ti hindi man gid siya fatal, pero mahimo ni siya maglapta sa nagkalain-lain nga mga kapungsuran, especially sa mga populasyon nga ti may ara sa mga manubo abi nga mga immune system nga mga pumuluyo naton madasigid nga mag-transmit ang ining nasambit nga monkeypox virus. Ti ang transmission nga ni mahimo niya nga mauntat sa guasa nga mga endemic countries sa Central kag West Africa nga ginpahayag man na sa World Health Organization nga kung sariin manubo sa 200 ka mga confirmed kag suspected cases ang ilaya nga na record humalin sang early May subong bulan sa may bahin sang Australia, Europa kag North America. So muna subong may ara na sang pipila ka mga kaso ang nasambit nga mga lugar, mga pungsod naton dari sa bilog nga kalibutan, kabay pa nga dari sa aton sa may Pilipinas, hindi lang kita ya masudlan sang monkeypox virus. Tinagasalig man kita, itugyan nato na masalig kita sa gyapon sa Department of Health bisan pa nga ti makapila na kita ya ka beses nga nadismaya bangod ya sa ila nga mga ginahimo nga tikang ti subong isugal itaya tanaman ang aton ya nga nga pagsalig sa ila mapati kita na sa ila subong nga ti ang ila hindi sila mag-close anay sang borders bangod nga ti syempre subong ginalantaw man nila ang aton nga mangin ekonomiya dari sa may pungsod Pilipinas kag ti ang ila lang ya pagahimuon amo lang mga pag-strengthen sang monitoring surveillance kag testing dariya sa aton sa may pungsod Pilipinas. Wala lang anay sang pag-close sang border bangod nga ti
nagaano pa kita nga daan, nagaamat-amat pa kita liwat revive sang aton nga ekonomiya tuga sang COVID-19 pandemic. Ti kabay pa nga sa sunod nga adlaw basi makibot na lang kita bala mag-report naman ang Department of Health nga may una na kita nga kaso sang monkeypox virus. Bangod nga ti kaangay manis sa nangin sitwasyon naton sa nagligad nga 2020 kung sa diin bulan pa lang niya sang Enero, January 2020 ginambalan na nga ti isarado ang border pero wala sa gyapon bangod nga ti nagapakatiga ang Department of Health. Nagsirado kita sa border naton Marso na ya kundi lutsan kita kundi milyon ang mga na-record tadari nga mga na-infect sa COVID-19. Di kabay pa nga sa sining monkey virus or monkeypox virus hindi lang gid kita dari masudlan. Hindi nyo dapag piyunga mata nyo kag maglagaw-lagaw sa mga ports and seaports naton sa mga nagabantay dira agod nga hindi kita dari masudlan. Oras sa Bombo Philippines Standard Time 31 minutos makaligad ang 5 sa agat. Siya kirontang aton nga mga sister stations yara sa piyak na linya. Una-un ta, welcome and good morning Bacolod. And good morning. Maayong aga sa liwat Bomboan. Sa liwat maayong aga gid sa imo Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas. Sa mga balita namon diya sa may syudad sa Bacolod kag sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Una, ang incoming administration ni Mayor-elect Albi Benitez antes naman siya magpungko by noontime of June 30, tigin na may mga pila na siya sa mga ginhekutar kag mga ginahimo sa karon. Isa na dira, Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas, ang ining pag-meeting niya sa City Engineer's Office agod nga mas bilanunan ining 800 million pesos nga pagatukuron nga Coliseum diri sa may syudad. Kang ilaya nga plano sa iya nga transition team, kang ila nga gusto nga tibasi pwede pa malang hindi 800 million pesos gidya ang magasto mapanubo-nubuan ini nga kagayaban nga pundo pwede pa gamiton sa pagpakayo sa mga merkado namon driya sa may syudad sa Bacolod. Sumuman sa dugang panamon diri nga balita si Provincial Planning and Development Officer or Head Miss or Ma'am Maria Lina Sanogal or Marlene Sanogal na terminate bilang PPDO head. Pero siya, nag-file siya sang kaso sa kay Attorney Ray Frando Diaz kay Governor Bong Lacson sa Civil Service Commission. At sukuman sa dugang panamon diri nga balita bago lang kulanggit Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas na interview man ang aton nga Bombo International Correspondent direkta iya sa may Houston, Texas, si Sir Nor Morania. Nag-update kita sining pinaka-latest bala nga natabo nga shooting incident or pagmasaker sang 18 anyos nga bata nga lalaki dito iya mismo sa Texas. Ang pinaka-latest subong data, 22 ng patay. 19 ka mga kabataan sa sinanga eskwelahan kay excited patutani nga may activities sa school para sa ila sa nga mga recognition or graduation. And then duha ka mga manunudlo kag including siya ang 18 anyos ning bata ning lalaki patay man may anom tubtob pito pa sa mga ginabulong sa hospital including ining grandma o kon ang lola sining assailant niya ni nga una niya nga gintiro before siya nagkadto sa may eskwelahan agod nga maniro man sang mga kabataan dito including ang mga manunudlo. Ang ginahambal diri sa investigation tinaka-purchase siya sang armas duha gid abi kabilog Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas. Kaya ang explanation gani sa aton ni Bombo International Correspondent Nor Morania nga sa Amerika ya Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas hapos lang gid magbakal sang armas 18 anyos ka pwede ka na gid makabakal sang armas lutang kag tawo to ya may mga armas at isway nga balitaan ta na lang gid diri sa aton sa Pilipinas nga from time to time may mga massacre or may mass shooting because ang mga tawo to ya pwede lang gid allowed lang gid nga magposes ang armas. Mga balita naton diri sa may syudad sa Bacolod kag sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo nga salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Rojas.
Amon diri ang mga balita sa syudad sang Rojas kag bugos nga probinsya sang Capiz ang nagluntad nga shooting incident diri ho sa may banwa sang President Rojas, particular sa barangay Santo Niño, kung sa diin gani ang biktima diri ang isa ka anay barangay kapitan sang barangay Bayuyan sa amuman nga banwa. Kilala diri ang biktima kay anay barangay kapitan Nelson Daluyo kag residente sa nasambitan nga barangay kung sa diin gani nga ginbanggaan ni siya sang mga riding katapos ang riding in tandem kag ginluthang sa ulo ang amo nga biktima, lapos sa iya nga tangpugo, dead on the spot. Ginapahayaga nga ti wala makilala pa sa karon ining mga riding in tandem sakay sa Honda TMX nagaduag pula nga motorsiklo. Ang driver nakasuksok sang helmet nga itom kag jacket nga itom. Ang backrider nga amo ang gunman nakasuksok sang bonnet nga itom kag jacket nga brown nga may pagkapatig nga medyo ugis na. Sunoy na sa hepe sang President Rojas Municipal Police Station nga si Police Captain Alfred De Leon. Kag dugang padri sa ilang follow-up investigation kay manatabo ini kahapon sang aga mga alas 6 sang aga ti sa ilang pag follow-up medyo nabukid ini nga bahin nang nagdiretso pasaka ang motorsiklo sang mga sang riding in tandem pakadto sa direksyon sang pagwa na sa Pilar, banwa sang Pilar or dira na sa may mga banwa nga sakop na sang probinsya sang Iloilo. Sa panawagan diri sa mga kapulisan nga kung sino man ay nakakita noon si plata nila dira ang ginlawag naton nga description sang riding in tandem ti magpakigangot lamang sa mga katapos sang kapulisan kay sila nagpakigangot naman dira sa iban nga mga kaiping nga mga kabanwahanan and even dira sa may bahin sa probinsya sang Iloilo para nga kung may may aras na magpalabot sa ila nga nasiplatan nila ang amo nga bihikulo. Inakabig wala pa diri sang sang motibo ang mga kapulisan pero may pila diri ka mga anggulo nga ilang gina consider nga posible motibo sa mga katapos ang riding in tandem sa paglutang patay. Isa gani dira ang may kangtanan sa pangulitika kay man anay barangay kapitan ang isa dira posible man sa duta man isa ka mangunguma may mga kamaisa rin siya kag ang natabo sa nasambitan nga biktima sang tinalikdan nga tuig 2015 kung sa rin ginlagas ini siya sang isa ka motorsiklo man nga wala makilala ang driver. So man sa karon nagapadayon investigasyon sa magkatapos ng President Rojas Municipal Police Station sa amo nga insidente. Sa pihat nga bahin atong 56 tanan ka mga rescue vehicle sang nga ginpang purchase sang administrasyon ni Contreras ni Governor outgoing Governor Esteban Evan Contreras ining 56 ka mga rescue vehicles ginapabalik sang sangguniang panlalawigan temporaryo gid lamang nga ilang ginapabalik para sa inventory agod nga may baluan kun diri ang ila balang criteria sa pagpanagtag sining nasambitan nga mga salakyan sa mga kabanwahanan. Naibaluan nga ining rescue vehicle nga ini sunod diri kay board member Jonathan Sanibesa may arasang 25 million pesos nga budget sa 2020 kag another nga 20 million pesos nga budget sa 2021. Sa kabugusan 45 million pesos tanan ang pondo nga ginalokar sa amo nga 56 ka mga rescue vehicle. Kag ang madata na naman nga kaso sang pagpang-hold up diri sa syudad sang Rojas kasanag na sa ngamon diri nga city proper pero ining mga wala kuya nga mga hold-uppers nagapamiktima sa gihapon sang ilang nga mga mabiktima nga nagalagaw sa 10 oras ang kagabihon o kon kaganhon diri sa syudad sang Rojas. Kaginalantaw diri sa ngamon sini makatapos ang Rojas Component City Police Station suno kay Police Lieutenant Colonel Aaron Palomo
nga posible isa lang ka persona o isa ka grupo ang yara sa likod sang pagpang-hold up diri sa amon nga syudad sang Rojas kay man ang ila diri nga ginapunterya ining managalagaw-lagaw sa 10 oras ang kagabihon o kon kaganhon nga nagkinuti sa ilang nga cellphone sa dalanona. Amo ni so far maulita diri sa amon syudad kag bugos nga probinsya sang Capiz, Baligsimo, Bombolinsi. Madamo gi nga salamat Bombo Rita, Bombo Radio Rojas, sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Mayong aga Bombo Lensi, kag mayong aga man Bombo Radio Western Visayas. Ang amon nga mga nagapangunang nga balita diri sa Banwa sang Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklan. Una diri ginaduso subong ni Kalibo sang ang bayan member Ketche Luces nga magtukod ang lokal nga gobyerno sang Kalibo sang isa ka mental health facility. Ini matapos nga matalupangdan ang pagkinalhit sa mga individual nga may diferensya sa paminsaron diri sa amon sa Banwa sang Kalibo. Ket tiempo na inaini suno sa ila nga makaangkon man ang Banwa sang Kalibo sang pasilidad nga makabulig sa mga individual nga hindi masarangan sang ila pamilya nga maipabulong. Kay kung sa may mga diferensya lang sang paminsaron ang aton pagaistoryahan, manggarunon gid kami diri sa Banwa sang Kalibo. Dugang man niya balita diri sa amon, nauli man sa Rambulan ang masadya tani nga binaylihan sa barangay Pagsanghan diri man sa Banwa sang Banga bilang kaparte ini sang ila selebrasyon man sang ila kapiyastahan kahapon nga adlaw sang Miyerkules. Suno diri kay Kagawad Arnolfo Dominguez nga natabong insidente kahapon sa aga-aga samtang nagapatapos na tani ang ini nga binayli. Ginasugid nga may anas ang duha ka mga individual nga nakaangkon sang way pagkailintindihan sa tunga man sang dance floor samtang nga naga-asaot-saot nga nagresulta gid sa ini nga rambulan. Ang iban sa mga biktima padayon gid nga naka-confined subong diri sa Aklan Provincial Hospital matapos nga ginpanglampusan sang butong kag may ara man nga tinamaan sang bubog sang nabasag nga bote. Samtang dugang nga balita man diri sa amon, dismayado gid ang isa man ka negosyante nga nagapanag-iya sang isa ka restaurant matapos nga ginbit-bit sang way nakilala nga persona ang iya nga mga ginpamakal nga pagagamiton sa iya paglaha man sa iya nga business nga which is isa ka restaurant. Dito ini sa may bahin sang Numancia ang iya nga business pero siya amo ang taga-Banwa sang Kalibo kag nagpa-record naman ni siya sa Kalibo Municipal Police Station matapos ang ini nga insidente. Kay ti Bombo Radio Western Visayas nanindahan siya kag ginbilin niya lang anay ang iya ginpamakal sa prente sang Kalibo Public Market apang sa iya pagbalik kapag talikod pagbalik waay na ang iya nga ginpanindahanan. Sa pag-review sa CCTV footage ang nagkuha sa iyang karga, ang iyang ginpamakal, isa ka babae nga ginatansya nga may kataason nga 5'3 hasta 5'4, medyo chubby, kag nagasuksok sang violet nga t-shirt, kag iniman ang nakasuksok sang shorts. Amo lang ni so far, ang ato nga nagapanguna nga balita diri sa Banwa sang Kalibo, kag kabugusan nga probinsya sang Aklan. Back to you, Bombo Lensi! Madamo gi nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita ti padayon padari nga gina ang paghibalo sa kapulisan sa iban pagidyang nga mga detalye may kaangtanan ni sa pagkasapo sa lapsag nga nasulod sa plastik kag wala na yasang kabuhi sa may kanala sa Barangay Rizal, La Paz, Iloilo City. Tisuno dariya sa pulis sa may La Paz Police Station nga tubtubya kahapon hindi pa yan nila maistorya sang maayo ang ining iloy sang lapsag nga 24 anyos. Kay posible yara pa iniya sa state of shock nga admitted pa sa gyapon tubtob subong
sa may ospital. Tinaibaluan nga nagwa sa investigasyon nga sa iya ginaistaran nga boarding house nagbunag ang ining babayi, pero santoya sa lalaki nga ka-live-in partner ni sang 24 anyos nga babayi, hindi kuno yalapsag ang ilaya nga haboy. Ti padayon niya sa gyapon nga nagapanginwala ang ining lalaki. Kay ti ambal niya dugo lamang kuno toya ang nasulod sa may karton. Sa pihak nga bahin, ginagpakigangot man kita diri aga pa sa aton nga Bombo International Correspondent direktaya sa may UAE si Mama Evangeline Perez Espinosa. Bangod nga ti ang UAE amo ni ang first Gulf country nga nag-announce nga may ara na sila sang una nga kaso sang monkeypox. Pero tinagpahayag man ang ilang Ministry of Health and Prevention nga fully prepared na sila nga i-handle ang anuman niya nga outbreak o kung anuman niya nga balatian, specifically ang ining monkeypox virus. Kahit ang UAE, amo ni siya ang second nga Middle Eastern country matapos ang Israel nga nakadetect man sang monkeypox. Kaga ang ining babayi, ang ining kaso nga ni natukiban sa isa ka babayi nga 29 years old, naghalin ini siya sa may West Africa. Kag subong nagapadayon ni siya nga ginadapatan sang medical treatment. Di ang naman in place naman ang ilato yung mga precise mechanism sa pagdiagnose sa mga suspected patients. Kag mangin ang ilato yung technical advisory team para sa pandemic control, nakapreparar naman sa comprehensive guide para sa ilang surveillance kag early detection. Samtang, ti kahapon, ginproklamar na Bombo Radio Western Visayas sanday President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kag Vice President-elect Inday Sara Duterte Carpio. Te gani kabay pa nga sa ilay nga pagpungko, Bombo Radio Western Visayas, kabay pa nga mag-uswag na ang Pilipinas kay do permi na lang yan kita nga nagabayad sang utang sang administrasyon. Di ba labong-buan? Ti Bombolinsi kay ti, syempre amo na lang ginahambal nila ti the people have spoken. Kuno mo 31 milyones na ka mga tao ang nagboto sa ila, di pero pareho sila boto, ti botambalon ti respetuhon ta kay ti majority no sang tao nagbutar sa ila. Ang aton lang dira Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas nga sa ilang pagpungko sa pwesto kay hindi mo pan sila makritisar subong kay why pa man sila gani kasugod sa pagsugod nila ti damo ya problema luwas sa utang Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas ting problema tagi jablas gatong no de bla why ni siya na sulbar sa current nga administration botang balon gataas ganubo pero gataas gidya generally speaking ang problema sa gatong nga nakaepekto maski sa aton nga mga nagapanguna nga mga balaklon ti kabay pa isa na sa hatagan sa pagtamod sining incoming nga administration Bombolinsi. Amo gid bomboan kag ti mahingyo pa yang daan ang Department of Finance sa next administration sa sining administrasyon man ni Marcos nga kakaso na lang ang VAT exemptions agod nga ti maka-generate pagid sang at least 142.5 billion pesos kada tuig. Kag ina gamiton Bombo Radio Western Visayas sa pagbayad sang utang sang Pilipinas. Tiyamakon mo ang mga imol, mas maga-imol pagid kun mag-amo sini. Te kun utang, lipay-lipay, magbaydanay na kita payaang sukton. Ka very wrong gid, Bomborita. Ang masubo-subo no nga realidad Bombo Radio Western Visayas sa aton iyang pungsod Pilipinas sa panggobyerno pero ti hambal ganin nila way pa kita natawo ang mga masunod naton nga mga henerasyon may ara na yagid man nga mga utang ang aton iyang pungsod Pilipinas sa iban iyang mga nasyon kag magkabigyan ina nga hindi na posible madula iya Bombo Radio Western Visayas sa aton nga mga Filipino kag iban nga mga nasyon iban nga mga pungsod may mga utang man na Bombo Radio Western Visayas Bombolinsi. Tiamo gid ti sakto ginambal ni Bomboan nga dako naman nga libog sa ulo sang
masunod nga administrasyon bangod nga ti magluwas sa utang agod nga ti respondihan ang ining pandemya, manubo man nga daan ang revenue sa idalom sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte. Kung sa diin ang utang sang Pilipinas naglabot na sa 13 trilyon pesos. Kagamo ni subong ang mangin anomani ginalantaw man ni sang mga pumuluyo naton kung paano niya paano ni solusyonan i-address sang incoming administration ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Bombo April. Tama ka gidira Bombo Lensi, no? Kay ti amo gid ni ang ginapangatubang amo ang problema diri sa aton sa pungsod Pilipinas, kaya wais ang improvement. Kay ti bago nila aywan ang ila administration, mayara nagagisang utang. Ay ti ang next administration, hindi lang ang iya problemahon ang iya man nga future nga mga plano, kundi problemahon niya pa ang dati pa nga mga kapalpakan man sang nauna pang administration. Hindi lang kay Presidente Rodrigo Roa Duterte, no? Kay ti amo ni, no? Just like ang mga pumuluyo ang magbayad sa ini nga mga utang, no? Ibalik sa pumuluyo te ang ginutang para kuno sa mga imol, para sa COVID response, para sa mga proyekto, para sa pumuluyo. Kay gali pumuluyo man ang magabayad. Te binbalik lang gali man sa aton, Bombo Lensi. Amo gidido kita man lang mismo ang nagastoya kag naghatag mismo sa aton nga kaugalingon. Ti ang ining utang nga daan gasampawanay na lang ni halin sa sadtoanay nga mga administrasyon mabili na Manila sa next naman nga administration. Dayon ang next administration may bilin man nga utang isaylo naman masampaw naman to sa masunod naman nga administrasyon. Wala na yasang improvement san o kita yan ni mauswag ang aton nga pangabuhi kag wala kita sang may problemahan nga utang man. Ti lantawon ta sa sining pagpungko man lantawon ta mangina ang liderato sang magapungko nga presidente kag bag-o nga vice presidente. Sige lang alang na gid ang ako nga tiyempo hindi ko na pagbalik sa inyo. Madamo gid nga salamat Bombo Radio Bacolod, Rojas kag Kalibo. Sa liwat, ako si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo. Bombo! Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kauntasang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw.
Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasambit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa 2 ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasambit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imong paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imong kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami sang legs sang isa ka tawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang 2 ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng 2 ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism.
Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sa... Bombo Philippines Summer Time in Punto Las 6 aga ka Bombo mayong aga. Welcome sa Bombo News and Views Morning Edison sa mga adlaw sa Huwebes, Mayo 26, 2022. Kaming imo newscaster Bombo G sa Padios. kag Bombo Ayan gahete sa mga headlines sa top story of the day. Manakanyang nagpalabot sang pagpaginbulahan kasunod sang proklamasyon kanday President-elect Bongbong Marcos kag Vice President-elect Sara Duterte Carpio. Pamilya ni Sara lakip na nga maay nga si Presidente Duterte no show sa proklamasyon. Balita lokal, 24 anyos nga Iloy nga naghaliid sa bagong bunag nga lapsag sa Barangay Rizal, La Paz, Iloilo City. Nagapabilin pa subong sa ospital. Hindi pa may istorya suno sa kapulisan. Sa balita nasional, 55 ka man nagdaog party list proklamar na sing COMELEC karon sa hapon. Uswag Ilonggo kag Ambis Uwa lakip sa mga nagdaog. Sa luwasang pungsod, hindi magnubo sa ukon 50 ka mga mangunguma. Halos dulungan nga ginpamatay sa mga militante sa Nigeria. Sa balita sa negosyo, Pilipinas maga-import ng frozen fish sa Hunyo agud ma-stabilize ang preso kag supply sa isda sa pungsod. Sa hinampang, dumanggasanan martial artist nga mong pinakauli nga naghatag sang gold medal para sa Pilipinas sa 31st SEA Games. Eksklusibo nga ginpakigbahin sa Bombo Radio Iloilo ang istorya sa likod sang iyang pagpanikasog. Sa balita sa entertainment and concert, international pop superstar nga si Justin Bieber balantayan sa Pilipinas sa Oktubre. American pop rock band nga Lainey kag Westlife mabalik man sa Manila. Sa ikaayong lawa sa pagkaon sang Palawan, nagapanubo sa risgo sang heart disease na sa health expert. Kag sa balita espesyal, elektrisan nga luyag isekreto nga pagpakikita sa iya karelasyon. Hungod nga ginapatay ang kuryente pag-abot sang zero baw bilog nga barangay. Nagakaapektuhan kung sa dinini kag paano sa nadakpan. Aton karon hibaloon kag sino ay haniya karelasyon. Kilala bala ni Bombo G sa bantayan. 2 minutos makrigad sa lasais ka Bombo Radyo Iloilo. Mahimo mong malantaw sa Facebook Live at YFM Bombo Radyo Iloilo. O kung i-type mo lang ang Bombo Radyo Iloilo Live. Mahimo mo man kami mabatian sa mga cellphone pinagi sa Bombo mobile application. Mangin updated gaman sa pinakaulihing nga balita pagi sa pag-log on sa www.bomboradio.com, ang official website ng Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Ini nga mga impormasyon kag mga balita ipakigbahin mo na sa imo nga mga abiyana. Imo mga himata diri sa Pilipinas kag mangin sa luwasang pungsod. Kagkaroon sa detalye na sa mga balita, top story of the day, nagpangabay si President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sang pangamuyo halin sa mga Pilipino kasunod sang formal nga pagproklamar sa iya bilang ka-17 nga presidente sang pungsod. Sunod kay Marcos, hindi man sa mangin perpekto nga presidente apang tinguhaan niya ini sa tion nga makapungko na sa pwesto. Nakakuha si Marcos sa maragtason nga masobra sa 31.6 million votes sa bago lang nagtakop nga 2022 national elections. Katumbas ini sang 58.77% sang kabugusan nga nagboto sa presidential race. Si Marcos kag si Duterte ang unang nga tandem nga nailiher bilang presidente kag vice-presidente sang pungsod. Halin sang naproklamar sanday former President Gloria Macapagal o kaganay Senador Noli de Castro sa amuman nga mga posisyon sing 2004. Yan ang kabahin sang pahayag ni Marcos pagkatapos sang proklamasyon sa Kongreso. I am humble because for anyone in public service or in a public life, the most valuable thing you may receive from a fellow citizen is their vote. Because embedded in that vote are their hopes and their aspirations for the future. But also embedded in that vote are the trust and the confidence that they give to you to take them to that aspirational future. And that is why to have received over 31 million votes from our countrymen is as valuable a expression of trust as can be had by anyone in public life. I am inspired by this responsibility that has been given me. So I ask you all, pray for me, wish me well. I want to do well because when a president does well, the country does well.
and I want to do well for this. Nabalian si President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Gindedikar naman ni Vice President-elect Sara Duterte Carpio ang iya kadalagaan sa 2022 national elections sa mga biktima ng terorismo, pagpangabuso, kriminalidad kag bullying. Sa iya malipot nga mensahe matapos ang proklamasyon sa iya bilang vice-presidente sang pungsod, ginpahayag sang presidential daughter nga nagapasalamat siya sa oportunidad nga ginhatag sa iya agod nga makaluwas ang kabuhi sang iban nga tawo. Ginsulit man sini ang unity nga mong naging popular nga campaign message sang ila tandem ni President-elect Bongbong Marcos sang tion sang pagpangampanya. Ginpasalamatan man sini ang Commission on Elections o kunang COMELEC, ang mga manunudlo, ang mga uniformed personnel, kagang Kongreso, bangod sa generally peaceful and orderly elections. Naglikaw naman si Duterte Carpio sa pamangkot kun nga wala ang iban nga katapos sa iya pamilya sang ginpatigayon na ang proklamasyon. No-so kahapon sa proklamasyon ang amay ni Sara nga si outgoing President Rodrigo Duterte, amo man ang iya iloy nga si Elizabeth Zimmerman. Utod nga sa Davao City Mayor-elect Sebastian Duterte kag re-elected Davao City 1st District Representative Paulo Duterte, amo man ang yabana nga si Attorney Mans Carpio kag mangin ang iya kabataan. Kaupod ni Sara sa proklamasyon kahapon si Anay President Gloria Macapagal Arroyo kag amo man si Davao Occidental Governor Claude Bautista. The Commission on Elections, our teachers, police and soldiers, and the honorable members of Congress in joint session, thank you for a generally peaceful and orderly election. Ang akong pagdaog, mo'y kadaugan sa tanan, nitabang, naningkamot, o misuporta ka nato. The opportunity to serve as Vice President, I dedicate to Kian Gabriel, to Larry, to Jaren, and Frederick, and all those who passed because of terrorism, abuse, criminality, and bullying. Thank you for the opportunity to save lives. Si Vice President-elect Sara Duterte Carpio. Samtang balikan naman nato ang nangin mensahe sa mga leader sang Kongreso kanday President-elect Bongbong Marcos kag Vice President-elect Sara Duterte Carpio. Yari si House Speaker Lord Alan Velasco. In previous elections, Filipinos voted for President and Vice President from different parties. Finally, this year, we will learn the importance of voting for a tandem, a uni-team that can work together, a uni-team that can collaborate with each other, and a uni-team that can push for a shared national agenda. Nabalian si House Speaker Lord Alan Velasco. Yari naman si Senate President Vicente Tito Soto III nga nakasumpong mananay ni Duterte Carpio sa pagka-vice-presidente. You have been placed by God in this position for a reason. May He lead you into your purpose and may you live it courageously. In every step you take, may God protect you. I pray for God's blessings for your leadership, you and your family. Congratulations. Nabalian si Senate President Vicente Tito Soto III. Sa kaangot sa gihapon nga balita, mangin masako na ang pila ka grupo nga may katungdanan sa matabong nga transition sa pagsugod sang administrasyon ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ini nga mga grupo ang ginabugusan sang transition team, inaugural committee, search committee kag policy team. Sa interview sa Bombo Radio kay Attorney Ian Lee Ananoria, Iloilo Provincial Complex Supervisor, iagin patpat ang nagkalain-lain nga papel sang sining mga komitiba o kun team. Suno kay Ananoria, ang transition team nga gintukod sang President-elect ang in charge sa pagpasiguro sang matalunsay nga transition halin sa daan pakadto sa bago nga administrasyon. Kaginalkipan ini sang paperwork ang isang government records, equipment, data kag koordinasyon. Ang inaugural committee naman ang mag-coordinate sa mga ceremonial, invitations kag iban pa nga mga detalye sang inaugural ukon ang pagsugod sang bag-o nga administrasyon. Ang search committee kag policy team naman amo ang mag-aid sa appointments kag policy goals ang bago nga presidente kag siguraduhon nga nagalinya ini sa nagapadayon nga mga proyekto kag pending nga mga posts sang outgoing administration. May transition team na siya nga para mag-istorya sila
paano ang mga programs nga padayonon, mga turnovers ang ila liabilities sa office, mga programs nga ginapadayon. Pero usually ang transition team it's all about mga turnovers, ang mga properties, mga liabilities nila sa opisina. So sa national level, I think it's a grander scale. Kaya medyo grabe na ang medyo larger scale na yung pag-transition. No? It's an entire administration. So it's always fascinating to watch in ang mga bagay. Ginpaathag naman ni Ana Noria nga may kahilwayan ng President-elect kung luyag sini nga mag-estar sa Malacañang o kung hindi. Sunod sa abogado, pesar ginasiling nga ang pag-estar sang President-elect sa Malacañang Palace ang magaresulta sa masangkad nga transparency kay safety niya. May choice ini gihapon nga mag-estar sa lain nga residence malapit sa Malacañang. Kung magdesisyon ang incoming President-elect na mag-estar sa main Malacañang Palace Building, sila ang magapuyo sa sulod sang isa kadako nga complex nga may masobra na pulo ka mga main halls. So I think it depende na sa president. The powers of the president is very vast. Damo na siya because he's the representative sa atong pungsod and the head of state. No? So medyo ang iyan ang powers, medyo lapad kinakatama, and he has the latitude to decide on a lot of things. No? Depende siya preference kinaya and on how he will lead our country. Si Attorney Ian Lee Ana Noria. 11 minutos makrigad sa lasay sa aga sa pagpanubalik ka bombos ng Bombo News and Views Morning Edition. Bantayan dugang pang mga balita makrigad lang importante nga mga pahanumdom. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online o kung pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbuli, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Natak-an ka na bala magsabat sang pamangkot nga nagibi ka? Ini bangod masaming nga nagapalamarok ang imo mata bangod sa pagluha-luha sini? Hindi ka man broken-hearted, hindi ka man masubo kag wala ka man nagahibi. Ano ba lang nagatugas ang watery eyes o kung tinatawag nga epiphora? Ang epiphora ang tugas ng overproduction sang luha o kung hindi bastante ang tear film drainage sa aton mata. Suno kay Catherine E. Duncan, ophthalmologist sa Pittsburgh, Pennsylvania, sa Estados Unidos, ang luha nga hindi makagwa sa nasolacrimal system ang nagailig sa nawong sang tawo. Ang epiphora ang masami nag-develop sa edad nga 12. Ini ang nakaapekto sa aton nga mga mata, apang ini ang posible man nga mabulong. Ang epiphora o kung pagluha-luha sa mata ang mahapos ba diskubrihan kung mabulong. Apang maiban nga pasyente nga kinahanglan nga magpalantaw sa eye care specialist o kung ophthalmologist. Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kung fake news. Ikaw,
Nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang Minutos makiligad sa alas 6. Agad nga pamati ikaw kabombo sa Bombo Edition News Morning Edition upod mo sa gihapon. Bombo G sa Padios. Kang bombo ayan gahete sa ilo na kita sa detalye sa balita lokal. Masugod na sa bulan sang Hulyo ang voters registration para sa barangay Sangguniang Kabataan o SK election sa Disyembre 5. Sa interview sang Bombo Radio kay Attorney Will Arsenio, Antique Provincial Election Supervisor, igin pahayag nga magaprepara na ang Commission on Election sa CONCOMELEC sa pagpanghanda para sa barangay kay SK election. Suno kay Arsenio, wala ginakonsiderar sa COMELEC ang pagpostpone o kon resetting sa election. Ginpahayag ni Arsenio nga wala pa sang laing nga napirmahan agunikan sila ang eleksyon dugang pa sa natungdan mangin manual kag hindi automated ang pinili ay nagpainaman sang 8.6 billion pesos nga pondong gobyerno para sa barangay and Sangguniang Kabataan elections. Yes, we were informed by COMELEC Manila, although unofficially pa lang, mag-resume ang target July. Immediately right after ng pag-file ta ng SOSE sa June, by the next month, maka-resume kami sa registration. Kay ang aton SK and Barangay NSK elections is December 5 to 2022, the same year. Sa voters registration, I was informed dala ang transfer, no? Kay normally na ginakuha sa COMELEC. But initially, ang plano is almost the same madyapo tanan. So, new voters, transfer, within or without, insert niya within the same municipality or transfer from outside, mapare-activate ka sang imo registration kaya wala ka kaboto sang nagligad ng eleksyon, mapakorek ka sang imong record, no, correction of entry, kung nagnasawa ka, correction sang imong status, yes, pwede magyapon. So tanan nga klase kagsahi sa registration i-allow, I think, sa Nabariyan ang pahayag ni Attorney Will Arsenio. Sa iban pa nga mga balita lokal, konsiderasyon sa dalagan sang trapiko ang rason sang pag-amat-amat lang sang Iloilo City District Engineering Office sa pagpatigayon sang proyekto nga nagasakop sang Dalan Luna, Huervana kag Rizal sa distrito sang La Paz. Sa interview sa Bombo Radio kay Engineer Edward Joseph Sodario, OIC sang Construction Section sang Iloilo City District Engineering Office, iagin pahayag nga 60 metros lang anay sang dalan kag isa ka lane lang ang apektado sang proyekto. Suno kay Sodario, kalakip sa ginapatigayon nila amo ang reconstruction from asphalt overlay to concrete, reconditioning sang drainage system kag road lighting and pavement markings. Pahayag ni Sodario, ginalauman nga matapos na sa masunod nga bulan ang unang nga phase ng proyekto, agud nga makasaylo sa pihak nga lane tubtob nga matapos ang kabilugaan sa bulan sang Nobyembre. Ini nga proyekto ang may budget nga 28.8 million pesos. Nag-start na siya, so bali matapos na kami na daw mga end of November pa siya. Ang amon coordination na sa PSTMO is meeting gina kami. So sa start namon subong is 60 meters lang anay para hindi man maano sa traffic bala. So after sina ma-coordinate naman kami sa PSTMO kung sa di naman kami pwede ka obra naman hasta sa ma-complete na gid ang project by November. Si Engineer Edward Joseph Sodario. 18 minutos makiligad sa alas 6 sa aga. Nalipay ang mga sidewalk vendors sa sudad sang Iloilo matapos ginpahanugutan sang Iloilo City Government nga makabaligya bilog adlaw pag-abot sang Sabado kag Domingo. Sa interview sang Bombo Radio kay Mr. Jimmy Durado, anay presidente sang Sidewalk Vendors Association sa sudad, ginpahayag nga madugang-dugang nga nila income kung bilog adlaw makapwesto sila sa gadsang dalan. Ginpahayag ni Durado nga antes ini madamo na nga mga manugbaligya sa Catcher Property sa J. Ambasa, Iloilo City proper na nag-unta sa ilang negosyo bangod sa pigado katama nga kita. Antes ang pahanugot halin sa city government, matandaan nga nagpadala mga inisang request sa opisina sang alkalde nga hatagan sila sang common ground sa mabuligan sila nga makakita kag makabaligya nga wala nagalapas sa pagsulundan nga ginplastar sa Department of the Interior and Local Government o kun DILG na hanungod sa pag-clear sang mga dalanon sa anuman nga obstruction. Ginpahag naman sang alkalde sang syudad nga nagakarapat hatagan sa nagkakaigo nga tensyon ng mga vendors bangod nga kabahin sila sa ekonomiya sang syudad. Ilabi pa nga nagbalik na sa alert level 1 status ang Iloilo City.
Mas Mayo, kay gitagaan kami ni Mayor. Sabado, Domingo, pwede kami makahulde. Damo na mga bindor sa guntat, kay tungod sa pwisto dara sa Katso, may jimbasa, tamang kahina, gidara. O mo nang nabilin dara. Kay bisa mga prutas yan, kabangaw mo, ano ilang mga prutas na tungod sa sitwasyon. Sa mga kagsubong ay kamahalalon sa mga balaklon eh. Kay bisa mga prutas na nagmalahal sa mga kapital mo. Bandara ka bulante sa mga tinda po, hindi kitanan. Kagdamo naguluntat mga sedok bindor na ito, ba naguluntat tungod sa sitwasyon bala. Nabalikan si Mr. Jimmy Dorado. Sa iban pa nga mga balita lokal, padayon pa ang paghibalo sang kapulisan sa iban nga detalye, may kangtanan sa pagkasapo sa lapsag nga nasulod sa plastic kagula na sang kabuhi sa kanal sa Barangay Rizal, La Paz, Iloilo City. Sa interview sa Bomba Radio kay Police Major Jose Vala Dublan, hepe sang La Paz Police Station, iyagin pahayag nga tubtob subong hindi pa nila may istorya sa maayo ang 24 anyos nga Iloy sang lapsag. Suno kay La Dublan, posible nga yara pa sa state of shock ang Iloy nga admitted pa subong sa ospital. Nahibaluan nga nagwa sa investigasyon nga sa iya ginaistaran nga boarding house, nagbunag ang babayi. Nag-ako man ini nga patay na sang ginbunag ang lapsag, apang wala na ini nagsaysay kung nga aginbilin lang nila sang iya nga live-in partner ang lapsag sa may kanal. Hindi pa natin it's because nga arap sa state of shock siguro natabo sa iya. So we are coordinating sa SWDO regarding sa amuning insidente. Allegedly nga ginakoy ako sa landlady niya nga iya ko na ito. So sa subong ga-coordinate na kami sa ila, ma-possible nga pwede nila mabulig with regard sa amuning insidente, yung mga intervention. Si Police Major Jose Vala Dublan. Sa kaangot nga balita lokal, may salabton sa laing ginikanan sang lapsag nga ginaboy lang sa kanal sa Barangay Rizal, La Paz, Iloilo City kung mapamatudan nga hungod ini nga ginpatay. Sa interview sa Bombo Radio kay Attorney Noel Palomado, Bombo Abogado, ginpahayag nga santo sa penal code kung intentional abortion na natabo kung hungod nga ginpahulog sang ginikanan ng lapsag, reklusyon perpetua kung lifetime imprisonment ang silot kung unintentional abortion naman ang natabo, alimbawa napatay ang bata bangod sa violence, ang silot ang yara sa 6 tubtob 12 katuig nga pagkapreso. Sunod kay Palomado, kung 3 kadlaw na nga nabunag ang lapsag kagin patay inisang ginikanan o kung sino man nga tawo kaso nga infanticide ang ipasaka kag may silot nga reklusyon perpetua kung masobra 3 kadlaw naman nga nabunag ang lapsag kag hungod ini nga ginpatay. Parricide ang kaso kag reklusyon perpetua man ang mangin silot. May salabton legal, no? May criminal liability nga ginatawag naton. May salabton nga kriminal under sa Kodigo Penal naton. Ining basta may napatay, no? Ano bala ini, no? Ang pwede naton mapay nga kaso, no? Una, kinahanglan mabalaan naton bukong ina bala abortion, no? I-distinguer naton ina sa infanticide. Pwede man naton ina ma-distinguer sa parricide, no? Kay kun ang bata o kun napatay o kun ginpatay sa sulod pa sang taguangkan sang ginikanan sang nanay abi. Amo na ginatawag naton nga abortion, no? Pero kun ang bata nabunag na siya kag nabuhi na siya kag ginpatay siya within 3 days ka nabuhi siya kag bata pa siya, no? Ang iya krimen sina ginatawag naton nga infanticide. Nabarian ang pagbatag ni Attorney Noel Palomado. Sa iban pa nga police report, arestado ang magpalakaisa sa drug buy-bust operation sa Zone 1, Barangay Baldoza, La Paz, Iloilo City. Ang nagkaladak pa na Musanday Chua Young, Jess E. 8 anyos, ginapahayag na nagatrabaho bilang construction worker kag residente man sa nasambit nga barangay. Kaupod si Calvin Brian Oliza, Jess E. 9 anyos, residente sang Barangay Fajardo Haro. Aldrin Garcia, 21 anyos, residente sang Barangay Bangbang, Roa City. Kag si Fritz Alvin Anakan, 21 anyos, residente sang Barangay Baldoza, La Paz. Ginapahayag nga nabaklan ang subject na si Chua sang isa ka sachet sang suspected shabu sa balor nga 11,000 pesos. Sa interview sa Bomba Radio kay Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca, head sang Regional Police Drug Enforcement Unit, iyagin pahayag nga sunod nga naaktuhan nga nagagamit sang illegal nga droga ang 3 kay ban pang arestado. Nakumpeskar sang otoridad sang ukon ang napulo ka sachet sang ginapahayag illegal nga droga nga may ginabanta nga market price nga 238,000 pesos. Gin-turnover ang mga arestado sa La Paz Police Station. 24 minutos makinigad sa alas 6 sa aga sa pagpanumbalik ka Bombo sang Bombo News and Views Morning Edition. Dugang pang mga balita bantayan makinigad ay importante nga mga pahanumdom. Pirmi ka bala
Panguyab, ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom kag kun kaisa mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa Sa Bombo, Philippines Summer Time, 25 minutos makrigad sa alas 6 aga. Padayon ikaw ang kabombong nagapamati sa Bombo News and Views Morning Edition pod mo sa gihapon. Bombo G sa Padios. Kag Bombo Ayan Gahete. Sa ilo kita sa detalye sa nagapanguna nga balita nasional. Iga-proklaman na sa Commission on Elections sa COMELEC ang winning party list groups las 4 karon sa hapon. Ginanunsyo ni COMELEC Chairman Saidamen Pangarungan ang schedule bagod natapos na sa COMELEC nga mumana nagapungko nga National Board of Canvassers ang canvassing sa katapusan nga Certificate of Canvass halin sa Tuburan, Lanao del Sur. Matandaan nga ginpadigan ng special election sa Tuburan bangod sa failure of election sa mga banwa sa din 12 ka barangay ang naka-eksperyensya sa election-related violence, threats kag intimidation. Ang supervisor group ang mag-notify sa winning party list representatives. Ginatag naman ni COMELEC Commissioner George Garcia nga ang party list group nga may pending disqualification case ang hindi paghatagan sa Certificate of Proclamation. Apang ko ng disqualification case ginfile batok sa nominees ng party list. Iga-proklaman gihapon ang party list organization na tubod naman sang poll body kung anong party list group sa mayara sang pending petition for disqualification. Lakip sa mga winners sa mga party list, apo ang Uswag Ilonggo nga yara sa ika-8 nga pwesto, kagang Ambisuwa nga yara sa ika-53 nga pwesto. Oras sa Bombo, 27 minutos, makaligad sa alas 6. Sa ilo na kita sa Balita International. Hindi magnubo sa 50 ka mga mangungumang halos dululungan nga ginpamatay sa mga militante sa Nigeria. Sunod kay Bombo International Correspondent Raymond Epacta, direkta sa Nigeria, natabo makang release nga pagmasaker sa mga biktima sa banwa sang Ran sa estado sang Borno nga makitan malapit sa border sang Nigeria kag Cameroon. Ginpahig ni Epacta nga gyara sa ila ginatalaumang nga duta mga biktima sang ginpalibutan ng mga ini sa mga armado nga kalalakihan nga sakay sa motorsiklo, ginhostage kag brutal nga ginpamatay. Sunod kay Epacta, ang militante nga Islamist group nga Boko Haram may kahimuan sang nasabit nga krimen. Naibadawaan nga umpisa sa tuig 2009 naputos na sang insurhensa nga kahimuan sang Boko Haram ang nasabit nga bahin sang Nigeria kag pila ka milyon ang nagbiya kag yara sa 350,000 katawo nang napatay bagod sa pagpang-atake sang militante nga grupo. Bali natabo na siya sa isa ka state sa Nigeria. Nagdamo ginadira abi mga militants and terrorists sa lugar nga na ginatawag nila nga Borno States. Actually daw dira na gani nag-originate ang Boko Haram way back 2003. Medyo napaka-unfortunate ang natabo kay ang mga mangunguma sa ilang village around sa hapon niya na nakipot lang sila nga may ara mga gunmen nagasakay sa motorsiklo. Tapos ginpalibutan lang sila, tapos ginpangkigtan. And napaka-unfortunate kaya isa-isa sila ginpamatay bala. So ang amo ng incident is medyo hindi gina siya malikawan. Almost every other day or in a week may ara na siya amo na nga katabo.
Naman si Bombo International Correspondent Remo de Pacta, direkta sa Nigeria. Sa iban pa nga balita sa luwasang pungsod, nagdangat na sa 71 ang narecord nga kaso sang monkeypox sa United Kingdom. Ini matapos man nga narecord ang dugang nga 14 ka mga bago nga kaso. Suno kay Bombo International Correspondent Ramil Isogon, ang 70 ang nagikan sa England samtang ang isa ang nagikan sa Scotland. Apesar sa nagdugang nga kaso, manubo sa gihapon ang risgo sa katawan. Suno ini sa UK Health Security Agency ukon UK HSA. Sa amo nga mga kaso, maobserbahan nga nagaka-infect ang mga tawo nga na-identify nga bisexual ukon ang mga lalaki nga nagapakigilawa sa kaangay man nga lalaki. Nagpanugya naman ang Health Department nga ang may mga hindi kinaandan nga rashes ang dapat nga magpakig-angot gilayon sa NHS 111 ukon sa ilang nga local sexual health service. Ginarekomendar naman sa Health Department sa tanan nga naka-close contact sa mga nagpositibo sa monkeypox nga mag-isolate sa sulod sang 21 ka adlaw. Ini ang ginalakipan sang pagpaiway sang biyahe, paghatag sang contact details para sa contact tracing o kung contact tracing, kaglikawan man ang direct contact sa mga tao nga immunosuppressed, nagabusong kagabataan nga nagaedad sang 12 anyos kag panubo. Ginaabisuhan man ang publiko nga mag-avail sang smallpox vaccine. Naglabot na ini tanan sa 71 ka mga confirmed cases ang monkeypox diri sa UK o kung sa England sa 70 kag confirm nga isa ka kaso dito sa Scotland kahapon. So madumduman nga ginpahayag sang amon sining UK Health and Security Agency sa pagpanguna ni Dr. Susan Hopkins nga amo ni sa ang medical advisor sang nasambit nga ahensya nga nagapasalamat ini siya subong bangod kay voluntaryo nga nagakadto diri o kung nagakadto sa ilang opisina ang mga may symptoms. So amo ina ang latest report nga nakuha diri, may kangtanan sa nagapadayon nga nagasaka. Si Bombo International Correspondent Ramil Isogon, direkta dito sa mga United Kingdom. Na-detect naman ining virus o kung ining monkeypox sa United Arab Emirates. Ining labing una nga Gulf country nga naganunsyo sang kaso sang monkeypox. Apang gininsistar man sang pungsod nga fully prepared nga mahandol ang posible nga outbreak. Suno kay Bombo International Correspondent Evangeline Perez Espinosa, nagtuhaw ang kaso sa 29 anyos nga babae nga nagbiyahe halin sa may West Africa. Nagapaidalom na inisubong sa medical treatment. Suno naman sa updates ng Ministry of Health and Prevention. Ginpangambala naman sa Ministry of Health ang prevention, ang mga medical facilities nga mag-report gid ila yon kung mayara ang ila facility nga mga suspected nga mga sintomas para matap na ang panglaton sang amo nga virus sa pungsod. Kag may ara naman sila sang lugar nga kung if in case na may kaso sang monkeypox, dito na nila i-isolate ang mga affected. Si Bombo International Correspondent Evangeline Perez Espinosa, direkta sa mga United Arab Emirates. 32 minutos makiligad sa alas 6. Pagpanabalik ka Bombo sa Bombo Recent Views Morning Edition, bantayan dugang pang mga balita. Makiligad lang ang importante ng mga pahanumdom. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayaras ang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom.
Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip 33 minutos magregad sa alas 6 pa rin ikaw ang kabombo nagapamati sa Bombo Recent News Morning Edison. Sa ilo kita sa detalye sa balita sa negosyo. Mas madamo nga imported nga isda ang magasulod sa local market. Subong nga second quarter kasunod sang tikang sang gobyerno agod nga stabilize ang supply kag presyo sang isda. Ini panibago nga hugnat sang fish importation sang Duterte administration bangod nakitaan nga hindi mangin bastante ang local supply agod nga malabot ang demand. Sino kay Department of Agriculture Secretary William Dar, 90,000 metric tons ang ginapananaw nga kakulangan sang isda base sa fish supply analysis sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa BIFAR. Una na nga nag-import ang Pilipinas ang 60,000 metric tons ang isda sa unang quarter sa 2022 bilang tikang agod nga masolusyonan ang problema sa fish supply nga dala sang paglaslas sang Bagyo Odette kung sa diin apektado ang mga fishing areas sa may Visayas kag Mindanao. Ari na aton nga reference rate, 52 pesos and 33 centavos ang US dollar, 38 pesos and 60 centavos ang Singapore dollar, 6 pesos and 67 centavos ang Hong Kong dollar, 56 pesos and 18 centavos ang euro, 13 pesos and 95 centavos ang Saudi Real. Sa may presyo naman sang gatong sa may distrito sang Molo, 74 pesos sa Shell, 74 pesos and 51 centavos ang diesel, 81 pesos and 86 centavos ang regular gasoline, 82 pesos and 81 centavos ang premium gasoline. Sa may Petron, 74 pesos and 55 centavos ang diesel, 81 pesos and 90 centavos ang regular gasoline, 82 pesos and 85 centavos ang premium gasoline. Sa may Caltex naman, 72 pesos and 10 centavos ang diesel, 79 pesos and 80 centavos ang regular gasoline, 80 pesos and 75 centavos ang premium gasoline. 35 minutos magregad sa alas 6 sa Agasay. Kita sa patagsang hinampang ginpakikbahin sa Ilonggo Muay Thai champion kag 31st Southeast Asian Games o kung SEA Games gold medalist nga si Philip Delarmino ang mas madalong nga inspirasyon sa likod sa iyak kadalagan. Sa interview sa Bombo Radio kay Delarmino nga tumandok sa barangay Lakturan, Dumangas, Iloilo, naging pahayag nga magluwas sa iya pamilya ang iya anak gidang nagahatag sang puwersa kag motibasyon agod nga mangini sa kamang atleta kag tiglawas ang Pilipinas. Gintuad sang 31 anyos nga martial artist nga halad niya ang iya mga away kag mga medalya para sa iya anak nga lalaki nga nagasuprer sang balatian sa Tagipusoon. Tuma naman ang pagpasalamat ni Delarmino nga magluwas sa suporta sa iya pamilya dako man ginpakita nga suporta sa mga Ilonggo sa iya away. Matandaan nga nadepensahan sang Dumangasanon martial artist sa iya titulo sa 31st Southeast Asian Games batok sa hometown bet nga si Nguyen Duan. Una na nga naluto si Delarmino kay Nguyen sa controversial nga 2-1 decision pabor sa Vietnamese fighter apang nag-file sang appeal ang Muay Thai Association of the Philippines sa Gudlan Tawon Liwata pagi sa pag-review ang away sang duha. Didto nakitaan nga mas klaro kag madamong igo ni Delarmino kag kontra kay Nguyen rason nga ginbaliskad ang desisyon pabor sa Pinoy. Ang una naman nga nagkitaay sa 2019 SEA Games nga ginhiwat sa Pilipinas sa diin nagpangibabaw man ang Pinoy Muay Thai artist nga si Delarmino. Una akong inspirasyon ng pamilya ko, asawa ko, ang baby ko, may baby ako, abi na baby boy. Sila ang mga inspirasyon ko. Pag ang, siyempre sa dugayon ko sa pagkampang, medyo ara na gid ang kapoy man kapoy gid nga pila na makatuig amo na nga pero wala hindi kita mag-contact samtang may mga tao pa nga tawag sini may tiwala pa ba gasalig pa sa ato na kaya pa magdaog amo ni nagagakuan sa akon ka-motivate na mag-training pa ay hatag pa ang tanan bawat training kag sa every fight ko. Namarihan ang SEA Games gold medalist kasi Philip Delarmino sang Dumangas, Iloilo. Sa iban pang balita sa inampang, magabalik bilang head coach ng National Men's Football Team ng Philippine Ascals ang German-American na si Thomas Zuli. Nagserbi ini ng coach ng Ascals ang 2014 to 2018. Siyang former captain sa United States sa men's football team. Siyang coach ng Ascals nangin maragtasan ang record sila bangod nga nag-qualifying team sa AFC Asian Cup matapos ang 2-1 win batok sa Tajikistan sa March 2018. Determinado ini nga itibong ang Ascals
kag wala na sang liwan nga umpisahan kuning Asian Cup qualifiers sa Mongolia sa bulan sa Hunyo. Natalana nga magpaidalam sa training camp ang ASCAL sa May 26 tubtob sa June 3 antes magparayon sa Asian Cup qualifiers kung sa din makasumpong sini ang Mongolia, ang Palestine kag Yemen. Samtang update naman sa NBA sa Eastern Conference Finals, balantayan las 8:30 sa mga agang Game 5 sa dunga sa Miami Heat kag Boston Celtics. Patas ng serye sa 2-2. Samtang bantay naman buwas alas 9 sa aga. Game 5 naman sa dunga sa Dallas Mavericks kag Golden State Warriors sa Western Conference Finals. Abansing Warriors sa serye 3-1. Nakabawi pang Dallas kahapon matapos nga nagtakop ang hampang sa score nga 119-109. Matabong Game 5 sa Warriors versus Mavericks sa Chase Center sa Bay Area kung sa rin tinguhaan sa Dallas nga malikawanang elimination. Sa ilo na ta sa balita natin sa entertainment, excited na ang mga fans ng international pop superstar nga si Justin Bieber para sa iyang Justice World Tour nga magalakip sang Manila sa October 29 subong na nga tuig. Magalibot si Bieber sa 5 ka mga kontinente, 20 na ka mga pungsod alin sa Mayo 2022 tubtob sa Marso 2023. Si Bieber amo ang first major Western recording artist nga mag-perform diri sa Pilipinas halin sang ginsiraduhan ang pungsod bangod sa COVID-19 sa itong Marso 2020. Kung may Justin, may isa pa gid. Magabalik man ang American pop rock band nga Lainey sa Manila. Opisyal na nga ginanunsyo sang grupo ang ilang Asia 2022 tour kag lakip sa mga sudahan nga namensyonar ang buong Manila. Nagbilin pa sang mensahe ang lead vocalist sa may comment section kag nagsiling sa iya fans, mahal kita sobra. Magluwas ka na Justin kag sa Lainey, una nga naman nga nag-anunsyo ang girl group nga Red Velvet nga may concert man sila sa Manila sa Hulyo 2022. Ang boy band nga Westlife ang magabalik man sa may pungsod Pilipinas sa February 2023. 40 minutos makrigad sa alas 6 sa aga sa ato nga balita sa igayong lawas. Konsus ka bala sa ibang nga blood sugar kag hindi mo man luyag magtambok apang daw kanami man halakaon daw ikaw Bomboresi o Bombojisa. Healthy nga pagkaon sa uma amo ang parawan o kung naman ang flavor sa imong nga milk tea nga taro. Sunod sa registered dietitian and writer sa Healthline Media nga si Erical Julson, ang parawan na mayara sang fiber kag resistant starch sa rason nga madugay ka nga matunawan kag gini madasig nga magtaas ang blood pressure pagkatapos ang imo pagkaon. Bangod manggarano dinhi sa fiber naganubo man ang cholesterol kag ginapanubo ang risgo sa heart disease. Mayara man dinhi sang antioxidants nga nagapugong sang pagtubo sang cancer kag ginaproteheran sini ang imo lawas gikan sa oxidative stress. Gani sige na umpisahan na tanok sang Palawan bago nagatubo man lang ini sa likod sang inyo nga balay. May ara ini sa likod sa inyo balay Bomojisa? Yes, syempre damo. Kada saan mo ka nagatanok? Kada puli. Kada magpuli ka sa sudad sang Pasig. 41 minutos makrigada sa lasay sa nga balita. Espesyal kabombo. Ano nang imo na himo para sa gugma? Ano Bombojisa? Ano na nahimo mo para sa ngalan sang pagigugma? As of press time ne? Oo. Wala pa. Hibi, wala pa. Wala. Madamo sa ato na naka-experience na nga na-amaze gid kung mabatian ang sarang mabuhat sa iban nga tao sa ngalan sang pagigugma dito sa India. Isa ka lalaking hungod nga nagautod sang kuryente kon gabi. Agud lang nga makapakikita sa iya nga babae nga na luyagan apang hindi ini kumon bangod sa baylo nga sila lang nga duwang nagamatumatukit anay sa dulom. Bilog pa yang nga barangay ang nagakaapektuhan. Natabo ini sa Ganispur, isa kagamay nga village sa Eastern Bihar sa Purnia District sa mga pungsod. Natingala ang mga tawo kung nga masami nga naga-brown out sa tion sang serum kag mas makatilingala bangod nga wala man sang power grid malfunctions nga ginaanunsyo ang power company. Natingala man ang mga tao kung nga sa ilalang lugar nang inconsistent ang brown out pag-abot sang alas 6 sa kasisidmon. Natak-an ang mga residente kag nagduda nga may ara sang ginahimo nga kalainan nga nagamatomato gani sila sa pag-imbestigar. Isa kagabi may search party nga ginhimo kag nakaabot ang mga tao sa schoolyard kung sa diin naabtan ang lovers nga nagatinguha gid nga himuon nga sekretong ila relasyon. Natukiban sa ulihing nga
Elektrisan gali ang lalaki kag ining hungod nga nagautod sang kuryente sa sulod sang 2 to 3 ka oras sa kada siro magod nga hindi sila makit-an sa mga tao. Siyempre, sang nag-ako ng lalaki, naugot na mga tao kagin bululigan pa ini kastigo. Apang hindi ini sad ending ha, kay bangod sa nadiskubrihan sa mga tigulang kag village council members sa ilang lugar, ginpilit na gidlang ang lalaki nga pakasla ng babae nga iya ginatabo-tabo sa eskwelahan. Magluwas nga may kasal nga natabo, wala naman lang ginfile ang panumbungon batok sa lalaki, bangod nga wala man sang formal nga nagreklamo batok sa iya. Anong moral lesson di ayhan Bombo Gisa about sa paghigugma nga ma-learn naton sa sining nga balita espesyal? Dito ka mo sa masanag. Oh, very good. Sa masanag ikaw? Yeah. Ay, wala. 44 minutos makrigad sa lasay sa ito nga balita sa panahon ng Intertropical Convergence Zone nag-aapekto sa southern section sa Mindanao. Magulugalumon sa Naga City 4% ang chance sa magulan 2 km per hour ang kabaskugon sang hangin 27 degrees Celsius ang temperatura. Magalungon sa Vigan City 9%. Ang sang magulan 6 km per hour ang kabaskugon sang hangin 28 degrees Celsius ang temperatura. Sa Visayas, diri sa sunod sang Iloilo, magulugalumon man ang kalangitan. 7% ang chance ang magulan, 3 km per hour ang kapaskugon sang hangin, kag 28 degrees Celsius ang temperatura. Magulugalumon sa Cebu City, 13% ang chance ang magulan, 3 km per hour ang kapaskugon sang hangin, 28 degrees Celsius ang temperatura. Magalumon sa Davao City, 7% ang chance ang magulan, 5 km per hour ang kapaskugon sang hangin, 25 degrees Celsius ang temperatura. Magalumon sa Zamboanga City, 10% ang chance ang magulan, 5 km per hour ang kapaskugon sang hangin, kag 28 degrees Celsius ang temperatura. 15 minutos ang nabilin antes ang alas 7 sa aga. Nabatian mo kabombo ang kabagusan nga pagpangaragad sang Bombo News and Views Morning edisyon sa mga daw sang Huwebes, Mayo 26, 2022. Antes, kita magtakop aton balikan ang mga headlines sa top story of the day. Malacanang nagpalabot sang pagpanginbulahan kasunod sang proklamasyon kanday President-elect Bongbong Marcos kag Vice President-elect Sara Duterte Carpio. Pamilya ni Sara, lakip ng amay nga si Presidente Duterte, no show sa proklamasyon. Balita lokal, 24 anyos nga Iloy nga naghaliid sa iya bagong bunag nga lapsag sa Barangay Rizal, La Paz, Iloilo City. Nagapabilin pa subong sa ospital, hindi pa maistorya sunod sa kapulisan. 55 ka man nagdaog nga party list, iproklamahan na sa Comelec karon sa hapon. Uswag Ilonggo, kagambi suwa, lakip sa mga nagdaog. Sa luwas ng pungsod, hindi magnubo sa 50 ka mga mangunguma, halos dululungan nga ginpamatay sa mga militante sa Nigeria. Sa negosyo, Pilipinas mag-import ng frozen fish sa Hunyo agud nga ma-stabilize ang preso kag supply sang isda sa pungsod. Sa hinampang dumanggasanan martial artist nga mong pinakauli nga naghatag sang gold medal para sa Pilipinas sa 31st CM sa Vietnam. Eksklusibo nga ginpakigbahin sa Bombo Radio Iloilo ang istorya sa likod sang iya nga pagpanikasog. Sa entertainment news and concerts, ang international pop superstar nga si Justin Bieber balantayan sa Pilipinas sa Oktubre. American pop rock man nga Lainey Kagwas Life magabalik man sa Manila. Sa ikaayong lawas, ang pagkaon sang Palawan nagapanubo sa risgo sang heart disease. Sunoy na sa health expert. Sa balita espesyal, electrician nga luyag isekreto niya pagpakikita sa iya karelasyon, hungod nga ginapatayang kuryente kada sirombaw bilog nga barangay nagaka-apektuhan ligom dulom pag-abot sa sirom. Sa Bombo News Analysis, may tigalo, Frustrated Democracy. Kaming imo ng newscaster. Bombo G sa Padios. Kag Bombo Ayan, gahete para sa Pambansa Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio Bombo! Mga Pilipino subong nagapangisog maski anuman ang duag sila nagatindog, kesyo pula, dilaw, pink o kun ano nga duag, may asol kag berde man, indi gid mawasag. May iban nga ang ginpili neutral o kun patas nga kolor, pasulabihon ang puti o kun anuman nga di luyag sa ila sabor. Nagbinahin-bahin na nagkatagsa kapalagyan, pati ang Roy G. Biv sang Balangaw sang kahulugan gintagaan. Nag-abot ang punto tanan na halos maalam, grasya man o kung hindi, sang social media kita naabtan, gingamit sang husto, sang pipila sa aton, gingamit sang mga tuso, sang trolls, kag sa misinformation. Ako nagaobserbar lang pero may kumon nga punto nga naangot sining anomalya, panilagi ang tagsa ka partido, ang kausa isa lang, inatanan sa kaayuhan sang tanan, sa personal nga motibo lang kita, dapat may baisan.
Ining mga pulong luyag lang gid magpabutyag kita karon frustrated democracy nga estado nga ginatawag samtang ginarespeto ta ang desisyon sang kadamuan. Luyag taman nga maski ang aton opinyon sa iban makapabatyag. Kung magpadayon ining pagbinahin-bahin, mga nagatinguha padayon nga mabilin, kabay unta ini nga mga dinalan ang magalapos sa tagipusoon sa mga Pinoy, ini ang magalapdos. Wala sang pierde sa pangkabilugan kung tanan kita na minagbinag halin pa sa aton ginmatan, ini nga Pilipinas padayon nga nagtinunga-tunga, wala sang kasayuran, kita tanan sa frustrated democracy. Magatupa. Ini nga panghuna-huna kag pananawan ang ginpadala ni Ode nga apo ni Leloy kag andang sang barangay Gama Grande, Kalinog, Iloilo. Ikaw nga nagapamati sa Bombo Radio ang ginaagdaman sa pagpadala sang imo panghuna-huna kag pananawan. Paagi sa mga masunod, pagsulat sa Bombo News Analysis care of DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Mahimo man sa email address bombo_iloilo@bomboradio.info ukon sa pag-post sa Facebook account DYFM Bombo Radio Iloilo. Agod mapalayag man sa kahanginan. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Nahibalawaan nyo ba lang ang pagkaon nga nagakontain sa mataas nga level sang oil o kung mantika makatugas ang heart disease kag hypertension? Isa sa mga rason sa heart disease amo ang oil nga aton ginakaon. Mayara sang 3 kasahay isang oil. Ini amo ang saturated fat, unsaturated fat kag trans fat. Kinahanglan nga may baluan kung ano ang maayo nga oil o kung cholesterol para sa aton lawas. Samtang kinahanglan man nga lantawon kung maayo sa lawas ang mantika nga ginagamit sa balay. Ang healthy nga mantika nga dapat gamiton sang tawo amo ang olive kag canola oil. Ang animal oil naman ang posible nga magpasaka sang level sang kolesterol. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kung bamboo shoots mangaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o painkilling properties. Kanami gidya magtulog.
Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kauntasang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig dagud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ang isa ka tawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila ka malain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga maging infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas. Philippine Standard Time, 56 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 saga. Welcome sa Bombo Report. Second edition of sa inyo anchorman Bombo Donny Digala. Ang Iloilo City Police Office sa mayara na karon sang kaugalingon sining forensic unit. May detalye check nato ng report ni Bombo Rexy John Teves. Sa detalye sang report check ta no ang linya karon ni Bombo Rexy Teves kung ano bala ang mangin dulot sini karon nga mga benepisyo sa bahin niya sang syudad sang Iloilo kag sa bahin man sang ICPO kun may ara na kita sang bag-o iya sini kag kaugalingon aton sini nga forensic unit. Sa detalye Bombo Rexy, go ahead. May mga gagawin bumbo doon, sakto gid ang nabatian sang aton mga kabumbo nga may kaugalingon ng forensic unit ang Iloilo City Police Office or ICPO. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Major Sheila May sang Grines Bumbudon, spokesperson sang ICPO, iyagipayag nga sa nasambit nga forensic unit ang dungan nga gimbuksan sa Mega Laboratory sa Police Regional Office 6. Suno kay sang Grines sa subong nga forensic unit sang ICPO Bumbudon, ginapamunuan ni Police Lieutenant Colonel Oliver D. Chita.
Ginpahayag sang natungdan nga mga dako nga bulig ang forensic unit sang ICPO, agud hindi na kinahanglan pa nga magpadulong sa PRO o Police Regional Office 6 sa tion nga mayara sang forensic investigation nga pataguyunon sa syudad sang Iloilo. Pero bubudon sundo kay sang Grines, ginapangabay nila nga kabay lang gid nga wala sang may pataguyunon no nga investigasyon nga forensic no kay para wala sang gamo. Pero subong may gin-train naman nga mga personnel sang ICPO nga mo ang magbugos sa forensic unit bubudon. Yari bubudon pamatian naton si Police Major Sheila May sang Grines. Igad lang gid nga si Mana, we are very lucky nga diri sa Iloilo City Police Office, particularly sa bilog nga syudad sang Iloilo, Subong, nag-initiate ang aton nga Regional Forensic Unit or ang forensic group naton, no, for that matter, nga ma-establishar gid ya ang aton gid ya forensic unit nga ti intended or dedicated para sa Iloilo City. And kasunod sang pag-open nga ni sang Iloilo City Forensic Unit nang nagdungan ini siya actually sang blessing man niya sang bag-o do mega laboratory, bag-o nga building sang Regional Forensic Unit dito sa bahin sang Camp Delgado. Okay, Bombo Rexy. Gimpamatian naton si Police Major Sheila May sang Grines, spokesperson sang Iloilo City Police Office. Sige, thank you kid Bombo Rexy. Ay ni si Bombo Rex Teves para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo, Bombo! Maraming gid nga salamat sa kay Bombo Rex Teves sa gindulong sini nga report diri sa aton sini nga pagpangalagad sa sini nga bag-o karon nga forensic unit diri man sa bahin niya sa Iloilo City Police Office. Dugang karon nga mga balita bantayan sa iban pa nga mga public affairs program sa Bombo Radio Iloilo. Ini ang inyo anchorman Bombo Donny Digala para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo santo sa pagtuon sang American Home Shield. Mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang Along mga party list group, tuloy-tuloy na mamayang hapon. Samantala, President-elect Marcos sinimulan na rin ang mga paghahanda para sa pag-upo sa pwesto. May mga pila pa rin sa mga supporters at Vice President-elect naman Sara Duterte. Nakahanay na rin ang mga gawin bago pa man ang pagpasok ng Marcos administration. Ang Malacanang naman tiniyak ang gagawing pag-welcome ni Pangulong Duterte sa kanyang magiging successor sa palasyo na si President-elect Bongbong Marcos. At sa atin naman police report, babaeng department manager ng Isabela 2 Electric Cooperative abay binaril patay. At sa international news tutukan, pinirmahan naman labis na ikinalungkot ang massacre sa mga para sa reforma ng mga kapulisan sa Amerika. Samantala, si Pope Francis naman, labis na ikinalungkot ang massacre sa mga estudyante at guro doon sa may Texas. Sa sports balita naman, malaking pagbabago daw asahan na ipapatupad sa Gilas Pilipinas matapos na hindi makuha ang gintong medalya sa katatapos lamang na Southeast Asian Games. At sa entertainment news naman, mga iniwang alaala ng veteranang aktres na si Susan Roses patuloy na ginugunita sa second tribute para sa kanya bago ang libing mamayang tanghali. At live nationwide, worldwide, via satellite mula sa Bombo News Center, Makati, kami po ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, Kastar Nation, tuloy na nga ang proklamasyon ng Commission Elections sa COMELEC. Doon po naman sa 55 mga nanalong mga party list groups. Itinakda ang proklamasyon mamayang alas 4 ng hapon doon sa Philippine International Convention Center Forum 2. Ito po ay 10th. Sinilabas na complete list ng mga nanalong party list groups. Ang lahat ng mga ito ay entitled ng isa o higit pa na upuan sa darating naman na 19th Congress. Ang top-notcher nga sa naturang listahan ay ang party list group na ACT-CIS, habang ang grupong Kabataan at Gabriela na naharap naman sa mga petisyon para sa kanselasyon ng rehistrasyon mula sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAP
ay ipoproklama na rin. Habang yung United Senior Citizens na pumwesto sa ika-37 nung nakalipas na linggo sa canvassing sa report ng COMELEC ay wala raw sa listahan. Ang Senior Citizens PL na nauna nang naghain ng disqualification laban naman sa naturang grupo. At narito po itong mga ipoproklama na mamayang hapon na mga party list. Ang number 1 nga dito, itong Acta CIS. Number 2, One Rider PL. Number 3, Tingog. Number 4, party list, ang 4Ps. Number 5, Ako Bicol, Sagip, ang Probinsyano, Oswag Ilonggo. Number 9, Totok Tuwin. Number 10, ang Sibak Party List. Number 11, Senior Citizens PL. Number 12, ang Duterte Youth, Agimat, Kabataan, Angat, Marino, Ako Bisaya, Probinsyano Ako. Number 19, LPGMA. Number 20, Party List Group, API. Number 21, Gabriela. Number 22, CWS, Agre. Number 24, P3PW. Number 25, Ako Ilocano Ako. Number 6, Kusog Tausug. Number 27, Anwaray. Number 28, Party List Kalinga o Kalinga. Number 29, Agap. Number 30, Co-op Natco. Number 31, Party List Malasakit at Bayanihan. Number 32, BHW Party List. Number 33, ang GP Party. Number 34, ang BH. Number 35, ACT Teachers. Number 36 na Party List, ang TGP. At number 37 naman, na top-notcher din, ang Bicol Saro. Number 38, Domper PTDA. Number 39, Pinuno. Number 40, Abang Lingkod. Number 41, PBE Party List. Number 42, OFW Party List. Number 43, Abono. Number 44, Anak Kalusugan. Number 45, Kabayan. 46, Magsasaka Party List. Number 47, Party List, One Pacman. Number 48 naman, ang APIC Party List. Number 49, Pusong Pinoy Party List. Number 50, TUCP. Number 51, Patrol Party List. Number 52, Manila Teachers. Number 53, Ambis OWA. Number 54, Philreca. At number 55, yung Alona Party List. Yan ang nakatakdang proklama na mamayang hapon. Babalikan natin ang usaping yan kung di pa rin sa pagkipag-ugnayan natin sa COMELEC. Kahapon nga mga kabombo, kay Star Nation, gabi po kagabi ay natapos na rin itong formal na pagproklama na kay President-elect Bongbong Marcos at President o Vice President-elect Sara Duterte Carpio. At dito nga sinasabi na magsisimula na rin sila sa paghahanda para naman sa pag-upo na sa pwesto. Ang tawag po dito ay transition. May madagdag pang mga detalye dito si Bombo Dennis Samito. Pumasok na ang transition team sa panibagong bahagi. Ito yung yugto kung saan ay sinisimula na yung mga paghahanda para sa paglilipat ng kapangyarihan mula kay Pangulong Rodrigo Duterte patungo sa bagong presidente ng ating bansa. At ito nga ay si President-elect Bongbong Marcos Jr. At kagabi ay naisagawa na itong proklamasyon para sa nanalong presidente at vice-presidente sa pamamagitan ng 31 million votes mahigit ay naitaas na ang kamay nitong si President-elect Marcos at yan ay sa pangunguna ng dalawang kapulungan ng Kongreso. Ang leader ng Kamara, si House Speaker Lord Alan Velasco, habang ang leader naman ng Senado ay si Senate President Vicente Tito Soto III ang siyang nangasiwa sa naturang pagtataas ng kamay, deklarasyon ng panalo nitong si Marcos Jr. Ganon din para sa pagka-vice presidente kay Vice President-elect Inday Sara Duterte Carpio. At kaugnay nito, Bombo Elmar, ay umaapil ng panalangin si Marcos Jr. kaugnay doon sa mga paghahanda at pagsalubong niya sa paghawak ng tungkulin na gagampanan. Napakasensitibong tungkulin kasi ang kanyang magiging trabaho sa susunod na 6 na taon. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging bahagi ng pahayag ni President-elect Bongbong Marcos Jr. Because for anyone in public service or in a public life, the most valuable thing you may receive from a fellow citizen is their vote. Because embedded in that vote are their hopes and their aspirations for the future. But also embedded in that vote are the trust and the confidence that they give to you
to take them to that aspirational future. And that is why to have received over 31 million votes from our countrymen is as valuable a expression of trust as can be had by anyone in public life. And so for that, I thank our people. And beyond that, I promise you that we may not be perfect, but we will always strive to perfection. Thank you very much. I congratulate all of those involved in the electoral process, the COMELEC, all our teachers, our BIs, up to the National Board of Canvas here in Congress. For what I can say is, in my experience, the best run election that we have seen, and that it has reflected truly the voice of the people and the choice of the people. So I am more inspired by this responsibility that has been given me. So I ask you all, pray for me. Wish me well. I want to do well because when a president does well, the country does well. Yan ang bahagi nga ng naging pahayag ni President-elect Bongbong Marcos. Sabi niya, kung ang leader ay maayos ang kalagayan, ganun din ang magiging patakbo sa bayan. Kaya sana raw ay ipanalangin siya ng ating mga kababayan sa paghawak ng bagong tungkulin na sabi nga mabigat na tungkulin, pero nangako siya na kanyang gagampanan alinsunod doon sa itinatakda ng batas. Samantala, ito naman yung naging mensahe ni Vice President-elect Inday Sara Duterte Carpio kaugnay doon sa kanyang mga plano at ano yung kanilang pinagkakaabalahan ngayon bago pa man ang pag-upo sa pwesto bilang susunod na Vice Presidente. Narito ang tinig ni Vice President-elect Inday Sara Duterte Carpio. Magtulungan tayo para sa isang bayan na mapayapa at nagkakaisa. Mahal natin ang Pilipinas. May God bless the Philippines. Daghang salamat. Yan ang maikling mensahe ni Vice President-elect Sara Duterte Carpio. At kaugnay niyan, Bombo Elmar, tuloy-tuloy na yung trabaho ng transition team sa pangunguna nitong si Attorney Vic Rodriguez, tagapagsalita at Chief of Staff ni President-elect Bongbong Marcos, dahil sila yung susunod na hahawak ng masaselang tungkulin sa ating pamahalaan pagsapit ng June 30 ng tanghali ay yung susunod na administrasyon na yung mga ngasiwa sa maraming bagay at syempre yung pagbalangkas ng gabinete at iba pang mga programa na nakapaloob doon sa naisin din ng susunod na leader ng ating bansa. Bombo Elmar? Bombo Dennis, so tapos na rin ang trabaho dyan ng mga congressman at mga senador, Bombo Dennis, matapos yung napakabilis kahapon nung nakalipas lamang na araw, Miyerkules tapos Huwebes o Martes at sa pagkalipas ay Miyerkules tapos na kaagad Bombo Dennis. So ano nang next ngayon na trabaho ng mga congressman at mga senador dyan? Okay, yung mga ballot boxes na ginamit, isusoli na ito sa jurisdiction ng Commission on Elections. Dahil hindi naman ito pwedeng manatiling nakatambak dyan, lalo't wala namang question. Unless may susulpot na mga question, pero doon nga na-waive na yung anumang objections. So ito yung nangyari, Bombo Elmar, at yung COMELEC na uli ang in-charge doon sa mga ballot boxes na ginamit dito sa nakalipas na halalan. At pati na yung mga dokumento na hinahanap. Yung bigong makapagsumite, mukhang mahaba-haba, ipapaliwanag nila, Bombo Elmar, doon sa mga nagsumite ng ballot boxes na walang laman, ay kinakailangan i-explain nila ito sa tanggapan din ng poll body kung anong nangyari. Bakit yung mga COMELEC officers doon sa provincial level ay hindi nagampanan ang kanilang tungkulin na maisama yung Certificate of Canvass para maisailalim nga dito sa canvassing process ng both houses of Congress. Alright, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo!
Matapos ang formal na proklamasyon kagabi, ano kaya dito ang next move din ng Palasyo ng Malacanang, lalo na itong si Pangulong Duterte? At may detalye naman dito si Bombo Raymond Tinasa. Yes, Bombo Raymond, babalikan kita dyan mamaya, walang signal si Bombo Raymond. Okay, Bombo Raymond, please come back. Bombo Elmar? Yes, you're coming in. Okay na, go ahead. Okay, ayun, okay. Ito nga, matapos ang formal na proklamasyon kay President-elect Bongbong Marcos kahapon, kagabi, Bombo Elmar, nagpaabot na rin ng congratulate o kaya pagpaabot ng pagbati ang Palasyo ng Malacanang. At kagunangan ay tiniyak ng Malacanang na i-welcome ni Pangulong Duterte ang sunod na Pangulo ng Republika ng Pilipinas at papalit sa kanya sa pwesto sa katauhan ni incoming President Bongbong Marcos. Ayon kay Acting President Spokesman Martin Andanar, bahagi ito ng tradisyon sa papalit na liderato ng bansa. Tiniyak ni Andanar na siya mismo ay kung siya masunod ay pagkakang ito naturang tradisyon at protokol gaya ng mga nakaraang pagpapalit ng liderato ng bansa. Sa kabilang dako naman, Bombo Elmar, ay wala pang abiso ang Malacanang sa ngayon kung magipagkita nga si Pangulong Duterte kay President-elect Bongbong Marcos bago ang June 30. Magunta na sa mga nakaraang mga pahayag ng Pangulo ay sinabi itong kanyang imbitahan ang kanyang successor sa palasyo para kanyang makausap at maitur ng pasyal sa palasyo ng Malacanang at mapag-usapan yung usapin ng kanyang kampanya laban sa iligal na droga. Na itong bahagi ng pahayag ni Secretary Martin Andanar, Bombo Elmar. Noong Enero ay gumugulong na ito. Ang ating marching order ay bawat division ng PCOO, bawat division ng Office of the Presidential Spokesperson, lahat ng ating mga attached or lined agencies ay dapat may report para sa papasok na team ng presumptive president. Ay kailangan ma-explain ng husto yung mga current projects, the rationale of the projects of the administration of President Duterte. I'll give them the reason why we have engaged or we have implemented these projects para nung sa ganun ay maintindihan ng papasok na team ng presumptive president kung bakit natin ginawa ito with the hope that matutuloy yung mga projects na para naman sa ikagaganda ng PCOO at ng Office of the Presidential Spokesperson. At ikatlo, para din mapakilala sa ating presumptive president or sa team na papasok kung sino-sino ang nasa ilalim ng plantilla ng PCOO at ng Office of the Presidential Spokesperson para makilala nila anong sa ganun ay hindi na sila mangangapapa kung sino yung in charge nito or in charge niyan and who among our people dito sa PCOO ang talagang maaasahan at ika nga who will never drop the ball kapag dumating ang panahon na merong pangailangan na masagot ang mga krisis na pwedeng mangyari sa ating bayan. Yan, Bombo Elmar, yung bahagi ng payag ni Secretary Martin Andanar. So, sa kanyang tanggapan mismo, bilang outgoing na PCO Secretary at Acting President Spokesperson, so talagang sila ay nakahanda na dahil gaya na napaul na rin, ang incoming na si PCO Secretary ay itong si Attorney Trixie Angeles, Bombo Elmar. So talagang nakalatag na. Talagang pinaghahanda na nila yung maging turnover din sa tanggapan ng PCO, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Raymond. Okay, so para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, basta radyo, Bombo! Samantala, bago tayo magpatuloy, kasama natin live nationwide, worldwide, isa po sa pinakaabala dyan sa mga COMELEC Commissioner. Abay, kasama natin COMELEC Commissioner George Garcia, kasama niyo si Bombo Elmar, aking partner si Bombo Everly. Kumusta na po kayo? Good morning sa iyo, Commissioner Garcia, sir. Magandang umaga po, Bombo Elmar, Bombo Everly. Magandang umaga po sa lahat po na nakikinig sa atin sa buong Pilipinas. Nakahinga na siguro kayo ng maluwag dyan. Napakatagal mo ng election lawyer. Kilala po kayong election lawyer.
kahapon sabi nila record-breaking. So, paano ang reaction dito ng COMELEC at paano masasabi mo rito na napakabilis itong proklamasyon na Commissioner Garcia sa Presidente at Vice Presidente, sir? Tama po, Sir Bobo Elmar. Alam niyo po, ito po hindi accomplishment lamang ng commissioner election. Ito po tulong-tulong nating lahat. Kasama rin po kayo na mga kasama natin sa media, sa pamamahayag. Tayo po ang nagsama-sama lahat dito, lahat ng ahensya ng pamahalaan, DepEd, AFP, PNP, Coast Guard, ang ating pong Department of Energy, ang Citizens Arm, lahat po ay nagtulong-tulong para maisakatuparan ang pinakamalinis, pinakamaayos, pinakamabilis na halalan sa kasaysayan po ng ating bansa. Hindi lang po ito accomplishment ng COMELEC, ito po ay ating lahat sa sambayan ng Pilipino. Kanina may report kami mula doon sa naging statement ng COMELEC din sa ibang usapin naman to yung party list representative, ano naman ang magiging senaryo mamaya? Dahil sabi niyo po tuloy na po yan mamayang alas 4 po ng hapon, Commissioner Garcia, sir. Sadya po, Bombo Elmar, mamayang hapon po magkakaroon na tayo ng proklamasyon. Pinakamabilis din po ito sa kasaysayan ng ating party list system ng ating proklamasyon. Maaaring medyo na-delay ng konti dahil nga po sa special election sa Lanao del Sur, subalit mamaya po ay tuloy na. At ang mapoproklama po natin ay 62 party list representatives sapagkat dapat po 63, Bombo Elmar. Kaya lang po, meron po kasi isang party list na may problema pa kaya hindi minarapat ng komisyon na hindi sila maproklama muna pansamantala at para mapag-aralan po yung kanilang kaso. So mamaya po, expect natin matatapos na po yung kahuli-hulihang aktibidad ng COMELEC sa eleksyon ito at yan po yung proklamasyon ng ating mga party list congressmen. Itong party list, napag-usapan niyo na ba dyan kung ilan yung uupo, yung seats nila dyan sa House? Dilan sa nakalipas na araw, sabi niyo po talagang hirap dito, komplikado. Dilan sa meron tinagdagang panuntunan dito yung Supreme Court. Ilan ba talaga? Ilan yung nangunguna hanggang yung sa dulo po kung 63 lahat, Commissioner Garcia, sir? Tama po, Bombo Elmar. Alam niyo po, ang ating saligang batas, yung Article 6, Section 5 ay nagsasabi na ang party list ay 20% ng kabuuang miyembro ng House of Representatives. Ang ibig sabihin po nun, para sa ating mga kababayan, para naunawaan po nila, sa bawat pag-as ng miyembro ng Kongreso, dahil halimbawa, nag-create ka ng bagong legislative district, siyempre po yung 20% ay tumataas din. Sa kasalukuyan po, ang 20% ng kabuuang miyembro ng House of Representatives ay, tama po kayo, 63, 63 po. At yan po, sabi ng Korte Suprema sa kaso ng Banat versus COMELEC, ay kinakailangang fill upan natin lahat. Nung una po kasi, bago yung desisyon ng Supreme Court sa Banat versus COMELEC, kahit na po hindi punuan. Ngayon po, ang mandato po sa atin ng Korte Suprema, punuan nyo yung tatlong yan. Dapat puno lahat yan. So kami po ay obligadong punuan lahat yan. Ngayon po, base po sa desisyon Bombo Elmar ng ating pong Korte Suprema, yung number 1 na party list, kung sino man siya, ano man nakuha, ay automatically may 3 upuan o may 3 seats po yun, entitled sa 3 representatives. Ito po ay sa kasalukuyan ng ACT-CIS. Pagkatapos po, yung nakakuha na mahigit 2% naman, kasi automatic na may seat ang isang 2% na party list. Yung ano bang ibig sabihin ng 2%? 2% ng bumoto sa party list system. So halimbawa po, Bombo Elmar, halimbawa po ang ating total na nakaboto is 83.4%. Mga 55 million Filipinos po yan. Ang halimbawa po doon sa 55 million, hindi naman po lahat bumoto sa party list. Halimbawa po, bumoto sa party list dyan ay 30 million. Doon sa 30 million nyo po, i-compute yung 2% na yon. So kung sino po yung nakakuha ng 2% o mahigit sa 2% at hindi naman sila yung kauna-unahan, sila po yung entitled sa 2 seats. At pagkatapos, yun naman mga susunod after makakuha yung mga yon, kung sino man po yung ilang party list na yon, na makakuha ng 2 seats, irarank niyo po yung mga susunod, yung mga nakakuha na 1.98, 1.96, 1.5, yung pababa, irarank niyo po yon. So kung sino po yung pagkatapos na makakuha ng 2 seats na yon, pababa hanggang sa mapunuan mo yung 63. Talagang kailangan mang computation pa pala dyan. Sige, babalikan natin yan. Ang aking partner si Bombo Everly, may paglilinaw din dyan. Go ahead, Bombo Ever, your question to Commissioner Garcia. Yes, magandang umaga po, Commissioner Garcia. Follow up ko na lang din po. Yes po, sir. Follow up ko lang din po yung about sa party list dahil nauna rin pong inihayag po ng COMELEC na hindi po idedeklara yung mga party list group like yung Kabataan or yung Gabriela na meron po
pong mga pending cases na hinaharap. So paano po, ano yung pong magiging status po, Commissioner Garcia? Ay, hindi po. Ang katotohanan po ay atin silang idideklara, atin po silang ipoproklama rin, kahit na sila, kasi yan po yung ating president. Ang ating pong binanggit kahapon, meron po kasi mga party list sa Bombo Everly na may problema internally. Halimbawa po, Bombo Everly, Bombo Elmar, ay merong intra-party dispute. Yung bang 2-3 minsan na nag-aagawan sa party. Hanggang ngayon po, madami pa rin ganyan. Talaga namang hindi pa rin tumitigil. So yan po, alam naman po basta kami magproklama doon sa mismong nominee nila kung ganyan may awayan pa sila. Meron naman po halimbawa na party list naka-participate po pero hindi po accredited. Na-deny po yung petition for accreditation kaya lang naka-motion for reconsideration po. May mga ganun. Pero po yung naging president po natin kahit na nung nakarang eleksyon, kahit naman po may pending na kaso sa COMELEC, lalo pat maaari hindi naman ganun ka-meritorious yung kaso, parang unfair naman po doon sa party list na hindi natin ipoproklama. So tayo po ay will always adhere, Bombo Everly, sa ating pong nakasanayan noong mga nakaraan. Maaari ito po yung patakaran, pero dahil yan yung naging president, and therefore we still have to follow the precedents po. Commissioner Garcia, follow up ko na lang din po itong isa pa pong issue na ito, yung mga natagpuan po na mga ballot boxes, mga election na paraphernalia at mga voting receipts po doon sa isang bakanting lugar doon po sa Amadeo, Cavite. Ano na po yung follow up or update po sa investigasyon po hinggil dito, Commissioner Garcia? Tama po. Maraming salamat po doon sa pag-enumerate nyo rin ng mga nakalagay doon. Again po, inuulit natin, Bombo Everly, muli po, wala pong balotang involved doon, wala pong nakalagay na original ballot, wala rin po nakalagay na excess ballots po. Lahat po ng balota ay properly accounted na deliver sa City Hall of Manila, sa City Treasurer. Ngayon po, doon sa inyong katanungan kahapon nga po, dahil maaga kami po pagkatapos ng canvassing ng Lanao del Sur kahapon, kami po dumiretso kaagad sa Kongreso para po masaksihan yung proklamasyon kasi kami po invited yung Commission on Election. Hindi ko po kaagad nabigyan ng impormasyon patungkol doon sa report dapat sa amin ng aming logistics contractor. Dapat po kasi magbibigay sila sa atin ng report. Ano ba talaga ang nangyari? Bakit nadala doon? Sige na po, kunyari nadala, Bombo Everly doon. O sige, nadala doon. Bakit iniwan doon? Bakit hindi sa Santa Rosa dinala? Bakit doon dinala sa Amadeo, Cavite? So yan po yung mga katanungan na dapat namin makakuha kami ng dapat na kasagutan. Maaari pong ito'y kinukonsider natin mga basura, mga nagamit na. Kaya lang po nagkikreate po kasi ng duda sa ating integridad, lalo na sa integridad ng ating ginawang napakalinis na halalan. Ako po'y magbibigay kaagad, Bombo Everly, Bombo Elmar, ng update dyan. Pagkakuha ko po ng pinaka-report at yung mismong investigasyon na ginawa mismo ng kumpanya na doon sa kanilang mga trabahante. Dahil sa marami nag-aantay din dito. Isa pang issue po, balikan ko yung kahapon na nangyari na canvassing ng both houses ng Congress. Medyo may pitik yung ilang miyembro doon sa COMELEC kaugnay sa mga missing daw ng mga Certificate of Canvass pa COC, Taguig Pateros at iba pa. Nagkalinawan na ba yung COMELEC at doon mismo sa canvassing kahapon na nadili daw at the other night pa? Commissioner Garcia, sir? Tama po, Bombo Elmar. Alam niyo po, talagang nangyayari po yung ganyan. Ako na mismo humihingi ng dispensa sa ating Kongreso at siyempre po sa Sambayan ng Pilipinas. Sa inyo rin po, humihingi tayo ng dispensa. Nagkakaganyan po talaga on behalf of the Provincial Board of Canvassers at yung mga ibang Board of Canvassers na hindi kasi nila nailagay yung COC sa loob ng ballot box. Ngayon po, sa rules po kasi ng ating canvassing body, yung pinasa po ng Kongreso, nakalagay po doon naman na kung may problema, pwede po kasing ang paraan ngayon, hindi na po pinapatawag personally papunta yung mismong chairman ng Board of Canvassers, in this case, yung mga provincial election supervisors. Kalimitan po ay ngayon po, ang nakalagay sa rules, virtually pwede na nila makausap. At yung po mga ginawa po ng Kongreso natin, pagka halimbawa hindi nakita yung COC sa loob, ay pinapatawag po nila sa virtual at the same time, kinukuha nila kahit by Viber yung kopya man lang ng COC. Sadya po talaga nagkakaroon ng ganun. Alam niyo po ba kung bakit? Sa sobrang dami po kasi dokumento, Bombo Elmar, na inaasikaso ng Board of Canvassers, walang tulog, walang kain, at ang pinaka-importante, walang ligo. Sa totoo lang kaya po minsan nakakaligtaan, minsan yung staff na dapat maglalagay sa kahon ng COC na nawawala. Ang importante po, Bombo Elmar, ganito po. At least po yung mismong Board of Canvassers naman ay nakapag-transmit ng result
doon sa mismong consolidation system ng Kongreso. Kaya ang Kongreso po kasi dalawang ginagawa niya. Pinuproduce yung mismong manually prepared, yung physical document, yung hard copy, at the same time, piniprint yung COC. So napiprint po yung COC, ibig sabihin, nakapagpadala, ang mismong canvassing body, wala po yung kopya doon. Pero at the same time po, kami naman ay hindi rin titigil. Sabi nga po namin kahapon sa press conference namin na kami po mag-i-issue ng memorandum sa ating po mga Board of Canvassers upang kahit paano makakuha kami ng paliwanag para sa susunod po, hindi na po mangyari yung ganyan. At hindi naman po nakadelay ng canvassing ng ating Kongreso sa ating pagkakaalam yung mga nawawalang COC na yun sapagkat kahit naman po paano nakapagproklama sila in record time na 2 araw lamang. Alright, Commissioner Garcia, baka meron kayong paalala pa, lalo na doon sa mga umiiral pa ngayon, election period pa tayo, at doon na rin sa mga kumandidato, at ano pa kaya ang mga umiiral ngayon, mga batas ngayon na nasa ilalim po ng COMELEC rules ngayon sige, nasa inyo po ang mga paalala po, Commissioner George Garcia, sir. Bombo Elmar, Bombo Everly, maraming salamat sa pagkakataon. Pero ito po baka po nagkakalimutan yung ating mga kumandidato. Kayo po required na mag-submit ng inyong statement of contribution and expenditure. Deadline po niyan June 8. Baka po nakakaligtaan, lalo na yung mga nanalo at yung mga medyo hindi pinalad sa sobrang kalungkutan ay nakakalimutan na magpapile nga pala ng SOSEC. Whether natalo, nanalo, nag-withdraw o tumuloy, kayo po yung magpa-file ng inyong SOSEC. Gusto namin malaman sa COMELEC, sino ba ang nagbigay sa inyo, magkano ba ang nagastos nyo, saan nyo ba ito ginastos, na inatira ba, nagbayad ba kayo ng tamang buwis at iba pang mga bagay na gusto namin alamin doon sa submit po ninyo. Tatandaan po ninyo, pag ito'y pangalawang beses nyo na, pangalawang beses na kayong tumatakbo limbawa at pangalawang beses kayo hindi makakapag-file ng SOSE, kayo po ay magiging perpetually disqualified to hold public office whether elected or appointed. At kung kayo naman hindi makakapag-file, ay haharap po kayo sa fine at the same time pwede pa rin kayo humarap ng kaso mula sa Commission ng Election. So tayo po yung magko-complete. Number 2 po, again, tama po yung binanggit nyo, Bombo Elmar, meron pa rin po tayong umiiral na gun ban sapagkat ang gun ban po ay 30 days after the election. So yan po yung mga paalala sa inyo at sana po ay tatandaan natin. Yung akin lang pong liliwanagin. Yung pong mga nag-withdraw bago ang campaign period, 90 days in the case of national position, 45 days in the case of local position, hindi naman kinakailangan mag-submit ng SOSE. Bakit? Kasi hindi pa considered kandidato by that time. Sabi ng Supreme Court, sa kaso ng Peñera versus COMELEC, ang isang nag-file ng candidacy no October 1 to 8 ay considered candidate lamang sa unang araw ng campaign period. 70 araw bago ang eleksyon sa national at 45 araw sa kaso po ng local positions. Maraming salamat sa mga pagpaalala na yan at makapanagin na napakaaga ngayon. Maraming salamat, congrats at ginarin sa ating mga teachers at buong naging bahagi nitong ating proseso ng demokrasya. Commissioner George Garcia ng COMELEC, maraming salamat po at good morning po sa inyo. Maraming salamat po. Mabuhay po ang inyong programa. Mabuhay po ang istasyon nyo. Mabuhay po kayo. Commissioner George Garcia, dyan po naman sa Commission on Elections. Mga kabombo, Quezon Nation, balik po tayo sa ating mga pagbabalita. Mamaya na po tanghali ang paghatid sa huling hantungan sa, sabi nga dito ay showbiz icon, si Miss Susan Roses. Ano pa kaya ang mga huling mga tribute at mga paghahanda rin mamaya? At may mga update dito si Bombo Marlene Pajernos. Bombo Marlene, go ahead. Yes, so Bombo Elmar, Bombo Ever, andito tayo ngayon sa Heritage Park dito sa bahagi ng lungsod ng Taguig. Dito nga kung saan nakahimlay ang mga labi ng arena ng pelikulang Pilipino na si Susan Roses. At kaugnay nga niyan, hanggang ngayon ay nagpapatuloy pa rin ngang ginugunita ng mga naiwang pamilya, mga kaibigan, mga mahal sa buhay. Gayun din yung mga kanyang tagahanga, yung mga alaala na kanyang naranasan nila noong nabubuhay pa siya. Ngayong araw nakatakdang ilibing nga si Susan Roses sa Manila North Cemetery at kaugnay niyan ay pinayuhan muna ang mga makikipaglibing kabilang na ang kanyang mga tagahanga na maghintay na lang doon mismo sa libingan o sa sementeryo para hindi na sila mahirapan pang bumiyahe mula dito sa Heritage Park hanggang doon nga sa Manila dahil sa kasalukuyan, tanging mga immediate family members na lamang yung pinapayagan na makapasok dito sa mismong kusilid kung saan nga nakalagay yung mga labi nga ni Susan Roses. Pero bago yan ay magasagawa muna ng funeral mass itong pamilya. Nagaganapin mamaya nga 9:30 AM hanggang 10:30 AM na maaari namang mapanood sa FB Live sa Facebook page ni Senator Grace po. Ngayon, dito Bombo
Elmar, Bombo Ever, may mga nakikita pa tayo na may ilan-ilan pa rin. Bagamat na pinayuhan sila na maghintay na lamang doon sa mismong sementeryo, ay may ilan-ilan pa rin mga tagahanga na narito na ilang araw na ang tinatagal since day one. Yung iba sa kanila nandito na sila at hanggang ngayon ay matyaga pa rin sila naghihintay. Nakausap nga natin, natsambahan natin si Nanay Rosie Peñalosa na dating kasambahay ni Susan Roses at hanggang ngayon nanggaling pa siya sa Bicol, nagtungo siya dito para lang ibahagi o makibahagi doon sa pakikiramay sa kanyang dating amo. At kaugnay yan, pakinggan natin yung bahagi ng kanilang mga naging pahayaga, si Nanay Rosie Peñalosa at si Nanay RC Sanchez na mga tagahanga ni Susan Roses na nagsakripisyo pa para makadalo dito nga sa mga labi sa burol ni Susan Roses. Bago yan, Bombo Mars, I understand, meron pa bang mga malalaking bisita na dumalo dyan kagabi? Na humabol sa huling gabi ng pagbibigay tribute at pagbibigay pugay, Bombo Mars? Yes, tama ka dyan, Bombo Elmar. Kagabi dumating si si outgoing President Rodrigo Duterte. Kagabi sabi noong mga staff dito ay mga bandang 30 minutes o mahigit yung itinagal niya nung pumunta siya dito. At gayon din yung iba't iba pa mga kilalang artista. Nandito nga ay pakinggan natin nga ito nga yung mga bahagi ng kanilang mga naging pahayag. Ayan yung isang bahagi ni Senator Grace po at iba pa mga kilalang artista sa industriya. When my mom passed, lahat ng mga nurses at doktor sa ICU kumanta, "May right med ba nito?" And my mom apparently did this. And that was the last real gesture. I'm sure it took a lot of effort, but it brought out joy and good memories of the time she worked with you, and she was able to convey a very crucial message to our countrymen that you deserve to be well, that you deserve to be cared for, that you deserve affordable care. Ninang Susan is not only regal, is not only beautiful, but she is also a woman of principle. Natin ng parangal ang kanyang French leave, ang kanyang quiet but graceful exit. Shall we all see her to heaven where she will meet Ronnie once again and the Lord? Palakpakan. Yan, yung bahagi ng mga naging pahayaga ng mga mahal sa buhay, partikular na ni Senator Grace po na kanyang anak, si Senator JV Ejercito, at gayon din yung kilalang artista, veterana actress na si Butch Anson Roa. At bukod dyan, Bombo Elmar, Bombo Ever, ay nagkaroon din o nag-alay din ng awitin. Yung mga kilalang singer naman dito sa Pilipinas, yun nga sina Pilita Corrales, Regine Velasquez, at saka si Bituin Escalante. At kagaya nga na nabanggit ko kanina kagabi, si Pangulong Rodrigo Duterte dumalo dito para personal nga na magpaabot ng pakikiramay doon kay Senator Grace po at sa iba pang pamilya na ni Susan Roses. At gayon din, noong isang araw naman si Bongbong Marcos o si President-elect Bongbong Marcos na ay dumalo rin dito sa nasabing lugar para nga din personal lang magpaabot ng pakikiramay. At mabalikan ko lang, Bombo Elmar, yung mga tinig ng mga tagahanga ni Susan Roses na ilang araw nang nagtatagal dito para nga magpaabot ng pakikiramay, makibahagi sa pakikiramay sa kanilang idol. Yes, Bombo Mars, so paalala na lang natin, bago yung libing mamaya, so almost mga 11:30 siguro, baka nasa North Cemetery na. Ano pa aktibidades ngayong umaga dyan, Bombo Marlene? Sa ngayon, inaantay natin na magkakaroon mamaya ng funeral mass bandang 9:30 a.m. Batay doon sa mga staff nga dito, magdadatingan yung mga immediate family members, siguro mga pasado 9 a.m. na. Sa ngayon kasi wala pa masyadong mga tao dito sa Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Marlene, at ingat kayo dyan. Mula dito sa Heritage Park, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulata para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Mga detalye, kukuha rin tayo ng update naman sa nangyaring pagkasunog nga doon pa rin sa may bahagi ng Quezon Province, itong fast crop na may gitisangdan mga pasero. Ano kayang ginagawang mga investigasyon dito ng Philippine Coast Guard, yun na rin itong Marina, dahil sa 7 nga yung nasawi dito. Pero bago ang balitang yan, paalala muna.
Hi guys! This is Donnie Pangilinan, big summer lover. Tuwing tag-init, lahat big deal! Big sababidas, big family outings. At syempre, dapat may big refreshing Dunkin' drinks. Kaya mag-Dunkin' Iced Coffee and Icy Choco na. Now in big 22-ounce servings. Big and indulgence with Dunkin' Iced Coffee's signature taste and Dunkin' Icy Choco's rich flavor. Big time! There's nothing like a Dunkin' summer. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ipinaabot ni PNP Director for Operations and Deputy Commander ng Security Task Force na si Police Major General Valeriano De Leon ang pasasalamat ni PNP Officer in Charge Police Lieutenant General Vicente Danao Jr. sa mga pulis at sundalo na nagsilbi sa special elections doon sa may Tubaran, Lanao del Sur. Mahigit 600 mga tauhan ng PNP at 600 mga sundalo naman ang nagpatupad ng seguridad sa halalan, habang nasa 52 mga pulis ang nagsilbi din bilang Special Board of Election Inspectors sa pagboto ng mga mamamayan doon sa 12 barangay sa naturang bayan. Kaugnay pa riyan, sinabi din ni De Leon na naging epektibo ang pagbabantay ng mga tropa ng pamahalaan upang masiguro na hindi maulit ang failure of elections na nangyari noong May 9 sa lugar dahil na rin sa banta ng seguridad. Si De Leon nga ay nasa Tubaran itong nakalipas na araw para personal na pangasiwaan ang security operations sa naturang lugar. Ayon sa opisyal, nagkaroon lamang ng kaunting kalituhan at hindi naman pagkakaintindihan sa panig ng mga botante, pero maaga at maayos naman itong naresolba lahat at sa kabuuan ay naging maayos ang halalan. Samantala, kuha muna tayo ng ginagawang investigasyon ng mga otoridad sa nangyaring pagkasunog ng fast crop, ito ay passenger ship o vessel. Yan po naman sa may bahagi ng Quezon Province. At may mga detalye pa rito si Bombo Anali Soberano. Gumugulong na ang investigasyon ng Maritime Industry Authority o Marina kaugnay sa nangyaring insidente kung saan nasunog ang fast craft na MB Mercraft 2 sa may katubigan ng Real Quezon na ikinasawi ng 7 individual. Sa panayam ng Bombo Radio kay Engineer Manny Carpio, ang Regional Director ng Marina Regional Office 4, 2 investigators ang ipinadala nito para magsagawa ng marine safety investigation upang mabatid ang punot dulo o circumstances ng nangyaring sunog. Sinabi ni Engineer Carpio, kasama nila ang Philippine Coast Guard sa isinasagawang parallel investigation. Anya, sakaling may makitang pananagutan ang may-ari at operator ng shipping company, mahaharap ito sa kasong kriminal at matatanggalan sila ng lisensya. Dagdag pa ni Engineer Carpio, matapos na mabatid nila ang insidente, agad silang nakipag-ugnayan sa may-ari ng nasabing shipping company. Una nang sinabi ni Philippine Coast Guard spokesperson Commodore Armand Balilo na ang sunog sa nasabing fast craft ay nagmula sa engine room ng nasabing barko. Pakinggan natin ang pahayag ni Engineer Manny Carpio sa panayam ng Bombo Radio. Actually, nagpadala na kaagad ako ng ating 2 officers nung Monday. So unang ginawa namin is to respond lang muna doon sa mga biktima at doon sa incident. So that's the first action that we did. And then immediately po, sinuspindi na po natin lahat ng lisensya ng barko at pati na rin po yung mga opisyales na nandun na on board doon sa vessel. Ang pangalawang hakbang namin ngayon ay of course kasi simula lang ng investigasyon siguro ngayong tanghali kasi nagka-request po ako ng investigators ng Central Office to conduct the marine safety investigation. So antayin natin kung matapos yung investigasyon nila para makita natin ang punot dulo nitong pangyayari. Yan si Engineer Manny Carpio. Samantala, siniguro din ni Engineer Carpio na hindi nila palalagpasin pa ang ganitong mga insidente dahil hindi ito katanggap-tanggap lalo at may mga fatalities. Panawagan din ito sa mga shipping companies sumunod sa maritime rules and regulation. Muli si Engineer Manny Carpio sa panayam ng Bombo Radio. So, Engineer, mensahe nyo na lang po sa mga ibang shipping companies para maiwasan po ang ganitong mga insidente. Ang mensahe lang is we just follow or comply yung ating minimum requirements sa maritime safety.
lalo na yung mga naglalayan, wag nating kaligtaan ang pagsunod sa mga regulation o yung requirements na dapat yung i-comply, lalo na yung pag-alis ng pag mabigyan kayo ng authority to sail, no? Maraming mga conditions that you have to comply, no? And for the officers naman na nandyan, kayo po yung kapitan diyan o kayo po yung may overriding authority, making sure na competent, qualified, kompleto ang ating kagamitan, life-saving appliance, firefighting equipment, and all others, kondisyon yung mga makina natin, para for the welfare man lang sa ating mga pasahero na nakakasakay na sinasakay ninyo, na they will arrive safely from Port A to Port B, no? Yung muli si Engineer Manny Carpio. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Patuloy ang pagbuhos ng pakikiramay at tulong para sa mga pamilya ng 19 na mga mag-aaral at 2 guro na nasawi sa pamamaril sa isang paaralan sa May, Texas. Unang nagpaabot ng pakikiramay si Ukrainian President Volodymyr Zelensky at ang Mexico government dahil marami sa mga naninirahan sa May Uvalde ay pawang mga lahing nangyaring pamamaril sa May Elementary School sa May, Texas at hiling nito na dapat itigil na ang mga pagbebenta ng mga armas. Sa harap ng mga mananampalataya sa St. Peter's Square ay nananawagan ito ng suporta sa pagbabawal na ng pagbenta ng mga armas para hindi na maulit pa ang naganap na pamamaril. Kaugnay niyan, narito ang naging pahayag ni Pope Francis. Pope Francis begins, "My heart is broken over the mass shooting at the elementary school in Texas. I am praying for the children and adults who were killed and for their families. It is time to say enough to the indiscriminate trafficking of arms." Let us all commit ourselves so that such tragedies can never happen again. Samantala sa ngayon ay wala pang nakikita ang mga otoridad ng motibo ng sospek sa pamamaril. Sinabi naman ni Texas Governor Greg Abbott na bago pa man lusubin ng 18 anyos na gunman ay binaril pa nito ang kaniyang lola na nasa ligtas na kalagayan. Isa umanong miyembro ng Border Patrol ang nakabaril at nakapatay sa sospek nang magkaroon ng palitan ng putok habang nasa loob ng paaralan. Isinisipa ng gobernador ang pamamaril ng suspects sa mental health issue. Kaugnay niyan, pakinggan naman natin ang naging payag ni Texas Governor Greg Abbott. All Texans are grieving with the people of Uvalde, and people are rightfully angry about what has happened. Events like this, they tear at the fabric of a community. Our job is to ensure that the community is not going to be ripped apart. All Texans must come together and support the families who have been affected by this horrific tragedy. Yan ang naging pahayag ni Texas Governor Greg Abbott. Samantala naman sa ibang balita, ang Department of Transportation handa raw harapin yung anumang kaso magkaugnayan naman dito naman sa pagpatupad ng taas pasahe lang itong LRT1 sa mga mananakay sa Metro Manila. May follow-up dito si Bombo Jovino Galang. Pinag-aaralan na ng Legal Department ng Department of Transportation o DOTR ang arbitration case na inihain ng Light Rail Transit Line 1 o LRT1 sa hiling nila na dagdag singil sa pasahe. Sinabi ni Transportation Undersecretary for Railways Timothy John Batan na may mga inihanda na silang kasagutan ukol sa nasabing usapin. Paliwanag pa nito na hindi agad nila napagbigyan ang hiling ng Light Rail Manila Corporation ang operator ng LRT1 ng dagdag singil dahil sa ilang faktor gaya ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin at ang pagtaas din ng inflation sa bansa. Magugunitang noong Mayo 6 ay naghain ng LRMC ng arbitration sa International Chambers of Commerce para pagpaliwanagin kung bakit hindi pa naaprubahan ang matagal na nilang fair adjustment na hinihiling mula pa noong 2016, 2018 at 2020.
2020. Siguro first of all, very clear yung policy natin na considering the current environment with inflation na tumataas ang lahat ng bilihin ng mga tao, hindi talaga natin tinitingnan sa ngayon yung pagtataas ng pamasahe. So we really are not able to increase or to grant the requested fare increase by our concessionaire for LRT1. And on the arbitration, the notice of arbitration that was filed, this is of course being studied by our legal department as well as together with our with the OTR's counsel, the Office of the Solicitor General, and we will handle this according to the concession agreement accordingly. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo, Bombo! Samantala sa iba namang mga balita, umaabot umano sa 11 malalaking kumpanya ang isususpinde ang trading ng Philippine Stock Exchange simula yan sa darating na Hunyo 1 dahil sa kabiguan na magsumite ng tamang panahon ng kanilang annual and quarterly financial reports. Kinilala nga ng PSE ang naturang mga kumpanya na dito sa CMA Holdings ng negosyanteng si Dennis Uy na malapit naman sa Pangulong Duterte at ang Araneta Properties na pag-aari ng kumpanyang brother ni presumptive President Bongbong Marcos na si Grege Araneta. Kasama rin sa kumpanya ang Leisure and Resorts World ni dating Congressman Albi Binetez, Medellines distributor na kapatid naman ni dating Senate President Manny Villar na si Virgilio Jojo Villar. Ang kumpanyang Basic Energy ng Phil Oil owner na si Ramon Villavicencio. Ang Philippine Business Bank ng Zest-O founder na si Alfred Yao at ang holdings na kilala Mas Housing Builder na si Luis Yu Jr. At gayon din ang iba pang mga kumpanya na sangkot sa naturang mga na ipapasuspinde ay ang TKC Metals ni Benjamin Chu at ang Vantage Equities. Paliwanag naman ng Philippine Stock Exchange ang naturang kumpanya ay nabigong umano nga magsumite ng kanilang 2021 annual report at ang kanilang 2022 first quarter report na ang deadline sana ay nitong nakalipas na May 16. Ayon pa sa paliwanag ng PSE, ang automatic suspension sa trading ng kanilang mga shares of stock ay nakabatay sa patakaran na Article 7, Section 17 kaugnay sa sanctions for non-compliance with certain structured reportorial requirements. Samantala, gusto naman nating linawin brother-in-law yan si Grege Araneta ng President-elect na si Bongbong Marcos. Samantala muna mga kabombo kay Star Nation doon sa Isabela, meron pong department manager, isa pong babae ng kanilang electric company doon, ang binaril patay. Yan, iba pang mga balita rin dyan, ang i-report niya ng Bombo Radyo Kawayan. Maraming salamat, namatay matapos pagbabarili ng hindi pa nakikilalang suspect ang department manager ng Iselcoto sa bahagi ng Barangay San Felipe, Tumawini, Isabela. Kinilala ang biktima na si Ginang Agnes Kapawatan Palse, 58 taong gulang, dating department manager at bagong talaga na internal audit manager ng Iselcoto sa bayan ng Tumawini at asawa rin ng isang hukom. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay General Manager Dave Solomon Sikyan ng Iselcoto, sinabi niya na katatapos lamang ng kanilang pagpupulong at pauwi na sila kagabi nang mabalitaan ang pamamaril kay Ginang Palse sa Barangay San Felipe. Naitakbo pa sa ospital ang biktima ngunit binawian din ng buhay. Anya gamit ng biktima ang service vehicle ng Audit Department ng Iselcoto at may kasama siyang driver at empleyado sa sasakyan nang mangyayari ang pamamaril. Batay sa pahayag ng kasama ng biktima, binaril siya ng mga nakamotor na suspect habang sila ipauwi na sa Tumawini, Isabela. Ayon kay General Manager Sikyan, masayang nagpaalam pa ang biktima sa kanila matapos ang pagpupulong kahapon dahil mayroon silang field trip sa Biyernes ng kanyang department staff. Hindi nila lubos na maisip na mangyayari ito sa biktima dahil napakabait nitong tao at wala silang alam na kanyang nakaalitan. Department Manager Agnes Palse, dati po siyang branch manager ng Tumawini, and then kapropromote nga lang niya as department manager. Talagang wala makakaisip na mangyayari sa kanya yun kasi sa sobrang bait ng tao, wala kang makikitang shock ko kami lahat at napakalungkot
Napakalungkot isipin. Wala, hindi mo talaga ganun maisip. Hindi nga, out of words nga ako, hindi ko alam kung ano yung sasabihin ko. Hanggang ngayon, kanina na ang nabalitaan ko na itakbo pa siya sa IDGH, pero yung kapatid niya na naninang ko, nakapag-usap pa kami at sinabi na nga na hindi na siya hindi siya nakaligtas. Samantala, nasunog ang ilang gusali ng Lasalet of Quezon sa Purok 3 Barangay sa Monte, Quezon, Isabela kagabi. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay Barangay Kagawad Leo Warren Dagyo ng sa Monte, Quezon, Isabela, sinabi niya na alas 6:30 kagabi nang mapansin nilang nasusunog na ang bubungang bahagi ng faculty office kaya agad silang humingi ng tulong sa Bureau of Fire Protection. Agad namang nakarating ang bumbero at sinira nila ang gate na nakapadlock upang makapasok ang truck at makalapit sa nasusunog na gusali. Ayon kay Kagawad Dagyo, hinihinalang sa wiring sa dahilan na pagkasunog ng gusali ngunit wala pang pahayag dito ang BFP. Tumulong din na sa pagkapula ng apoy ang mga kasapi ng BFP Santa Maria, Malig at Rojas na nasa mahigit 7 fire truck ang ginapit sa pagkapula ng apoy. Mabilis na kumalat ang apoy at nadamay ang mga kadikit na opisina at classroom kaya nagtulungan ng mga residente at faculty staff upang isalba ang mga gamit. Natupok ng apoy ang canteen, accounting office, registrar's office, faculty office, computer room, laboratory room, library, maging ang ilang classroom. Pasado alas 9 na ng gabi nang tuluyang ideklarang fire out ng BFP ang sunog. Yun po ang sinasabi namang dahilan at wala pa naman po kaming nakakausap na bumbero dito na fireman. Pero ang sinasabi nilang dahilan o cause ng sunog dahil po yata sa wiring. Okay. Tawag din sila sa Itelco at kinat na yung buong linya dito sa may Lasalet of Quezon. At ngayon kasalukuyan ng marami ng mga bumbero sa mga kalapit na lugar ang pumunta po dito. Ang mga Santa Maria, Malig, Rojas, nandito na yung mga fire truck nila kasi mga nasa 7 fire truck na mahigit yung mga nandito, pabalik-balik sila kasi mabuti na lang malapit yung pinagkukunan nila dito ng tubig. Kaya agaran din silang nakakabalik agad pag nagre-refill. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jason Felina nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall number 1 radio station sa Isabela Basta Radyo, Bombo! Samantala, masayang nanalo ng gold medal sa katatapos lamang na Southeast Asian Game ang isang atleta, pero pagdating dyan sa Aklan, malungkot namang sasalubong sa kanya ang komatos na ama. May detalye pa rito ang Bombo Radyo Kalibo. Bombo Elmar, Bombo Ever, nakatakdang umuwi ngayong araw dito sa lalawigan ng Aklan ang Penchak gold medalist na si Mary Francine Padios. Ayon sa inang si Mrs. Donisa Padios, natapos na aniya ang kaliwat ka ng interview ng local at national media entities kay Francine sa Metro Manila kaya't matutuloy na rin ang kanyang pag-uwi ngayong araw. Mula nang nakabalik ang atleta sa bansa galing sa Hanoi, Vietnam kung saan ginanap ang 31st Southeast Asian Games ay makailang ulit na sila ang pag-uwi nito sa Aklan dahil sa kanyang hectic na schedule. Dagdag pa ni Ginang Padios na nasasabik na silang makita ang anak na nakabulsa ng tagumpay matapos na masungkit ang unang gintong medalya para sa Pilipinas sa 31st Southeast Asian Games sa Hanoi, Vietnam sa larong Penchak Silat. Unang bibisitahin ni Francine sa kanyang paglapag sa lalawigan ang nagpapagaling nitong ama upang maipakita ang gintong medalya na bunga ng kanyang sakripisyo at sipag sa pag-iensayo. Pakinggan natin ang tinig ni Mrs. Donisa Padios, ang ina ni Mary Francine Padios. Sabi ko, uwi ka na talaga kasi nag-iintay din dito ang ating mga kapwa Aklanon na sobrang saya at tuwa na ikaw ang nanalo habang wala pa ang next schedule niya ng competition. Makapag-spend naman siya dito ng time sa amin. Yan ang ulat mula dito sa lalawigan ng Aklan. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ninyo Rugin Teodosio, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall number 1 sa Aklan. Basta Radio, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update.
Iniulat po ngayon ng Bangko Sentral ng Pilipinas na medyo malakas pa rin ang piso kontra dolyar sa huling pagtala po sa palitan itong foreign exchange. Ayon sa BSP, ang isang dolyar ay katubad sa Pilipinas 52 pesos and 32 centavos. Hong Kong dollar naman 6 pesos and 66 centavos. Singaporean dollar 38 pesos and 18 o 15 centavos. Yung European naman ay 56 pesos and 18 centavos. So yung euro, at yung Saudi Riyal, katumbas yan sa Pilipinas 13 pesos and 95 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo, bago po tayo magtapos, inaanyayahan po namin kayo para sa sama-samang panalangin. Narito ang Orasio Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo. Yan ang kabuuan ng ating Bombo Network News Morning Edition at live via satellite. Mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang inyong mga nakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Time in punto, las 8 na saga. Mayong aga Pilipinas, mayong aga syudad kag probinsya sang Iloilo. Kalibutan, welcome sa Bombo Hanay Big Time. Dari sa DYFM Bombo Radio Iloilo ang flagship station sang the undisputed number 1 radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Adlaw kita karon sang Huwebes sa petsa 26 na sa bulan sang Mayo tuig 2022. Ako ang inyo anchorman, subong aga Bombo Donny Digala. Sa aton mga headlines, sa aton karon mga talalupandon nga mga balita diri sa aton nga pagapangalagad sa top story kita, mga nagadaog sining presidente kag vice presidente sang pungsod sa patigayon nga May 9, 2022 elections na proklamar na kahapon nga adlaw. Sanday President-elect Bongbong Marcos kag President-elect Sara Duterte. Si President-elect Bongbong Marcos nagapangayo gid sang pangamuyo sa publiko para sa kayuhan sang iya sini nga mangin administrasyon. Samtang ang May 2022 elections ginatawag nga makasaysayan kuno ni Senate Majority Leader Migs Zubiri.
Sa iban pa nga mga balita, after karon sang proklamasyon kahapon sang nagdaog nga presidente kag vice presidente sang pungsod sang Kongreso, ang balantaya naman subong amoning proklamasyon karon sa hapon, subong maning adlaw sang National Board of Canvassers sang Commission on Elections sa mga nagdalaog sini nga mga party lists. May 55 tanan sini ka mga party list nga iga proklamar ang Commission on Elections kag nadala diri ang duwa ka mga Ilonggo-based nga mga party list ang Uswag Ilonggo kag subong man ang Ambis Owa party list. Sa iban pagid karon nga mga balita diri sa aton sini nga pagpangalagad, ang Department of Agriculture maga-import naman kuno sang masobra 38,000 ka metric tons sang mga isda, kay ginakulang naman kuno sang isda diri sa pungsod Pilipinas. Pero pila ka mga senador duda sa motibo sang Department of Agriculture nga mag-import sa mga isda antes magtakop ang Duterte administration. May midnight deal kuno, ano may pabalon? Sa dugang pagid nga mga balita sa aton sining nga pagpangalagad, laboton taman karon ang bahinya sang Iloilo Electric Cooperative sa probinsya sang Iloilo. Anong ilaman sini nga ginahimo sa karon nga mga pagpanghanda kay ti daw nagahilapit na gid ang pagpasar sang sining hagna nga nagaduso sa pag-expand pa sang franchise area sang More Electric and Power Corporation. 3 minutos na nakaligad sa atak na nga alas 8 sa agadri sa aton sining nga pagpangalagad, gintawag ni Senate Majority Leader Juan Miguel Migs Zubiri ang bago lang sini nagtakop nga May 2022 elections nga makasaysayan o kon historic para sa aton sining nga pungsod, no? Si Senator Zubiri, siya nga nag-sponsor sang sining report sang Joint Committee sang Kamara kag sang Senado para sa sining dihon sining joint resolution nga nagaproklamar sa kadalagan nanday President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kag Vice President-elect Sara Duterte nga amo ang opisyal nga nagdaog sa giniwat sining May 9, 2022 national elections. Base sa official canvass of votes ang Joint Congressional Canvassing Committee, ginbugasan ini sang Senado kag sang House of Representatives, nagpakita diri o nagwa diri nga si Marcos ang nakakuha sang final count of 31,629,783, no, against 31,629,783 votes, samtang si Duterte naman nakakuha sang 32,208,417 votes or 32,208,417 votes. Tagaan na sang ligwa karon kay subo nakasanbay na sa aton sining linya ang Regional Director sang Commission on Elections sa Region 6. Sa ating linya si si Comelec Region 6 Director Attorney Wilfred J. Balisado. Attorney, good morning. Welcome po sa Bombo Radio Iloilo. Kasama ninyo si Bombo Donny Digala. Yes, good morning. Good morning, Sir Donny. Good morning sa mga listeners natin. Okay. Attorney Balisado, sir, ngayon po isasagawa ng Comelec ang proclamation ng mga nanalong party list sa nagdaang May 9, 2022 elections. Ano po ang mga aasahan natin dito, Attorney? Actually, tama ka. Kasi Comelec ho yung mag-canvass and mag-proclaim sa mga winning senators. Natapos na ho yung pag-proclaim natin ng mga senators. And now, today, Comelec will be proclaiming the winning candidates, winning party list na nakakuha ng boto na enough to gain them seat in Congress. So, inintay talaga natin yung result ng mga special elections, especially dun sa Lanao areas, kasi dun sa mga party list na medyo slim lang yung mga margins sila between them, kailangan talagang ma-account lahat ng boto so that malalaman natin doon kung sino talaga ang pwedeng uupo, ma-proclaim na party list.
Okay. Sa ngayon, sa May 9, 2022 elections, attorney, sinasabi na may nakalaan na 63 seats para sa mga party list sa House of Representatives. But based dito sa ipinalabas na listahan ng COMELEC na mga ipoproklamang mga nanalong party list, 55 lang po ito sila. Paano po ito, attorney? I am not really sure kung ilan talaga yung pwedeng makuklaim, pero yung boto kasi ng party list is based on sa percentage na nakuha nila overall. So, for example, for purposes na lang ng discussion natin today, ito na, this morning, kung may 10 million votes na nakuha ang lahat ng kasi lahat ng boto ng party list kasi i-add natin. Yes, sir. So, lahat ng mga party na lahat ng mga party list na nag-participate sa party list election, lahat ng boto nila i-add yun. So, klaro yun. So, pagkatapos i-add yun, yung boto nila will be divided based on sa total. So, for example, sa 10 million, para discussion lang, 10 million votes lahat na nakuha ng mga party list, pag-add mo, kung ikaw, isang party list nakakuha ka ng 1 million, so yung 1 million is practically 10% ng 10 million, di ba? So pag nakakuha ka ng 10%, hindi ibig sabihin doon 5 yung seats mo allowed. You can only get maximum of 3 seats kasi 2% plus 2% plus 2% equal 6%. Although nakakuha ka sana ng 1 million votes, nag-exceed ka na kasi you cannot go beyond 3 seats. So yun po ang mangyayari. So if ever na ma-allocate na yun sa mga nakakuha ng mga malalaking na party list, doon na tayo magbaba sa mga party list na minimum lang yung nakuha nila ng 2%. So yung mga party list talaga na hindi nakaabot ng 2%, so practically wala silang nakuha na seat. So most likely, dahil 53 lang ang pwedeng ma-proclaim ng COMELEC based on your statement, so most likely, marami mga party list talaga na hindi nakaabot ng minimum requirements na 2% sa boto na nakuha. Okay. So, dito po sa atin sa Region 6, may iilan rin na mga party list na masasabi nating dito rin naka-base like Uswag Ilonggo and Ambisowa na nanalo rin sa halala na ito, attorney? Actually, wala talaga akong alam as to the result ng National Board of Canvassers natin based sa party list. So, di ako pwedeng mag-comment kung nakapasok ko sila o hindi. But siguro, based on your own research na rin, baka nakapasok na yung Uswag Ilonggo at saka yung sa mga Marino yata yun. Seafarers. Ambisowa, for the Ilonggo people, attorney? Uswag Ilonggo? Yes po. Oo. Okay. So, after ng proclamation mamaya, attorney, ano yung susunod dito sa mga party list natin, yung mga nanalo? Number one is i-check natin kung sino yung number 1 nominee kasi yun ang unang upo. So, if ever na makakuha yung party list ng 6% ng boto, then expected na 3 yung pwedeng uupo sa kanila. So, first, second, and third nominee nila ay pwede maging congressman representing the party list na kung saan sila nabilong. So, pwede naman mag-withdraw yung first nominee, then the second nominee will sit as the congressman, and the fourth nominee will be the third congressman pag nakuha nila yung Kasi pwede naman mag-withdraw actually. Pero hindi na pwede ang pagkaintindi ko, wala nang substitution. So kung sino lang yung nandoon nakahilera, for example, mag-nominate kayo ng 5, so kaya nga pwede more than 3 ang nominee mo kasi nga pwede mag-withdraw yung isa. Okay, sige. Attorney Wilfred J. Balisado, sir, sa ibinahagi po ninyong time sa Bombo Radio Iloilo. Maraming salamat po sa inyo at good morning. Yes po, good morning. Si Attorney Wilfred J. Balisado, ang Regional Director sa Commission on Elections diri sa Region 6, no, sa sining proklamasyon subong adlaw
sang mga naglalaog ya sini nga mga party list sa aton sini nga mga kabombo. Nauna pa ya proclaim ang nagdaog nga presidente kag vice presidente kahapon kaysa mga party list nga nagadalaog kay ti may ara sang daily lang to sa mga naulihi bala nga abot sini nga mga certificates of canvass kag bangod man to sa ti problema man niya sa sining nga election. May mga natabo pa yang paghiwat ka liwat sa eleksyon sa pila kay areas dito sa may Mindanao kay bangod may gin-declare yang failure of election bangod sa kinagamo dito sa pila ya ka mga presinto. 12 minutos na nakaligad sa takna nga alas 8 in line man sini sa aton sini nga mga kabombo. I-check naton ang aton man sini nga koneksyon sa kay Iloilo City Mayor Jared Triañas kay ti ang Uswaga Ilonggo. Isa gid ni sa mga gina-endorso man no or gin-endorso gid ni man sang mga Ilonggo leaders sa diri sa mga area ya karon sang Iloilo nga ti may ara ya sang mangin representative ang mga Ilonggo gid no kun nagligat ti nakabati kita nga may ara sang mga Ako Bisaya no nga party list nga ti nagarepresent sa mga Bisaya man sa may eastern or sa may central Bisaya sa aton sini nga mga kabombo. Ako Bicol no, Anwaray no, iban pang no nga ang ila sini nga mga party lists ang nagapatuhoy ya sa kumbaga ti mga regional ya sini nga mga regional sini nga mga communities no sa aton sini nga mga kabombo diri sa pungsod Pilipinas. Subong lang nga ti may ara naman sang ti magarepresent man sa aton nga mga Ilonggo gidya for the Ilonggo people no nga mangin party list kag magarepresent sa aton dira sa bahin karon sang House of Representatives. Matuod may Ambisowa Ilonggo based party list man pero ti ang ginarepresent niya sini hindi lang sang specifically ti mga Ilonggo gid kay ti nagarepresent pa niya sa farmer and fishery sector. Di bilog man nga Pilipinas representation niya sini. Ang Uswag Ilonggo ya ti mahambal tagid nga aton gid ini. Check ta si Iloilo City Mayor Jared Triañas sa linya. Mayor Triañas, good morning sir. Welcome sa Bombo Radio Iloilo. Kaupod mo si Bombo Donny Digala. May agagid Bombo Donny kag sa aton tanan nga tagpalamati may agagid sa tanan. Okay, Mayor Triañas sa proclamation karon sang COMELEC sa mga nagdalaog sini nga mga party list isagid ang Uswag Ilonggo ang gin-endorso ginaton sa redring nga party list man sa Iloilo sa mga maproklamar karon. Anong aton sini nga mahambal Mayor Triañas? Well, una sa tanan, lipaigid ko suporta sa mga Ilonggo sa Uswag Ilonggo party list. Number 8 kita all over the country. Ang sigurado ay isagin naton ka representante makapungko. Ay lang abi na dala ang akon nga bata nga second nominee kay lang kita sa 25,000 para makalapot kita sa 2%. Pero all over the country, number 8 kita. I am very happy with the support made by the Ilonggos all over the country. And iniya, ginakalipay ko gid kay may ara na kita representation para gidya sa mga Ilonggo sa House of Representatives. Amo ganin hambal ko Mayor kay nati kada eleksyon balik-balik lang kita nakabati isang Ako Bicol, Anwaray, Ako Bisaya nga mga party list but subong first time ni nga may ara gidya sang pangalan ang Ilonggo sa mga party list karon nga magapungko sa Kongreso. Ano ka importante gid ini para sa aton sini diri Mayor Triañas? Okay. Sakta liwat aton sini nga connection with Iloilo City Mayor Jared Triañas sa diri sa aton sini nga pagpangalagad balik-balikantang aton nya sini karon nga linya sa iya. So unfortunately for Uswag Ilonggo party list nga may ara man kun tani isang multiple sini nga mga nominees kag isa na gani diri ang second na nominee amo ang bata mismo ni Mayor Jared Triañas nga si Miss Raisa Triañas but ti check tani karon kon pila gid bala ang maproklamar basta ang sigurado nga ti may ara gid ya sa magapungko for Uswag Ilonggo sa seat sa party list kag amo na ang first nominee nga si Mr. Joang
Balikan ta si Mayor Atranya sa linya. Mayor, please come back. Okay. No, standby, no, kay check taliwat ang aton sining linya with Mayor Tranyas. Mayor, please come again. Siling ko na lipagin ko sa overwhelming support sa mga Ilonggo sa aton nga Uswag Ilonggo Party List. Ini nagapakita nga nagapatigid ang tanan nga kadako sang mabulig sang isa ka party list nga para gid lang sa mga Ilonggo. Additional scholarships, additional nga financial assistance, additional nga mga projects kag iban pa alin sa national government. Okay. So kay ti may ara na karon sang Uswag Ilonggo Party List sa bahin sang Kamara ang isa man sa mga na-discuss namon diri Mayor nagligad ang ining propose bala nga redistricting sa syudad sang Iloilo nga sa 2021 na pasar na inidra sa may bahin niya sang House of Representatives, but as of now ti daw ay panibati-bati man sa bahin galing sang Senado ang counterpart measure sini. Anong imo sini nga paglantaw sini karon na Mayor, ngati nadugangan pay gitadra sa bahin niya karon sang Kamara kag sa sining propose nga redistricting man sa syudad sang Iloilo? Lantawon ta, no, kung ginaduso na sang una kag lantawon ta kung tion subong parang itulod naman naton, di ba? Okay, sige. On the other hand, Mayor Tranyas, kuhaan ko lang imo sa nga reaksyon as local chief executive, ang Department of Agriculture nagpahayag nga mag-import naman sang more than 38,000 metric tons sang mga isda kapareho sang galunggong, mga tuloy or ining mga pelagic fish. Kiti ginakulang naman kita kuno sang isda subong diri sa mga merkado ta, Mayor? Well, ang inaya hindi ko kabalugid, no, because though amo lang na permi ginaobra ng atong Department of Agriculture, right? Really about time nga tingwaan man nila nga ma-improve ang aton nga fisheries, no? Simple na gid siguro nga alalayan ang aton sektor sa pangingisda. Okay, diri sa syudad sang Iloilo, Mayor, may ara man kita bala sa mga programa para sa fish sufficiency and aton diri mismo sa syudad sang Iloilo kung ginakulang man niya abi sang isda sa iban sini nga mga area sa pungsod, Mayor Tranyas? Gaistorya man ta sa Bureau of Fisheries kag aquatic resources kag gaistorya man kita sa SIFDEC, no? And sige nga bulig sa sektor ng fisheries. Sige. With this, Mayor Jared Tranyas, sa imo sa nga tiyempo sa Bombo Radio Iloilo, thank you gid sa imo kag mayong aga. Okay, no, sa liwat, no, salamat gid sa kay Mayor Jared Tranyas. Medyo hindi lang sa isabli gid aton sini nga connection sa alkalde sang syudad. But ang matabo karon sa proclamation sang Uswag Ilonggo, kalakip sa 54 kaiban pa sini nga mga party list nga gaproklamar sang Commission on Elections, ti mahimo nga isa lang, no, ka representative ang magapungko para sa Uswag Ilonggo didto iya sa bahin sang Kamara sa aton sini nga mga kabombo. Ari bala ang ining ginahambal sini diri nga mga magapungko or igaproklamar nga mga party lists sa bahin niya karon sang House of Representatives. Amo ni sila ang 55 sa mga natumod sang National Board of Canvassers sang Commission on Elections nga may ara sa mangin representation sa House of Representatives. Ti ang Uswag Ilonggo mismo, number 8 inadra sa listahan sa aton sini nga mga kabombo, ti newcomer inadra siya sa House of Representatives kay man subong lang ning eleksyon sa pagka-party list nagpapili ang Uswag Ilonggo. So kuha sang enough nga number sang mga boto ang Uswag Ilonggo para nga maproklamar sang Commission on Elections number 8 ina dira, no?
makita nyo man dra sa number 53 sa listahan ang Ambis OWA party list, no? Ti amo na nga may duwa ka mga party lists nga ti naka-base diri sa may bahin niya karon sang Iloilo ang magapungko sa House of Representatives. So may dugang nga isa ka Ilonggo congressman nga magapungko sabay niya karon sang kamara sa aton sini nga mga kabombo. Sabay sang Uswag Ilonggo ti ang magapungko dira ang first nominee sini amo si ang negosyante sini nga si Mr. Jojo Ang, no? Kay ti siya ang first nominee. And since waay ma-meet sang Uswag Ilonggo ang necessary number of votes para nga makaangkon sang additional seat sa kamara nga kuntani magakadto para sa kay Mrs. Raisa Treñas Chu. So ang mapungko lang anay amo iya si Mr. Jojo Ang. Sabahin naman karon sang Ambis OWA party list. Ang party list nga ti ang representative nagikan man diri sa Iloilo sa aton sini nga mga kabombo ti nakagarner man sila sang enough number of votes para nga makaangkon sang representation ang gina-representar sini nga sektor dira sa kamara. Kag ang magapungko sinadra ang first nominee sang Ambis OWA party list amo si Attorney Lex Culada. Bana ini siya ni Mayor Jennifer Garin Culada dira sa may banwa sang Gimbal, Iloilo. Si Attorney Lex Culada amo ang magatalos sa iya sini nga bayaw nga si incumbent Ambis OWA party list representative Congresswoman Sharon Garin, no? So biya na sa kamara si Congresswoman Sharon Garin, but ang Ambis OWA kag ang representation sini sa kamara ti magapabilin gyapon nga Ilonggo. Kay ti ang bayaw malang ni Congresswoman Sharon Garin amo ang mabulo sa iya sa aton sini nga mga kabombo. So additional seat para sa mga Ilonggo bangod sa Uswag Ilonggo. Kagati na retain man sang Ambis OWA, masadya maning ila sining disorganize sang panahon niya sang kampanya diri sa bahin karon sang Western Visayas in particular. No, kay ti diri gid ang base of support nila, diri ang kumbaga ti base sang ila sining mga botante nga para nga makapapungko sa ila ti dapat diri gid mahalin ang ila ya sining mga boto sa bahin sang Western Visayas. And since sa eleksyon ang botante pwede man lang iya nga makaboto sang isa lang sini ka party list, no? Only one party list ang pwede nga botohon sa tiyo niya sang eleksyon ti kasubo nga enough man ang natunga sini nga mga boto sang Uswag Ilonggo kag sang Ambis OWA nga halin niya diri sa Western Visayas kag ti nakakuha man siguro sang pipila ka mga boto sa iban pagid sini nga mga areas, but ang kumbaga ti nag-solidify gid sa ila sini sa aton sini nga mga kabombo amo ang mga voters ngalin diri sa Western Visayas. Kay ti ang Uswag Ilonggo ni sa aton sini nga mga kabombo hindi lang man Iloilo ang kampanya sini, hindi lang diri sa syudad sang Iloilo, hindi lang sa probinsya sang Iloilo nagkampanya ang Uswag Ilonggo. Kay ti nagkampanya man ni sa iban pagid nga bahin sang Panay, nagkampanya nito dito sa may probinsya sang Capiz and sa iban pagid sini nga mga areas diri sa Western Visayas para nga maka-court sang additional sini nga mga boto and enough nga mga boto and ti nakuha gid gani nila para nga magadaog ka makapapungko sang party list representative, magapungko nga congresswoman or congressman sabay niya sang Kamara de Representantes. Kag syempre ti kun ini nga mga party list representatives ang makapalapit gyapon niya sa ti mga alay sa sang administrasyon or sila mismo mangin kalyado sini sang administrasyon sa aton sini nga mga kabombo ti
hindi man na ma-deny nga ang ila ya sinadra ya karon nga mga political connections in fact necessary gid no para nga ti madala man nila ya ang mga kayuhan nga gusto sini nila sini nga dalon diri sa bahin sang Iloilo or sa mga ginarepresent ila sini nga mga sektor sa ato niya sini nga sosyudad. Ang isa sa mga talalupang doon dira sa iga-proklamar nga mga nagdalaog sini nga mga party lists sa aton sini nga mga kabombo, ang mainstay permi pagabot ya sa party list election, ang Progressive Party List Group nga bayan muna. But subong ang bayan muna party list surprisingly waay iya magdaog. Although ara gyapon dira ang ining mga kalyado man sini nga mga party list sa bay niya sang progressive groups no kapareho sang kabataan party list ara man dira ang ining iban pagid no ang Gabriela no ang TUCP no amula na ang mga nakalusot sinadra nga mga party list, in particular ang kabataan kag ang Gabriela no ining isa man sadto sa mga permi gadaog ang anak pawis no ang ACT teachers party list sa aton sini nga mga kabombo ti ara man na no but ang anak pawis ya ti why na ni nagdaog ang ACT teachers party list ti nagdaog man na sa aton sini nga mga kabombo amo ni ang mga ginpang-expose bala sang sining National Task Force to End the Local Communist Armed Conflict kag mismo si Presidente Rodrigo Duterte ang nagatumod man sa ila no quote in quote nag red tag kun ining mga party list pang pahambalon nga ti gina connect ya sila sa mga komunista sining nga grupo sa bahin niya sang CPP, NPA, NDF nga mga front organization sila sang CPP, NPA, NDF ti during sang election sa aton sini nga mga kabombo may ara man sang campaign against sini sa ila no ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict no ang Armed Forces of the Philippines although ti ang AFP as an institution non-partisan ini kagawaya sila sang gina-endorso hindi sila pwede ka-endorso kag hindi man sila pwede maka-campaign against but ang ila sini nga mga personnel sa aton sini nga mga kabombo ti madamo ya kita sa mga nakita nga nagbulig kampanya against sa sining ginatawag nila sining nga kabag no kabag party list ang kabataan ang bayan muna ang ACT teachers ang Gabriela gintawag nila ini nga kabag party lists no nga grupo kay ti ini sila ang ginatumod sang NTF-ELCAC nga mga front organizations sang CPP, NPA, NDF nga kung ano nga mga budget kuno ang makuha sini nga mga party list through sa ilang sini nga mga party list representative o sa mga congressman nila nga nagapungko dira sa may bay niya karon sang kamara ang ti gina siphon Manila kag gina dala sini ginagamit sa pag finance sa ila sini nga mga activities no particular sa ti pa activities man sa mga taga CPP, NPA, NDF nga ang budget nila dra sa Kongreso ang ginagamit nila sini para nga magbakal sang armas magbakal sang bala isuporta to sa ila ya sining mga kaupdanan nga ti ara ya sa underground kay ti sila ara sa above ground sila ya ang legal front no according sa NTF-ELCAC ti sila ya ang legal no nga ti ara ya sila mismo sini sa gobyerno but sa idalom nila sina no according sa NTF-ELCAC ti kun ano darang ila ya sini nga pondo nga makuha ti gina-finance nila ina sa operation sang CPP, NPA, NDF kay mismo ang taga NTF-ELCAC ang nagahambal nga ti kung sino mga ara dira sa sining mga party list nga ini
ti mga miyembro man kuno mismo sa mga komunista, no, ti may kampanya ina against sa sini nga mga progressive party list groups, no, ti sa resulta sa ilaw sini nga kampanya kontra sini nga mga party list sa aton sini nga mga kabombo, ti mahambal ta siguro nga nangin successful or ti daw nangin unsuccessful man sila in part kay ara gyapon nagdalaw gyapon ini mga party list ngani nga ginatawag nila sini nga mga front organization sang mga CPP NPA rebels, no, nga tuyo yang nga magguba sa aton sini nga gobyerno. But may ara sila ang bayan muna ti amo nang isa nga ti way makasulod na, so that would be less representation halin sa CPP, NPA, NDF dira sabay niya karon sang Kongreso, kag buhin man sa ilaya sining budget nga ginagamit sa pag-finance sa armado sining grupo, nga among ilaya sining underground sining movement, ang ila sining underground sining organization nga amo yung nagakontra sa aton sini nga gobyerno. Na tandaan ta gani sa aton sini nga mga kabungbo, may ara na sang natabo sadto nga diskusyon sa Senado. Si Senator Ping Lacson, gin question niya ang ining isa dito sa mga party list representative nga naghalin sa sining gin terminohan gani isang NTF-ELCAC nga kabag, no, ti syempre si Senator Ping Lacson nangin PNP chief, no, PMA graduate, nangin soldado, nangin police, no, ti according sa kay Senator Ping Lacson, sa amo niya sadto sa organisasyon, sa Army, sa PNP, kay ti nag-uso man na sadto nga may araya sa mga PNP and AFP members mismo nga nagsulod ya sa rebelde nga grupo, nagkontra ya sa ila sining organisasyon, kag nagkontra ya karon sa gobyerno. Ti according sa kay Senator Ping Lacson, sa amo niya sadto kun may mga kaupdanan kami sa uniparmado sining hanay nga magtalikod sa amon kag mag-intra sa armado sining grupo sa NPA, ti ginakabig niya namon ina sila dayon nga kontra, an ginakondem namon inang ila sining nga ginhimo, no, nga naghalin sila sa amon sining hanay, nag-intra sa mga rebelde kag nagpakig-away man batok sa amon, ti ginakabig man namon ina sila iya dayon nga kontra kag condemn namon inang ila sining ginhimo, no. Ti sinya to sa isa ka party list representative, ti inyo mahimo nyo manayahan, kay ti kamo dira ginahambal sini nga mga front organization sang CPP NPA, kag halin sa inyo sini nga mga grupo, halin sa Bayan Muna, halin sa Gabriela, no, halin sa Kabataan, no, may mga miyembro ina sila nga napang-recruit halin sa mga eskwelahan nga nag-aktivista, nga later on nabatian na lang nagkalamatay sa enkwentro sa bukid kay nag-NPA nagali, no. Halin mismo sina nga mga grupo nagsaka sa bukid, nag-NPA napatay sa enkwentro, ulihin na nabalaan, nabalitaan lang sa pamilya, nadula to si Toto, nadula to si Inday, mutlak niya or butwa niya, patay na siya, NPA na siya, no. Ti kadamo sang amo sina nga mga instances nga nagkahinabo nga padugang lang sa sining duda kag ti nagasuporta sa claim sa hambal sang aton sining nga mga otoridad nga ti ining mga grupo nga ni, ining mga Gabriela, ining mga Anak Bayan, ining mga Bayan Muna or mga Kabataan, no, ACT teachers, recruitment ground ini sila para sa mga NPA, no. Kagti ang pagkasapo sa mga miyembro nila nga nag-NPA ginman galimato nagkalamatay sa mga enkwentro, why ina nakabulig sa distansya ya sining nga mga grupo sa CPP, NPA, NDF, ti muna breeding ground sa mga terorista or sa mga komunista, breeding ground sa mga NPA, ginagamit nila ini mga legal front organizations para mag-recruit sa ila sining nga mga miyembro.
andi indeed na pamatud-an ina nga may mga miyembro ini mga legal front organizations nga nag-NPA gid man matuod kay tinagkalamatay sa enkwentro didto na nabalaan and magluwas pa sina ang expose man mismo sa mga rebel returnees, no? Nga ti sining la tuod na, no? Ako amo man na obra ko sang upod ko ni sa grupo nga nati tuod na kami na gapang profile na da sa mga membro namon sinodang daw pwede namon madala sa underground ti amo nang obra namon tuod nang ginahambal sang NTFL kag tuod nang ginahambal sang mga otoridad, no? Ti ang challenge to ni Senator Ping Lacson sa isa to ka party list representative nga halin sa sining ginahambal mga legal fronts sang CPP-NPA ti kamo ayhan mahimo nyo man ina kay ti ara kamo sa gobyerno party list kamo gapungko kamo diri mga congressman upod kita diri gobyerno kita and then may mga kaupdanan kamo nga nagasulod sa NPA nagapakig-away sa aton sa gobyerno nga kamo part man sang gobyerno nagapakig-away sa aton ti makondena nyo bala ina sila kaparehos nga kami sa uniformado sini nga hanay ginakontra man namon kag ginadeclare ya namon sini nga kontra ining mga tawo nga naghalin sa amon sa hanay nagupod man sa mga rebelde ginkontra man namon ti ginadeclare namon yang mga kontra na namon kamo kay ti nagkontra na ya kamo sa gobyerno nga ang gobyerno ti amo nang ginadepensahan namon, no? Ti amo nang challenge to sa isa ka party list representative. Singa ti according kay Senator Lacson mahimo nyo manayhan nga sa inyo abi kay ti gobyerno naman kamo part na kamo sa gobyerno, congressman kamo gabalaton man kamo dra sang budget halin sa kaban sang aton sining nga gobyerno. And yet may mga miyembro kamo nga nagasulod sa NPA. Ti madeklarar nyo man ayhan ina sila nga kontra kay ti nagkontra na sila sa gobyerno, no? Nga kamo part na sang gobyerno nagkontra sila sa inyo, no? Ti hindi makondem sang party list representative nga to sa aton sini nga mga kabombo. Hindi niya pag-ideklarar nga kontrato ang miyembro nila nga nagsulod sa NPA nga nagkontra sa gobyerno. Nga ti na nga grupo ti part na sang gobyerno pero sa ilaw sini nga party list representation sa Kongreso ti hindi nila mahimo sa aton sini nga mga kabombo ti anong bot silingon sina, no? Sa AFP sa PNP hapos lang niya mo mahalin ka di sa amon maupod ka sa NPA ti sige kontrahan na ita, no? But kabugat nga hambalon sang mga party list organizations kay ini nga ti may representation tadi sa gobyerno nga man mahali niya kamo diri sa amon ma-NPA kamo and then makontra kamo ya sa amon sa gobyerno hindi nila mahambal nga amo sina, no? Nga manayhan nga hindi nila sini ma-disown ang ila sini nga mga miyembro nga nagsulod sa NPA bisan pa nga ti ginadeny man nila nga mga front organization sila sang NPA sang komunista sini nga grupo gina-deny sang iladra nga mga kaupdanan nga ginapang red tag nga NPA na sa di gina-deny nila nga ano nga NPA man progresibo ya kami nga grupo aktivista ya kami, no? Kritiko lang ya kami sang gobyerno hindi kami ya NPA pero ti hindi nila sini matison hindi nila sini masikway ang ilang nga mga kaupdanan nga nagsulod sa NPA, no? Ti nga aayhan, no? Di sa resulta karon niya sa May 9, 2022 elections nabuhinan ila sini nga porsadra sa bahin sang House of Representatives. May grupo man sa mga rebel returnees nga nag-attempt man nga magpapili sa pagka-party list kay ti ang ila sini nga kausa kontra man gyapon sa rebellion. Sa Communist Rebellion in particular. But unfortunately, why sila makakuha sang enough sini nga mga boto para nga magdaog. 40 minutos ang nakaligad sa tak na alas 8. Pagbaliktad, dugang pa sini nga mga balita tol sini nga tagaan sang ligwa pagkatapos sa mga pahanumdom. Sa mga dark colors kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag na pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo.
Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculpture sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko kagani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Natak-an ka na malamag sabat sang pamangkot nga nagibi ka? Ini bangod masaming nga nagapalamarok ang imo mata bangod sa pagluha-luha sini? Hindi ka man broken-hearted, hindi ka man masubo, kag wala ka man nagahibi. Ano ba lang nagatugas ang watery eyes o kung tinatawag nga epiphora? Ang epiphora ang tugas ng overproduction sang luha o kung hindi bastante ang tear film drainage sa aton mata. Suno kay Catherine E. Duncan, ophthalmologist sa Pittsburgh, Pennsylvania, sa Estados Unidos, ang luha nga hindi makagwa sa nasolacrimal system ang nagailig sa nawong sang tawo. Ang epiphora ang masami nag-develop sa edad nga 12. Ini ang nakaapekto sa aton nga mga mata, apang ini ang posible man nga mabulong. Ang epiphora o kung pagluha-luha sa mata ang mahapos madiskubrihan kung mabulong.
apang maiban nga pasyente nga kinahanglan nga magpalantaw sa eye care specialist o kon ophthalmologist. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kon fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kon sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi galayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-an, ilabi na online. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom kag kun kaisa mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayaras ang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supat tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Nahibalawaan nyo bala nga ang pagkaon nga nagakontain sa mataas nga level sang oil o kung mantika makatugas ang heart disease kag hypertension? Isa sa mga rason sa heart disease amo ang oil nga aton ginakaon. Mayara sang tatlo kasahay isang oil. Ini amo ang saturated fat, unsaturated fat kag trans fat. Kinahanglan nga may baluan kung ano ang maayo nga oil o kung cholesterol para sa aton lawas. Samtang kinahanglan man nga lantawon kung maayo sa lawas ang mantika nga ginagamit sa balay. Ang healthy nga mantika nga dapat gamiton sang tawo amo ang olive kag canola oil. Ang animal oil naman ang posible nga magpasaka sang level sang kolesterol. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas.
Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Sunod sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo,
Kung malapit man lang imong kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuginan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami isang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung nagacramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini,
Ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Natak-an ka na bala magsabat sang pamangkot nga nagibi ka? Ini bangod masaming nga nagapalamarok ang imo mata bangod sa pagluha-luha sini? Hindi ka man broken-hearted, hindi ka man masubo kag wala ka man nagahibi. Ano ba lang nagatugas ang watery eyes o kung ginatawag nga epiphora? Ang epiphora ang tugas ng overproduction sang luha o kung hindi bastante ang tear film drainage sa aton mata. Suno kay Catherine E. Duncan, ophthalmologist sa Pittsburgh, Pennsylvania, sa Estados Unidos, ang luha nga hindi makagwa sa nasolacrimal system ang nagailig sa nawong sang tawo. Ang epiphora ang masami nag-develop sa edad nga 12. Ini ang nakaapekto sa aton nga mga mata, apang ini ang posible man nga mabulong. Ang epiphora o kung pagluha-luha sa mata ang mahapos ba diskubrihan kung mabulong. Apang maiban nga pasyente nga kinahanglan nga magpalantaw sa eye care specialist o kung ophthalmologist. Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita kabala sang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout? Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining
nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw ang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Nahibalawaan nyo bala nga ang pagkaon nga nagakontain sa mataas nga level sang oil o kung mantika makatugas ang heart disease kag hypertension? Isa sa mga rason sa heart disease amo ang oil nga aton ginakaon. Mayara sang 3 kasahi isang oil. Ini amo ang saturated fat, unsaturated fat kag trans fat. Kinahanglan nga may baluan kung ano ang maayo nga oil o kung cholesterol para sa aton lawas. Samtang kinahanglan man nga lantawon kung maayo sa lawas ang mantika nga ginagamit sa balay. Ang healthy nga mantika nga dapat gamiton sang tawo amo ang olive kag canola oil. Ang animal oil naman ang posible nga magpasaka sang level sang kolesterol. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Na-eksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madinagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kun bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas ini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish.
Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasambit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags, magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan. Philippine Standard Time, 11 minutos na nakaligad sa taknang alas 9, saga pabalik sa Bombohanay Big Time. Upod sa iyapon sa inyo anchorman, Bombo Donny Digala. Ang Department of Agriculture ang nagpahayag nga mag-import naman ang Pilipinas sa dugang sining isda, more than 38,000 metric tons ang mga pelagic fish ang ginatumod sini nga mga pelagic fish aton sini nga mga kabombo amo ning sahi sa mga isda nga makuha sa lawod nga ti dra lang bala sa Manabaw or hindi nga dalom gid or ining mga naga-star gid sa mga coral reef sa dalom dagat kag ining mga hindi man niya malapit diri sa mga shoreline bala kapareho sang galunggong ang ining mga sardines or inang tuloy, tabagak, tamban, kaga ining mga mackerel or ining mga hasa-hasa sa aton sining mga kabombo. Kay tigin na kulang naman kuno sang isda diri sa Pilipinas, kulang naman kunong isda sa merkado, kag isa pati nagaminahal kuno mga isda sa merkado. Amo na nga kinahanglan nga ma-stabilize ang presyo, ti pasudlan sang imported sini nga isda. Sa aton bala karon nga linya may kaupod naton diri sa aton sini nga pagpangalagad ang katabo man sang Committee on Agriculture sa bahin sang Sanggunian Palalawigan sang Iloilo si Board Member Mata Palabrica. Board, good morning. Welcome sa Bombo Radio Iloilo. Kaupod mo si Bombo Donny Digala. Yes, Bombo Donny, good morning. Good morning man sa mga tagpalamati sang Bombo Radio Iloilo. Okay. Board, abita gani before mag-end ang Duterte administration tapos nakapang-import sa mga isda ang Department of Agriculture but sinigid lamang nga semana nag-announce naman ang Department of Agriculture nga mag-issue si Secretary or nag-issue si Secretary William Darrader sang sining Administrative Order number 10-2022 nga mag-hatag sang go signal sa import naman sang 38,695 metric tons sang mga isda para ngati ma-supply diri sa Pilipinas sa ini reaction sini Board Member Palabrica, sir. Bombo Donny, it is a sad state for the fisher folks ang inobrang executive order ni Secretary William Dar considering gamatamat ng tani bawi ang aton nga pangabuhi o ekonomiya diri sa kauman sa palangisdaan. Pero with this, ispektaro naman naton nga masakit-sakit naman ini o kung mapinot naman ini sa parts ang aton mga mangingisda. Okay. Diri sa aton, abi in particular sa Iloilo Board, may mga nakalabot bala sa inyo dra nga report abi sa Sanggunian Panlaluwigan sa inyo sini nga komitiba nga daw ginapa-take action na kamo kay daw kulang ng isda ta sa merkado diri sa Iloilo Board? Sa aton nga pag monitor ang isda abi siyempre babatian naton sa kay Secretary William Dar ang law of supply and demand. So ang supply naton limitado, so ang demand taas. Ang ginalantaw abi ang iban nga region main ang pagsulod subong diri sa Iloilo. That is why nga nagasaka ang presyo. Pero kung lantaon man naton sa agrikultura naman nga sector or sa food sector, sa mga vegetables or sa fruits, nagadagsa naman diri ang mga halin sa iban nga region amo na nagabarato naman. So ang lantawon naton ako nya paglantaw sini temporary in nature, no, ang kakulangan
considering nga nagaulan-ulan, amo mahina ang pangisdaon, pero hindi solusyon ang importation na bumbuton Amo na nakita ko. Kung dako man tani opportunity nga magsaka man ang bili, makatiliti bawas man ang aton nga mga mangingisda kay kung ma-review naton sang January nag-import man ang ginrason nila udet. Subong I don't know kung anong rason nila nga ginakulang naman kita sang isda daw wala pa man sang bagyo nga nagsulod. Amo lang ang gina-question ko lang. Oo, amo gani si Senator Amy Marcos ang Senate Committee on Economic Affairs naka-comment pan gani diri nga ti according sa kay Senator Amy Marcos tapos naman ang mga closed fishing seasons nagigad pa sini nga mga binulan and then ang mga fisher folks naton balik naman pangita sa lawod ti how come nagkulang payagyapon according sa kay Secretary Dar. Yes, bumuton actually dapat yun siya sustainable ang approach nila sa paghatag sang solusyon when it comes to supply of fish. Kaya yung ginarason nila tigado kuno ang mga ginagamit ng mga gamit sa pangisdaan, amo nang apirdi kita sang ibang nasyon, amo nang mas madasig sila mag-supply sa aton. Ang gwa niya, ang aton gobyerno mismo ang gahikay sa kapasidad sang aton nga mga mangingisda sa pag-supply sang isda sa consumers naton. So they should address that. Kaya sila man ang nagahikay, kundi buligan nila no, nga kung paano ma-improve ang mga ekwipo o kung makinarias when it comes to fishing vessels. Kaya ang gwa niya, ang ginakwa nga mga isda nga gina-import diri halin man di siguro laban-laban sa aton. Galing ti way lang kita daog ya sa ilang nga mga equipment. Amo na nga ibalik na ito sa ilang nasyon kag ibagsak diri sa aton. Amo nang masubo sa aton. Oo, amo na gani ang mga nagalapta bala nagligad nga mga memes sa social media board nga ti ang isda halin sa West Philippine Sea gin pangisda dito sa China and then i-import na from China mga isda nga halin man mismo sa aton sini nga kadagatan. Oo. On the part Bumbudon sang sang provincial government, sige ang hatag assistance ang aton nga provincial government under Governor Toto Defensor sa pagpangisda. In fact, sa Northern Iloilo may mga fishing port yan nga patindugon dito no? In order to upgrade the services of or the supply of fish sa aton mga consumers. So ang why import, no? Siguro amo na ang talupang do naton kay ang ining importation abi band-aid solution or ang akon nga paglantaw sini may negosyo diri kung basta may trading nga matabo, may import, may export, may nagaginansya gina diri. Amo na lang na indian ko gid sa present administration subong. And ang issue gani sa agriculture sang nagigad lang nga national elections do sideline katama no wala gid ginatagan importansya ang mga fisher folks naton kag mga mangunguma amo ni nga ambot kun din padulong sini ang sektor sang agrikultura kag aquaculture sa pungsod Pilipinas nga we are an agriculture country but in terms of raising issues sa politika sa kampanya sideline gid ang aton mangunguma. Siguro ang aton ng mga konsumidor daw lipay na lang sila nga import na lang nga baklo nila. So dapat may reorientation gid sa aton nga government kag sa aton nga mga pumuluyo. Kung ano ka importante ang sektor sang agrikultura. Oo, amo pa ginang masubo board kay ti sa sining latest nga move diri karon sa Department of Agriculture daw nagagwa nga daw ay gid sini gali gin konsulta ang fishery sector kay ti under ko no sa section 61C sang aton sining fisheries code dapat nagakonsulta gali ni NDA sa National Fisheries and Aquatic Resources Management Council or NFARMC kuno mga desisyon sila nga himuon nga ti nagaapekto sa mga stakeholders sa fishery sector. This time ang importation ni sang additional nga isda way gani kuno ni matalakay bisan sa ila sining nagligad lang nga consultation meeting, second quarter consultation meeting sang Abril lang board goal lang yan nagpagwa sang
order ang DA nga mo sini? Yes, Bombodon, it's good nga gina-educate mo kami nga mga listeners sa sininga nga sa sininga may konsultasyon. Kaya kung lang taon naton, in every sector sa agriculture, may council na nga nag-manage eh. For example, sa amon sa or group, pareho sa amon sa tubo, may SRA. Amo na, no? In fact, in every level gani may council eh. For example, sa LGU, may Municipal Agricultural and Fishery Council, then may provincial, may city, may regional. So dapat sila diri massive ang consultation eh. Okay. So dapat proactive gid ang aton nga mga stakeholders sina diri sa pagbantay kay ang buwan niya daw ano lang dekorasyon lang kita sa reporting lang active kuno ang council. Pero in fact we are never invited, we are never asked, we are never consulted kung ano ang maayo kung anong kinanglanon sa sektor. Okay. Kamo board sa provincial government abi may araayahan sang mahimo sini kay man sa nagligad to nga nag-import man ang Pilipinas ang galunggong bago lang to na lift ang close season sang galunggong man sa may area sang Palawan kag na lift man ang close season diri sa Visayan City naka-interview kami sadto sa BFAR nga ginahambal fish sufficient kita gani diri sa bilog ng Western Visayas when in fact may mga ara pa kita diri sang sobra nga ginadala pa naton sini sa iban nga lugar and yet pag-abot sa mga gin-import nga galunggong nga kuno para lang tani to sa Metro Manila sus nakita iya sang mga kauturonta sa mga merkado diri ara ya mga dagko nga mga galunggong nga gin-import board. So it's good nga siguro after this we'll ask data from you Bobodon to supplement kung ano ma-research namon sa office. In order for us to take action para mapamatihan kita kag mapunggan man ini kun anong plano sa national government sa aton nga damaging sa parts ng aton nga mga mangingisda. Okay, sige. Board member Matt Palabrica sir sa imo sining tiyempo sa Bombo Radio Iloilo madamo gid nga salamat sa liwat kag good morning sa imo. Yes, Bombodon, thank you for having me kag God bless you. Mabuhay ang Bombo Radio. Okay, si board member Matt Palabrica diri sa aton sini nga pangalagad. I-check taman bala karon ang aton sini connection sa may merkado mismo, no? Ibalon tabi kon ano ang mangin reaction man sang aton sini nga mga manog baligya isda sa mga fish vendors naton sa aton sini nga mga merkado kun bala ari gid man ni ang mga conditions karon nga gina-mention diri amo ning rason nga ang ati kinahanglan ta naman mag-import liwat sang more than 38,000 metric tons ang isda kay ti aside kuno sa daw alang-alang naman ang supply sang sini nga mga isda sa merkado ti amo ning pagmahal pagid sang presyo sang isda no sa pagmahal siguro sang presyo sang isda sa aton sini nga mga kabombo ti daw may basis ina kay may ara gid man sang inflation nya karon diri sa aton sini nga pungsod mo no may ara gid man nya sang general increase sa presyo sa mga nagapanguna sini nga mga balaklon and that includes sa mga agricultural products kapareho sa mga isda bangod man sa epekto sang asod-asod sini nga oil price hike ti hindi man lang sang isda ang gin pamahal sini kundi kadamo sang iban pa no but ti sa nadarang isda ti siguro may basis nga kun mahal nagamahal ang presyo sang isda sa market and then kun kulang ang supply pagid ako ang demand di amo na nga ang rason sa basi pwede na ma-stabilize through fish importation nga ang kakulang sang supply sang isda sa merkado kag kamahal sang presyo sang isda sa merkado ma-neutralize kuno ina kun ti siyempre dugangan mo sang additional sini nga supply sang isda kag ti kundi kun magdamo ng supply sang isda dira kag daw enough na sa demand siyempre barato na sa ng presyo kag gina-expect nga dapat mas barato kuno ni ang
baligya sa merkado sang sining mga imported sining nga mga isda, no? Ti na address ang kakulang sang supply and then ma-address man kuno ang problema sa mahal sining nga presyo sang isda sa merkado through importation. Pero ti nagapatiya si board member Matt Palabrica nga hindi iya sang solusyon ang importation sa aton sini nga mga kabombo. Siguro ti management lang gid iya siguro sa aton sini nga mga resources kay daw sa ano man bala matuod nga archipelagic country kita kaga ti dako yang aton sini nga reliance sa industriya sang agrikultura, no? Sa pangisda kalapad sang aton sini nga mga lawod, ginapalibutan kita sang lawod, ma-import tayo aton sang isda, no? Ti siguro may problema sinadra ang dagat ti bugana niya sa isda, di napalibutan sang dagat, kulang niya isda ta. Siguro baton ta ang rason nga kulang isda ta during sang mga period to from November up to February abi nga closed season sa Visayan Sea. Ti may mga limitasyon gyud man toya sa pagpangisda sa Visayan Sea, no? Kag inainaman nga mga binulan may araman sang closed season nga ginapatuman dito sa may area sang Palawan, sa may sakop na to sa area sang Sulusi ang porsyon sang aton sini nga karagatan nga bugana ya sa mga galunggong, the poor man's fish. Pero kung nami kunong pagluto mo bumbutsam daw pang harianon man imos niya kaon, especially kung ang galunggong halin sa farmers bazaar sa may Plazuela 2, no? Ninda ka mudra diraya way daya sang hambal ni Secretary Dar, kulang isda, mahal isda. Kadtuin nyo bala mismo subong sa farmers bazaar, no? Sa may lower level sang parking area sang Plazuela 2, diraya ka makakita sang mga isda nga hindi makita ni Secretary William Dar sa iban sini nga bahin sang pungsod, no? Idira nyo makita ang pamatuod nga sala si Secretary Dar. Ngaway sang isda kag mahalang isda kay ti ara na dira sa may farmers sa bazaar sa aton sini nga mga kabombo, dira kamo paninda kag hindi lang niya isda, no? Priska sini nga mga karne, mga ulutanon, mga dahon-dahon nga ilupos nyo sa isda kung magtula kamo. Arada, no? One-stop shop inadra sa aton sini nga mga kauturan nga gusto iya magpanindahan nga nagapreparar mahanda para sa ilan sini nga mga pala niya gahon karon hasta pala niya punon sa gabi hasta pamahaw pa boss. Aradra sa farmers bazaar sa may lower level parking area sang Plazuela 2, no? Sa aton sini nga mga kabombo. Hindi iya sang importation ang sabat, kundi management sang aton sini nga mga resources kay ti may problema dira, no? May problema dira nga napalibutan ka sang dagat kag ara man lang dira makitang isda sa dagat tapos kulangon ka pa sang isda, no? So there must be a problem sa kundiin man ina dira nga ahensya sang aton sa gobyerno nga nagatutog sini diri, no? Ti band-aid solution man ang ganing importation, temporary man lang ni ang kakulang sang supply kag ginapagawa nila sini nga mahal. Siguro ti mahal gid man kay ti may inflation na yang daan. Pero ang kakulang sang supply daw malayo sa aton sini nga mga kabombo, no? Kagati ang punto pa bala nga kadamo ya sa mga red flags diri sa sini nga importation ngayon sa aton sini nga mga kabombo. Una, tiwa ya nagkonsulta sa National Fisheries and Aquatic Resources Management Council sang April 29 may consultation meeting ini sila with NFARMC and Department of Agriculture. Ti amo na nagarepresenta sa bilog nga Pilipinas ang sektor sang pagpangisda ang National Farm Sea, no? And by the way, may ara man na kita sa mga local nga mga farm seas diri. May provincial farm sea sa Iloilo, no? May city farm sea man kon may diri sa may syudad sang Iloilo kag mga municipal farm seas or agricultural or municipal agriculture and fishery resources management or fishery and aquatic resources management council sa rather farm seas, no? Amo na dapat ang partner iya sang mga LGUs sa pagdihon dra sa mga polisiya
nga nag-apekto sa sektor sa aton sini nga pagpangisda. Ti isang April 29 nagalato ba nga ito ang mga taga-DA kag ang taga NFarmC second quarter consultation meeting nila ti Abril lang to. Last month lang. Why pagani mabulanan kay ti April 29 lang to. Ti subong April 26 pa. Ti why pa mabulanan? Alato ba nga ito sila? No? Ti why man to nagmunon taga-DA nga base sa bulan sang Mayo, Hunyo, basi kulangon ta bala sa isda, ti daw ang nakita ginato diri nga solusyon, ma-import kita. Ti ano abi sa inyo sa fishery sector anong inyo sini nga mga suggestions diri kay ang nakita ya namon sa DA daw hindi na kami makapangita pagid makapalibog sa iban sini nga mga solusyon daw importation gid lang kay kun sobra pa sa importation ng amon sini nga panumdumon, go overheat namon sini nga mga utok. No? Overheat namon sini nga mga utok paminsar kun ano pagid kay ti ang daw pinakahapos kag pinaka-convenient kag profitable mahapos para sa ila ti ang pag-import kid lang, no? Ti abi sa inyo dara sa farm basi hindi pa ya mag-overheat utok nyo kun panumdum kamo sang solusyon beyond sa band-aid solusyon nga importation ti abi i-present yo abi sa aton diri sa aton sini nga second quarter consultation meeting subong kay next month amo na ni ang atubangon ta tiwaay, no? Ang ginhimo sa Department of Agriculture ginlipot yan nila ang fishery sector, no? Ginlipot yan nila ang fishery sector kanami to sa atubangay nila sa April 29 sa second quarter consultation meeting pagtalik danay nila misyo ya si William Dar sang administrative order nga ti pa-import naman niya, no? Ma-issue naman sang sining mga FI ining certificate, no? Para nga ti maka-import sang isda sa luwasang pungsod sa aton sini nga mga kabombo ti daw sa ano bala nga sabotahe, no? Sabotahe sa sektor sa aton sini nga mga mangisda nga mga mangisda tani affected man sang oil price hike, no? Sang pagminahal man sa mga balaklon, matuod ti bugana sila sa isda pero mahal man ang bugas nga bakal nila. Bugana sila matuod sa isda. Biskan hindi naguro ni sila mag sudan isda kay ti isda lang permining ila sila nga pangwa kay ti mangisda sila mo. No? Ti masafer man sila sa kamahal sang karne sang manok. Karne sang baboy. Mga ulutanon, no? Kay ti hindi man lang sang isda yang ila sila ginakaon. Masafer man sila sa presyo ya karon sang gasolina or crudo kung ano nang ginatughon nila sa ila sini nga mga makina. Ti dra na gani gasafer na gani sila sa aton sini nga mga kabombo pag-abot sa pagbaligya sa ila sini nga mga produkto sa merkado, masafer pagid sila. Kay ti kompetensyahan niya sila dra sang imported sini nga isda. Masarangan man tani nila ina supply sa merkado o galing kay ti nagahimo-himo ya guro karon sang senaryo. Ang duda diri sang aton sini nga mga opisyalis ti nagahimo-himo ya naman karon senaryo ang Department of Agriculture nga kuno may fish shortage kag kinahanglan ma-address ang pagsinaka sang presyo. Song solusyon yang ila sini nga ma-offer importation lang sa gyapon. Hindi na sila makapaminsar kag waay na sila nagapaminsar sang other solusyon kay kun magpaminsar pa sila sang iban paging nga mga solusyon ma-overheat na ila sini nga mga utok. Kundi intong hapos, kundi intong madasig, kag kundi into ang mas makakwarta sila. Mas makaginansya sila. According kay board member Palabricati, sa mo nga mga transaksyon, basta may importation ay gani, basta may exportation ati may gaganar sina dira. No? That's why nga gin red flag ini ni Senatora Amy Marcos, no? Sa ato niya sini nga mga kabumbo ang ining lihok sang Department of Agriculture ang mag-import sang 38,695 metric tons of small pelagic fish kapareho sang galunggong, sardines, and mackerel para nga iti i-supply sa mga merkado. Gintawag ini ni Senator Amy Marcos nga Midnight Madness. Sini niya ang Midnight Madness sang Department of Agriculture goes on. Gahimo-himo sila kuno sang mga senaryo nga ti. Una to nagligad sang entrada sang tuig 2022
nagpagawa sila sang istorya nga may shortage kuno sang isda. No? Ngati sabag ka matuod, according sa kay Senator Amy Marcos, may ara man sang dako nga supply nga ara sa ila sini nga mga storage. No? And then ginabypass yan nila ang NFarmC outright. Kaya dapat before gali magdihon sa kasubong sini nga marihok, andi ay gakonsulta sila sa affected sini nga sektor or sa concerned sector kag among fisher sector kag naga-represent sa fishery sector amaning National Fisheries and Aquatic Resources Management Council. Di nga makulang sa isda. Tapos naman ang mga close season, open season na pag-gusto ng pangisda sa Visayan Sea. Pag-gusto naman pangisda to sa may Sulu Sea, no? Lifted ng close season sa may area to sang Palawan para sa mga galunggong gid mismo. And nag-relax naman ang mga restrictions nato, ng mga protocol nato na muna ngati balik na mga mangisda naton sa ato niya sinikaron nga mga kalaluran, no? Ti ano piyang gadgad sang DA nga ma-issue pag sila sang certificates of necessity to import or CNI. Kay para may pabaon, no? Nagahimumugto na ang Duterte administration na proklamar na kahapon ang mga naglaog ka magapulungko para sa next administration. Mahingagaw pa ya pangunyadi ang DA, mahingagaw pa ya pangunyadi kanday Secretary Dar, no? Ihingagaw pa yan nila nga makapangunyadi ang ila sini nga mga favored importers sa aton sini nga mga kabombo, no? Ang pamangkot adri hindi kun ano ya ang rason anong rason ma-import, kundi pilang rason nga ma-import. 37 minutos na nakaligad sa tak ng alas 9. I-check naton karon pagbalikta ang report ni Bombo Rex Teves. Check naton ni sa aton sini nga mga merkado pagbalikta pagkatapos sa mga pahanumdom. Tugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuginan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ang isa ka tawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila ka malain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kung direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng 2 ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church?
Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar alas 9 saga pabalik diri sa Bombohanay Big Time. Sa gyapon upod sa inyo anchorman Bombo Donny Digala. Insakta ang report ni Bombo Rex Teves direkta sa Iloilo Central Market, no, sa sining sitwasyon dra karon sa fish section sang among merkado kun bala ti ma-experiencehan man dra karon ang kakulang sang supply kag ang pag minahal sang presyo sang isda. Amaning rason nga ang kinanglan kuno mag-import naman, no, antes magtakop ang Duterte administration ti mahingagaw anay import ang Department of Agriculture according sa kay Secretary Dar ti may issue anay sinisang mga import certificates sa mga negosyante sang isda, sa mga fish importers diri sa bahin karon sang Pilipinas. Sekta sa linya si Bombo Rex Teves sa report. Bombo Rex, go ahead. Okay. Standby, no? Kay check natin liwat aton sining connection direkta karon sa may bahin sang Iloilo Central Market. By the way, sa aton sining mga kabombo, na-mention gani ni Senate Majority Leader Mig Subiri nga historic or makasaysayan ang ining bago lang sila natapos sining May 9, 2022 elections. Kay suno sa iya makasaysayan ini bangod kay amoni ang eleksyon nga may pinakamataas sining number of votes cast with 82% voter turnout, no? Naglabot gid tanan sa 55,197,306 ang mga nagboto sa ato niya sining pungsod sa May 9, 2022 elections, no? Ti amoning pinakamataas so far nga voter turnout sa kasaysayan sang eleksyon diri sa Pilipinas. But of course, ti maintindihan ta man ni kay syempre nagadugang man ang iabi nga nagaduga mga botante sa Pilipinas kag way man nagabuhin since
nagasaka man nga nagasaka ang populasyon man sa Pilipinas kagway manyabi nagabuhin. Makasaysayan man ini in the sense nga naka-elect kita liwat sang first majority president and vice president since nga nag-take effect ang ining 1987 Philippine Constitution. Si President-elect Bongbong Marcos nangin majority president siya bangod sa iya nga nakuha nga 58.77% sa mga boto. So sobra katunga sa mga boto nakuha gid ni Marcos sa 58.77%. While si Vice President-elect Sara Duterte nakakuha iya sang 61.53% sa mga total votes, no? Majority Vice President man. Kag kung man-notice nyo, mas nakuya ang nakuha sini nga boto ni Vice President-elect Sara Duterte kung ikumparar sa kay Bongbong Marcos, saya sini nga running mate, no? Si Duterte nakakuha sang 32,208,417 votes. Si Marcos yan nakakuha lang sang 31,629,783 votes. Amo ni kadako ang mga nakuha sini nga mga boto ni Inday Sara nga mismo siya nakibot siya kapon dito sa may Pasay City sa ila sini nga Thanksgiving activities ang ila sini nga partido, no? Nakibot siya nga among gali sina kadako ang boto nga iya sini nga nakuha, in particular diri sa may area iya karon sang Iloilo halin sa Pink Country of Iloilo, no? Dako-dako nakuha niya diri nga boto nga siya mismo sa aton sini nga mga kabombo nakibot. Di makapati nga ti amo na gali kadamong iya sini nga nakuha sini nga mga boto. Kag historic man aton sini nga election in the sense according sa kay Senator Migs Zubiri nga ti ang canvassing sa national elections amo ang pinakamadasig nga natapos sa aton sini nga mga kabombo. Dasig lang, no? Amo na kadasig to the extent nga ang iba niya ti nagaduda nga may magic ang eleksyon mo, no? Ti mo na nga makasaysayan ang eleksyon, ang May 9, 2022 elections according sa kay Senator Migs Zubiri. 47 minutos ang kaligad sa tak ng alas 9. Nakasanbay na si Bombo Rex Teves. Sekta sa report. Bombo Rex, please come in. Kung hapon, Bombo doon, no? Ayari kita sa buong sa Iloilo Central Market. Kung isa din aton di pamangkuton kung kamusta man ang baligyaday si nga isda nga ganunggong. Sa interview naton kay Ma'am Eileen Valentin, tama man sila ka-confident kay tungod basihan Manila nga nakugid ang take advantage ang advantage ang lokal nga galunggong sa kumpara sa imported nga galunggong nga alin sa ibang nga nasyon. Okay. Pag-abot sa supply, Bomborex, damo man sila sang supply dra sang galunggong, magdinakulang gid man sila. Sa subong bumudo na damo kinang ilang supply, that's why wala sila gid nga kakabalaka. Actually makita gid sa itsura nila na wala gid sang pagkakabalaka nga para maubusan sila sa sini nga isda nga galunggong. Damo pa bumudon. Okay. Bomborex? Bumudon? Oo. Diin ko nun ihalin ang supply sa mga galunggong dra nga ginabaligya sa mga fish vendor sa Central Market? Baligi nakuha ni nila bumudon sa fishing port down to Iloilo Central Market. Alos mismo sa Iloilo Terminal o sa super, dara man sila nakuha usually sa Iloilo Fish Port. Oo, meaning kahit halina sa Iloilo Fish Port, locally sourced ina nga mga galunggong, dri lang niya halin sa aton kadagatan kag hindi niya sang imported. Sakto gid mo doon. Kag wala gid sila nga kabalaka nga sa palabuton nga adlaw
nga may maabot nga galunggong nga imported nga din sa iban nga nasyon kay tungod sa para sa gaging ang balo ko kagina tama di siya ka confident kay tungod ako gid ang advantage ang lokal nga galunggong mo pares nga ang lokal nga galunggong madugay gid mga tatlo makadlaw pero ang imported nga galunggong ang kadugayon niya ay one day lang gid maalata na kay tungod ga ito na ang asang. So mas madasig magpasar ang imported nga galunggong sang sa galunggong halin gid diri sa aton. But kung ang nagapaninda papilion sabi diin ka sa imported nga galunggong or sa locally sourced nga galunggong. Ti kung ikaw maalam sini nga manog paninda, syempre ti kwaon mo to yang mas preska kag mas dugay pang itiner niya kay base hindi mo man niya maluto gid tanan maubos luto sa isa lang kalutuan ti kundi itigana mo ang iban para sa masunod nga mga inadlaw whereas kun imported nga galunggong imo sini nga baklon ti hindi mo na matigana para sa masunod nga mga inadlaw kay dasig na siya maglain ang iya sini nga quality Bombo Rex. Yes, sakto gid Bombo Don, sakto gid. Oo. By the way, pagabot sa presyo, kamusta ang presyo anay dra nila sa galunggong? Sa presyo na diri Bombo Don, mas maka-afford gid afford na ni asam so far wala pa man gid nga nagtaas asang presyo sang galunggong. Sige, pamatian tabi ang aton sira dra nga interview sa isa dra ka fish vendor Bombo Rex. Sige. Sa ang baligyan ay diri sa Central Market sang galunggong, sang balunggong natin ma'am. Ang galunggong okay na bakla na yung galunggong. Mayon ni saya kumpara sa sa ibang isda. Tapos ano ma'am ang reaksyon naton o ang komento naton sa mag-import nga galunggong nga alin sa nasyon nga pakadto diri sa Pilipinas. Sinuwan nila pasulod ang kwan depende sa tao na kung kwan pero local gid ang ginabakal ka tao kumpara sa frozen. Pero paano na blan nila ma-differentiate o mabahin-bahin nga ini local sa nga galunggong at ini alin sa or import sa nga galunggong? Ang sabor. Ang sabor kag ano pagid ma'am? Ang yang nga tsura alam mo ang frozen di siya magaan pag once magbugnaw na siya iya tsura kala daw ay na pula. Kung lain niya sa kwan niya sa lokal may lada mo magana magyapon yung tsura. Sa lokal hindi siya maduaan kadlaw. Niya okay niya mapilang dua tatlo okay pero frozen niya isa lang tayo giya. Isa lang gid kadlaw wala na giyon. Wala na. Okay. Pagkaga maplastar mo sa pagkapon tsura yun di na. Kay bla mo laway na sa umok na siya kag pula. I see. Okay, Bombo Rex. Bombo Don. So pagabot niya sa Iloilo Central Market, bastante ang supply sang galunggong, wala sang shortage. Bastante gid Bombo Don, wala gid isang ginakulang. Okay, sige. Thank you gid Bombo Rex. Magidi si Bombo Rex Teves para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo, Bombo. Maraming salamat sa kay Bombo Rex Teves. Adri sa aton sini nga pagpangalagad. No? Ti sa Iloilo Central Market, way man to sang shortage sang galunggong. Din yang ginatumod ni Secretary Dar nga kinahanglan kuno punan ang fish supply kay may ginakulang man. Kaga isa pa, ti hindi man lang sang galunggong ang staple, hindi man ni naton mahambal nga daw staple food gini ang galunggong kaparo sabi sa bugas kit hindi man lang sang galunggong ang klase sang isda nga bugana diri sa aton, no? Ano ni nagpa-survey ang Department of Agriculture nga based sa ilabi sini nga survey daw 95% gid sang mga Pilipino ga-demand sang galunggong amo na nga mahambal nga may shortage diri sang mga isda kaga makalya kita sa mga galunggong and iban pagid like mga sardines ganito ang tuloy, tabagak, tamban kaga mga hasa-hasa, alumahan, no? Ti ini nga mga isda mismo sa aton sini nga mga kabombo bugana giniya sa aton nga ang sardines kag ang mackerel or ining tuloy, tabagak, tamban, hasa-hasa, gumaa, no? Ti bag-ulang kita nag lift sang close season diri sa Visayan Sea. Kag amaning purpose nga nagpatigayan kita sang close season para matagaan sang
tsansa ini nga mga species ang isda nga makapangitlog, makabuto, makaspawn para nga ti after close season, no? Ayawan na ta sini kapangisda sa lawod kay bugana na sila ti kabuganaan na ning ini nga mga bidulan dahil sa aton kabuganaan na ini sang amo ning nga mga isda sa Visayan Sea. Kag kon galunggong lang naman ang ginapangita sang Department of Agriculture, daw paborito ganiya nila permi i-import ang galunggong. Ti bag-o lang man natapos ang close season sa may Palawan, sa may area sang Sulusing bugana sa galunggong. Kag kabuganaan ni sang galunggong subong sa aton sini nga pungsod. No? Ti ginapadamo man naton sa mga kapunungan sini naton, no? Kag may mga sources man kita sang isda pagidya sa freshwater, no? So kadamo napalibutan na gani kita sang lawod tapos ang aton nga mga isla may mga bodies of water pagid nga may mga isda man di kulang pa ya kita sa isda sa aton sini nga mga kabombo, no? Hindi ma-imagine. How could you imagine nga ang isa ka archipelagic country kapareho sa Pilipinas sa aton sini nga mga kabombo mahambal ya nga kulang kami diri sa isda. Daw pareho sa bala nga naghambal kita nga na palibutan kita sang suba, na palibutan kita sang mga waterfalls, kadamo ga palibot sa aton sini nga tuburan and then uhawon pa ta. Ma problema pa ta sa supply sang tubig ta. No? Daw pareho man ang hambalon ta. Napalibutan kita diri sa mga kaumhan, hulumayan. Tapos kulang pa bugas ta. No? Kita ay nagapatiway sang problema sa aton sini nga resources, sa sufficiency sa aton sini nga marine resources. Ang problema ya ara sa aton sini nga panguluhan. Nga waay lang sang may na paminsar pang-iban kundi importation, kaya ang importation 1 plus 1 profit na. 1 plus 1 equals 2 na. Basta importation gani. Importation is equal to profit sa mga naga-import. Kag sang mga naga-sagod-sagod sina dira sa ila. Amo na yung purpose aton sini nga mga kabombo sa importation, no? Palapaw na yung istorya nga ma-import para nga ma-offset ang pagsinaka sang presyo sang isda sa merkado, kakulang sang supply sa merkado. Paano kita kulangon sang isda? No? Nga kita ya archipelagic country na palibutan kita sang kadagatan, malumos kita sang dagat sa palibot ta. Di nahalin ng isda how dagat man lang or aside sa dagat sa mga freshwater sources naton, sa mga inland nga mga bodies of water naton, sa mga kasubaan naton, sa mga kapunungan naton, no? Sa mga lawa or sa mga lakes naton, no? Ti mo na bala lumsa na kita sang lood sa palibot ta, hindi pa ta kabutwa sang katubigan sa sulod mismo sang kadutaan ta, kulangon pati sa isda, no? Ambal gani sang kilala ko diyo sakay Secretary Dar. Secretary Dar, kadto-kadto ko no sa Tibyaw Antique ho. No? Bumukris, arada. Kadto-kadto Secretary Dar sa Tibyaw Antique, paligo kato isda. Kaysa Antique, gaulan tuya isda. Sa aton sini nga mga kabombo. No? Imagine, amo ning mga nagapulong ya sa aton sini nga pangluhan. No? May enough kita nga resources nga kung ma-manage maayo, why kita problema. Ti profiteering iya kag rakiteering ang obrasang aton sini nga mga opisyalis, no? Araw sa mga Facebook live viewers aton, mahambal si Secretary Dar kulang isda. To kadto sa Tibyaw Antique, paligo to sa isda o gaulo na lang tong isda sa area sang Antique ho, no? Problema ya guro sa kay Secretary Dar kay base why guro ni siya kabalo nga ang Pilipinas hindi lang Metro Manila. Ang Pilipinas hindi lang sang Manila Bay. Why siguro ya kabalo nga ang Pilipinas may Visayan Sea pa, may Sulu Sea pa. No? Amo na gurong waya na bala ni Secretary Dar. Why guro kabalo si Secretary Dar nga
ang departamento niya mismo, ang Department of Agriculture, dako suporta sa aquaculture industry naton para nga mag-produce pagid sang duga nga mga isda nga mga insufficient kita dre. No? Why guro na ya kabalo sa Secretary Dar amo na nga pagkakita niya to guro bakal to sa Divisoria daway di gulunggong haw. Why di galunggong sa Divisoria? For sure may shortage. Kag mahal ding galunggong haw at importa. Divisoria lang ang ginbasihan ni Secretary Dar sang importation order nga gini-issue niya. Impunto las 10 saga. Iban sini nga mga balita bantayan sa masunod naton nga mga news and public affairs programs diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Ako ang inyo ng ina-anchorman, Bombo Donny Digala para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo!